ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong udto mga kabombo, balik kita sa pagpangalagad para sa programa nga Gitara sa Bombo kag iban pa. Mayang udto sa liwat sa aton nga mga kabombo. Welcome sa palatuntunan nga Gitara sa Bombo. Kaupod nyo sa gihapon, Bombo, Mia May, Francisco. Halin kita alas 12 sang udto hasta or tubtob alas 2 sang hapon. So kaupod nyo naman kuliwat para magpatukar sa mga lalantunon sang kahapon kag karon. So, padayon lang sa pag-comment sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod sang inyong greetings, especially sang inyong mga song request, no? Mga ambahanon nga igapabati sa inyo
pagi naman niya sa gitara. Ti kadamo kita sa mga kabombo nga namian mamati sa mga ambahanon niya nga ginapaagi sa gitara, no? So comment lang sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, tingwan nato nina nga ma-play. Kag of course, ang inyong mga greetings, ano? Pero batian man kita sa atong mga kabombo sa miskan diin ang lugar. So, bago kita magbasa sa greetings sa atong mga kabombo, ariyan ay pamatian nato ng ambahanon nga permi manigin na request ang aton ding mga tagpalamati. Bakya mo neneng. Bakya mo neneng, isama ni ka song or ambahanon nga permi gina-request sang aton nga mga kabombo. Te mayo ni si neneng may bakya. Pero sa una mga kabombo, kagigid ko suksok bakya every time ano na panawag, linggo ng wika sa eskwelahan, no? So, gabi nakya, usually ang mga kababainhan, kaya pares man na iya sa saya nga ginasuksok permi. Balik kita sa aton nga greetings. Mayong udto kabombo pa request song, DJ ng aking radyo. Salamat and happy Sunday and God bless you kabombo. Halin kay Jerin Barino Gutang. Bombo Steph, ang una naton nga request, DJ ng aking radyo. Bawdo ka namin ba? Hello, Pretty Mia May. Happy Sunday. Gina pa ako gapamati sa inyo. Pwede ka request Love Me Tonight. Halin ka kay Ma'am Maylene Dr. Prado. Hello, Miss Mia May C. Francisco watching from Talisay City. Dugay-dugay lang ko ma-request. Hehe. Halin kay Elmer Garde. Good noon, Bombo Mia. Greet ko kay Perla Gamboa, Florenda Salvador Limco, LC, Elmer Lupo, Maria Desiree Resco, Beverly Nones, Violeta Sulina, kag Inday Gamay. Kag request ko Faithful Love o kon Ala-ala ay ikaw. Salamat gid Bombo Mia. Halin kay Anesita Gamboa. Good afternoon, Bombo Mia. Listening live with you in the car with my husband Michael while driving on our way home. Request please, Ballad for Adeline. Thank you, Bombo Mia. Halin kay Ma'am Jovi Sarge Amodente. Halong ka mo, ma'am, sa inyong pag-drive papuli si Ma'am Jovi sa New Zealand, ano? Ano ay ang sitwasyon or ang klima subong sa New Zealand, feeling ko grabe gito katugnaw.
Hali naman kay Mama Eileen Dr. Prado, greet lang ko sa ako nanay, Nelly Dr. Ellie Emiliano, sa akon magulang Francis. Dr. kag Alita Dr. gapamati gid na sila sa Bombo 24/7. Kag 7 days a week. Abo, grabe ba, no? Thank you so much sa pagpamati every day, every minute, kag every second. Ba, wala ginila ginapalampas, no? Good afternoon, Bombo Mia. Ginapatamya ko akon mga lola kag lolo, si Mama Ditik, Chay Rindy, Papa Gamik, kag Nanay Elsa, nagapamati gid sila sa Bombo Radyo. Nagpa-request ko sang gulong ng palad. Salamat gid. Halin kay Ina Isabel. Kanami isang pangalan niya na Ina Isabel. Kanami isang spelling kay Y gid ang first nga letter sa every nga pangalan. Bombo staff, okay na daw ang DJ ng aking radyo. Do ka ano nga kanta no? DJ ng aking radyo. Tapos nga ikaduha, amoy ning Love Me Tonight. Kag of course, hindi madula nga ito ni katatlo, Faithful Love, per may gina-request ang ato mga kabombo. Ikapat, ang Ballad for Adeline. Tinguan na naton karon nga ma-play no, sa aton nga mga kabombo. Kag of course, sa tinguan man naton nga mabasahan ang greetings sang aton mga kabombo. Kay daw kadamo gid sang mga bag-o nga comment. O daw, new 10 comments. Sorry. I-try natin, hindi magana ang aton nga computer. I-try natin sa aton nga Facebook Live sa cellphone, no? Ari kay, halin kay Jojeline Halondoni Season. May ngud to beautiful Bombo Mia. Bawdo ka namin ito pamatian. How? Please greet Season family of Barangay Mabini, Pulupandan nga wala gid absent sa pagpamati sang Bombo Radio. Kag please play Way Back Into Love. Thank you so much, Bombo Mia, and have a blessed Sunday. Halin kay Jojeline Halandoni Season. Baka namin isang first nga tiniga, no? Ay nga sentence, gali. Mayang uto beautiful, Bombo Mia. Bado manamian ng taniman, magbasa man. Good afternoon, Bombo Mia. Ginatamyaw ko gali si Ral Pamondihar. Kaga John Lester Gregorio dira sa Barangay Kalumangan. Bombo Mia, request ko TL ako sa'yo. Thank you so much. Halin kay Nemiver Alcazaran. Okay na, Bombo Staff? Okay, ready na ko nung gitarista naton sa una naton nga song request sa mga kabombo. DJ ng aking radio. Ari kag aton nga pamatian.
tanan nga may Tigolo DJ ng aking radyo. Bawdo ka nami. Ang sunod, Bombo Staff, Love Me Tonight. Bombo Mia mayang hapon ng dali o kubigrit sa tatay ko, si Amando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Bombo Mia, grabe ang tao sa Cebu, sa Sinulog daw, subay lang. Bombo Mia, next week na kami biyahe. First voyage namon una nga biyahe. Madamo gid nga salamat Bombo Mia, halin kay Leo Baygar. Halin naman kay Israel Aspan. Good afternoon, Bombo Mia. Request ko Ghost Rider in the Sky. Bombo Mia, good noon. Palihog anniversary song. Ari lang kami mansilingan. Nagapamati. Salamat. God bless. Halin kay Amrafel Senior Ombion. Kadamo sa ngaton nga song request ba? Ay naman niya, halin kay Joseph Pacifico. Good noon, Bombo Mia, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Viria Alba, Lopez, Flores, Talapiero family, Roland, Pamela, Maika, Roland, Kagajani, Taglorin. Happy Sunday, Idol! Bombo Mia, shout out sa brother ko kay Dodong Likwan sa Tinihaban 1 nga naga-tune in now. Also sa parents ko sa Concepcion, Talisay, Mamang Lydia nga idol kagid kag kay Papang Gario Likwan. Hello sa inyo, mayong hapon. No, thank you so much gid sa pagpamati sa programa nga gitara sa Bombo. Love Me Tonight, Bombo Staff. And then after katutugro kay Bombo Gracelyn, kay live sila dito sa Maya Sinulog, sa may Kabangkalan. Insakto gini karon. Kanami, no? Kay pagpuli nila, diri sa Bacolod, mayara sila sang buling. Okay na, Bombo Staff? Love Me Tonight? Okay. ang amon di nga kang kis abala kabudlay no kay gulpi lang naga patay ang kuryente ati kabudlay oy nga maalang-alang ang aton nga mga gamit no sa kundi hindi lang sa station kundi sa panimalay man sa ngaton nga mga kabombo ay nga gulpi lang bi mapatay ati iyawan kagid balik especially sa TV kag mga fridge gani ref no kang kis maalang-alang ti hindi gid talupang dan, mapatay. Ti pagbalik, abaw, wala na. Ang gamit naton guba yan, no? I-try naton. Karon dugay mabatian naton si Bombo Gracelyn sa iyang live interview sa mayor sa Kabangkalan. Kay syempre celebrate sila sa ilang kapistahan didto. Pero antes pamatian danay naton ang ikaduwa nga song request, Love Me Tonight. Mga kabombo, no, so doon tadanay ang pagpamati, no, sa aton dira mga kabombo, kay mangin kaupod naton ya live si Bombo Gracelyn Lobaton, kaupod man to ang Bombo News team sa Kabangkalan, kay mag-interview, no, sa mayor sang Kabangkalan. So, kulto naton sa piyak nga linya, dugay-dugay, si Bombo Gracelyn Lobaton. Tanaw naton, checkero naton kung ano dito ang sitwasyon sa Kabangkalan City. Puno na bala kabuling, mga kabombo, dira naton, ang iba niya. Ati, amo man, no, damo gigyapon sa mga kabombo naton nga lagaw every Sinulog festival diri sa Kabangkalan, pero iban gani yung mga kabombo sa Sibugid. So karon lang niya nga atoy kaduwang request after magsulod ni Bombo Gracelyn, tinguan naton nga ipabati sa inyo yung mga song request. Pero dugay-dugay, magasulod si Bombo Grace. Kagina ang atsura, no? Bag-o pa lang sila. Baw na lang hita na sa sambuling sa agtang kag sa guya. Never pa ko actually naka-experience sang Sinulog sa may Kabangkalan.
Kagi ko sa may dinagsa, pero sa kabangkalan niya wala. Ti ato nini nga i-check yaron karon. Dugay-dugay, no? Bombo Gracelyn, ready na kuno si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak na linya. Bombo Gracelyn, come in. Bombo Mia, so samtang kita ito na ito alkalde din sa Bangkalan City, no? So, ang aton sa nga salibot sa Bombo ayo pa. So, ari na, mayon siya po. So, sa Bombo Radyo Bacolod, Mayor. Yes, so like kita subong sa aton sa nga sa Facebook at sa YouTube. So, kamusta so far ang ining kapistahan din sa Kabangkalan Sinulog Festival for 2024? Well, isa ka maayo nga udto, kag happy fiesta diri sa syudad sang Kabangkalan, di ba Senior Santo Niño? Para sa akon, very successful ang aton nga pagsaulog sining 48 sinulog sa Kabangkalan na may tema sa padayon nga mga pinasalamaton Senior Santo Niño kami imuhugpong no. Malipayon kita nga magsilibran sini may dako nga paglaom no nga sa gyapon mapadayon o malikaw wala na sa kabay pa ang mga wish namon na wala na tani sa mga kalamidad nga mag-aabot kami among syudad kaya nagligad kung madumduman ninyo may mga dilubyo na kinaton subong aton pagpasalamat pagi sa bulig ni Senyor Santo Niño kag nako nagapangimbitar sa tanan nga mga wala pa nakalagaw nakabisita diri sa syudad ng Kabangkalan experience Kabangkalanaw no nga lagaw kamo feel mag-enjoy, magsinadya kita dire sa Sinulog sa Kabangkalan 2024. No? Salamat, kag Bombo Radyo. Mayor, ano ang nabilin pa nga mga activities sa sininga highlight? Subong, of course, kagina sa aga, ay fluvial kita. Matabo, may fluvial, after sang fluvial, may ara kita Santos nga Misa, then after sang Santos nga Misa, kagina may ara sang street dancing competition, no? Sa kagina sang tulo ka tribo. Then, after sina, rest sila, nag-lunch panay, then karon alas 2 sa hapon, may ara naman kita grand tribal competition nga dili na pagaywaton sa aton City Public Plaza. Kag after sina, may ara kita announcing sang winner, kag fireworks para magtakop. Then, may mga artista kita. After sina, may live band man kita karon sa gabi. So, ang winner sa nga tribal competition sila ang iyas or ila sa mapul? Ang ila sini may ara kami nga word of project amounting sa champion amounting 2 million. Sa first prize, first runner-up, magabatong sa 1.5 million worth of project. And ang aton nga second runner-up, magabatong sa amounting 1 million worth of project. Plus cash, no? Mga So, ano ang pinakadamo ng mga tao compare tabi sa last year or subong? I think subong ang mas damo sa last year compare last year. Every year naman nagadamo. Kaya last year bago pa lang tong aton pandemic nagahaganagan lula no. So subong last year 8 tribes lang no, 8 lang ka tribo. Subong compare subong may ara na 10 ka tribo. So mas damo subong kadamo kita nga mga balikbayan nagpuli gid diri para i-celebrate ini 48 sinulog sa Kabangkalan. So, mas damo kita mga innovations, plus nako ang aton nga mga cash assistance para sa aton nga mga tribo, kani damo nag-participate kan man niya. Kamusta naman niya ang mga naga-negosyo diri? Well, sa mga naga-negosyo, buhi-buhi man kay kadamo sang tao, kag nami sang tiyempo. Wala kita ulan, kaluyan, wala pa kita ginulan ng subong. Uli, after sang sinulog, kasi dira pa magulan, kapay pa magulan after sang sinulog. Mga muli na tayo after sinulog, maulan-ulan man kay mga tanong-tan nagkalayan. Ang peace and order taya sa ato mga kapulisan? Sa peace and order naman natin, aton ginapasiguro nga peaceful ang atong selebrasyon, mangin matauhay, o mangin masinadyahon, kung hindi naman masinadyahon, kung hindi mangin malinong. So, ginapasiguro ginaton, kaupod ang aton mga PNP, AFP, ang aton mga force multipliers, nga aragi sila nagabuli sa aton. Kasi ang aton mga intelligence network, no, nga nagahulat, ginapray ginaton nga may layo kita sa mga untowards incident. Lastly, ang aton sininga mensahe nga magkatatak sa mga taga-Kabangkalan kag uman sa mga nagalagaw.
mensahe ko lang sa tanan nga para magtatak sa talagi puson kag balatsagon sa tag sa kabangkalanon. Mag-unite kita kung magahugpong asuwan kabangkalanon kamay balatsagon sa isa kag isa. Pinaka-importante ang aton balatsagon nga may ara aton tigi puson, may balatsagon sa aton isig kapareho nga tawo. Amo na magatatak nga ang harmonia sa isa kag isa. No. Kalipatan naton ang politika, ang mga di pagkaintindihan ay kita mag-isugpo, mag-isa para sining aton nga selebrasyon sa pagpasalamat sa aton mahal nga Santo Patron, si Senyor Santo Niño. Gani, kanan, kinapangabay ko nga mag-enjoy lang. Kalipatan ta ang mga problema. Ari kita mag-celebrar, magpasalamat sa aton Senyor Santo Niño. Viva Senyor Santo Niño! Yes, so Mayor, thank you so much sa tama gid ka heartwarming thing sila mensahe. Oo, sini nga napistahan Sinulog Festival 48, Sinulog Festival 2024. So Bombo Mia, ang aton sini nga bantayan na lang ang sila mga activities diri kagati na nato nga alkalde. So far, so good ang ini nga kapistahan, no? So yes, okay, Mayor, thank you so much again. So Bomomia, ang aton sining subo or nabatian bakabatian sa subo sagwa para na ang mga tribe no sa plaza kasi na subo sa plaza sa sining mga sining. Thank you so much, Gedo. Bombo Gracelyn at Timo Puli. Gini sila nga puro subuling. Yes, Bomomia. So far, mayo gid ang aton nga tempo. So kabay pa at sa magtapos ini. Ako mo ito yung New Year nga tani magtapos ng festival ng pagulan. Kay ati ko magulan. Grabe dahan ang hassle. No? So kabay pa nga safe and sound lang ang tanan-tanan pag-enjoy sa matawhay. Yes, so Bombo Gracelyn. So kabay pa nga padayon ang nami nga panahon dira kay kung maulanan ka mo Bombo Gracelyn at dinara mo tinggid ang buling no kag ang basa Bombo Gracelyn. Yes, good luck sa Monday. No, tatlo kay kami din pinakadamong buling actually. At Bombo Gracelyn ang ayan ka man sa imo. Feel mo gid ang Sinulog Festival. So thank you so much man kay Mayor Benji Miranda. Yes, Bombo Mia. So enjoy lang kita sa siningan. Sa 48 Sinulog Festival sa Kabangkalan. So live TV sa syudad sa Kabangkalan. Again, opo na doon ato sa Bombo News Team. Ni si Bombo Grace, yung baton para sa number 1 most trusted radio network sa Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Gracelyn Lobaton live sa may Kabangkalan City para sa 48 Sinulog Festival. Ate, nakita nyo mga kabombo ang tsura ni Bombo Gracelyn, ba? Puro na buling, no? At ibantayan naton kung ano ang dala niya puli. Kung bala buling o kung may buko pay. Haling kagina kay Bombo Dennis, no? Pero namin guro kung buko pay kaya sa buling kay makapamuling lang kami din ni Bombo Dennis, Pero pasensya gid mga kabombo, no? Nautod kagina ang ikaduwa nga song. Bombo staff, balikan naton guro ang aton ikaduwa nga request kay basi magsunggod ni ang aton kabombo nga nag-request on. Love Me Tonight, Bombo staff. Pagkatapos, Faithful Love. Namiyan, actually, gusto ko bala magsinulog, no? Galing kay may mga obligasyon kita diri sa Bacolod. Ate, hindi tayo makaapas. Yung may ara, gitara sa bombo. Tigahulat din nga yung mga kabombo. Yasang request. Siyempre, i-cater nato, no? Mga pinalangga nato yung mga kabombo. Ari na, base nagsunggod na to ang nag-request ang Love Me Tonight. Ari na kagaton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo Love Me Tonight. So nautod kina no, pero kanami gali nga ambahanon. Balik kita sa aton nga mga greetings. Bombo Mia, good PM ginatami ako gali si Manang Eli Ana Bailon dira sa barangay Atipuluan amuman kay Tiyay Rosalina Magbanwa, Maninay Sally Cagcardo amuman kay May Cotivar Dohenyo. Bombo Mia request ko There's a Kind of Hush by Carpenters. Thank you gid rin kay Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Bombo Mia per request please Sound of Silence. Paborito ka parents ko. Tune in gid sila every Sunday sa imo. Thank you gid halin kay Leo Likwan. In honor of Santo Niño Feast Day, please play Bato Balani sa Gugma. Halin kay Cheryl Hinolan Villaflor. Okay, try nato ni na, ma'am. Mayong PM. Boka namin ba? Mayong PM. Bombo Mia. Lihog lang ko greet kay Mama Maria Feliz. Puerta Kimba. Kay Papa Moroy nga gapatuyo-tuyo. Kag kay Lola Kumaring dira sa Kalong 2, Barangay Singkang Airport. Salamat gid. God bless. Harin kay Nene. Kalong 2 ni or Kalong-Kalong. Hindi ko kabalo sa ano no. Pero amoy na sa may Barangay Singkang Airport. Hello, may ngudto. Mami Macy Francisco, may request na ko Mamang Sorbetero. Halin kay Elmer Garde. Ang sunod gali naton, Faithful Love. Miyari ko di ba mo, Steph? Kagang sunod sa Faithful Love, Ballad Poor Adeline. Good afternoon, Bombo Mia May Francisco watching right now from Victoria. Shout out lang kay Mama Nelly Pilayo and Corinne Brinques. Salamat and more power. Halin kay Rene Brinques. Puno na sang buling si Bombo Gracelyn. Alin kay Maylin, Dr. Prado. Yes, Ma'am Maylin, puno na gid sang buling si Bombo Gracelyn. Kaupo dito si Bombo Denver, puno man to guro sang buling, no? Good noon, Bombo Mia. Halin kay Gio Heneblasa. Hello. Gano ka da? Good afternoon, Bombo Radyo Bacolod. Per request ako Virginio. Watching via FB Live diri sa Amparo Subdivision, Barangay 179, Caloocan City. Halin kay Glicerio Ogatis. Baka labot kita sa Caloocan City. Mayang hapon, Bombo Inday Mia May. Gapamati kami di sa Barangay Sagasa. Tamiyaw ko lang Sinaida Suspen, Onggok Suspen, Tom Sancho Noli Anayan. Request ko Rosas Pandan. Salamat gid. Halin kay Teddy Tokire. Kay Gio Hiniblasa, thank you so much sa pagprepara kag ginagri no sang ako nga food. Wala ko pa na ubos. Later na lang after sang gitara sa Bombo. Thank you gid. Kag hello gali sa Hiniblasa family nga naglakat no. Ato next nga request, Faithful Love. Ari kag aton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may Tigulo, Faithful Love. So, isama ni ko favorite song nga per may request ang aton nga mga kabombo, no? Bago kita magbalik sa aton mga greetings, hello gali kay Janine Maghari sa nga Alexandria Bacolod, no? Sticker label crafts and personalized items. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Sa ato naman yang mga greetings hello, mayong udto ba mo request ko, I want to know what love is. Halin kay Jimmy Abelino. I want to know what love is. Baka nami ba? Mayang hapon, Bombo Mia, request ko Walk Away by Matt Monroe. Salamat, Bombo Mia, and nagwapa. God bless us all. Halin kay Milo Sobre Peña. Speaking of stickers, no, namiyaan ko ni bala sa mga stickers. Especially kung sa mga favorite ko bilang mga artista na may gid ko. Kaya nga, pwede mo lang sa'yo pilit biskan diin. Bombo Steph, ang next natin is Ballad for Adeline. Wow, preparado si Bombo Steph ba, no? Kanami, sa mga gitarista natin kasagad siya mag-negotiate. Pero ito gaya lang Good noon, ma'am. Greet lang sa Amon City Mayor, Dr. Rex Halondon, sang La Carlota City. Thank you. Halin kay Romulo Hubilag. Salamat, Bombo Mia, sang imo pagpatukar sang akon nga request. Thank you, man. Mama ni Sita Gambawa sa pagpumati, no, sa gitara, sa bombo. Kag hello, gali, sakay. Sugar Ryan Smith, nga nagapamati, no, samtang nagapamahaw. Ano ina, ginakaon ba? Indian Mingo? Kanami. Kag hello, gali sa mga nag-attend sang Lechon Festival dira sa Barangay Kabug. Celebrate man sila sa ilang Lechon Festival kay Rosil Pontino Bustamante. Baw hapitan ko ni guro karon antes ko magpuli sa may handumanan ay, no? Kay do kanamit ni sang Lechon Festival. Pero bago kita, no, magkadto sa Lechon Festival, ariyan na ipamatiyan nato na ikapat natin yung song request, Ballad for Adeline.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo ballad for Adeline. Ang sunod, Bombo Step, Gulong ng Palad. No, isa man ka favorite nga song request ang aton nga mga kabombo. Hello gali kay Kendall Rhinesmith, kay Candice Rhinesmith, kag kay Anding, Amanda Alexandria Zolayvar, no? Grabe, kanami isang pangalan. Kaupuda nila sa mong si Janine, kag si Sugar Rhinesmith na mayon, da nga pamahaw. From Team Maoy ko, no? Bombo Mie, greet ko lang taga Balangigay, Negros Occidental, mayo lang nga pamuna sang pokot. Mga pisan, gid madamo, gid nga salamat, Bombo Mia, halin kay Leo Baygar. Pero antes nato, no, pamatian ang Gulong ng Palad. Magakadto kita danaya sa aton nga mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de 4 Tolentino. or 4 minutes ang nakaligad sa takna nga alauna. Balik kita sa aton nga palatuntunan na gitara sa bombo. Tubtub kita alas 2 ang hapon. Tinguan natin no, nga ma-play ang inyong mga song request kadamo. Kalima palanta. Bombo Mike, Gulong ng Palad ang sunod. Mayang Domingo, kagugto bombo miyag na tamyaw dagali na mo ng amon ginikanan kag mga bata nga kanday Dante Navarrete, Grace Navarrete kag Dominic Mikay. Salamat sang taga Domingo nga wala untat nga pamparelax kasunata kag tukar ninyo. Kag gina-request gali sang akon amay ang I Miss You So nga instrumental. Salamat gid. Halin kay Dante Navarrete.
Bombo Mia, greet ko lang sa sister ko nga Barangay Kagawad sa Barangay Kabuga Hiwat sang Lechon Festival. Halin kay Rosil Pontino Bustamante. Halin gali sa Hacienda Tinihaban Ibi Magalona Navarrete kung pagbasahon Navarrete. Navarrete. Salamat, Bombo Mia. Halin kay Dante Navarrete. Sorry, gid no? Navarrete na gali. Dugay na ko gabasa. Navarrete lang gyapon na nga akong gabasa. Sunod naton nga kanta. Gulong ng palad, pero bago sinamari, birthday kuno. Birthday. Wait lang gid ha, kasi noy ni birthday. Birthday ni John Collins sang Puertitos. Hello, John Collins. Happy birthday dira sa may Puertitos kag sa mga katrops. Dira kuno nga gakapi-kapi sa may Don Salvador, sa may Lion. Sa may Lion nga place or sa Lion nga tupad, no? Hello, happy birthday, John Collins. Halinin na sa imo nga friend, the dear friend, si Janine Castangelo maghari. Kag hello, gali kay Lola Linda. Mayong hapon. Okay na? Bombo May, kang aton gulong ng pala, dari kagaton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo gulong ng palad. Thanks gid Pretty Mia May halin kay Mamay Lynn Dr. Prado. You're welcome! Bombo Mia, greet ko ang anak ko nga si Jonas nga naga-celebrate sa niya birthday subong adlaw. Ang nagapatamyaw si Mamang Lida. Halin kay na Lida de los Cielos. Happy birthday, Jonas! Kanami na January 21. Kadamo sa naga-celebrate sa birthday subong adlaw. Ang sunod nato na Bombo Mike, palihog ko bisang anniversary song. Kung may ara kag ang sunod sina Way Back Into Love. Bawari ang Way Back Into Love daw na abtan ko gid ni mga kabombo kay sang high school kami daw mo ning gipatukarata sang amon nga prom. Kay sang una uso pa na ang mga prom. Ambot subong kung ginaano pang prom. Siguro kay last year mayara kami seniors ball. Amo na guro no prom na guro ang panawag, junior, senior prom. Subong hindi na ginalain-lain na no mayara nga seniors ball, graduation ball. Usually, amo gining mga ginapatukar sang una, Way Back Into Love. Kagang sunod naman niya nga TL, Ako Sa'yo, baw sang una, may ni kanta, si Julina, ni siguro ang nagkanta, ambot lang. Pero muna, no? Do ka nami, gini nga kanta, kay do ka in love era, gid ni ang TL, Ako Sa'yo. Kadamo, pa sa bala sang aton nga song request, may pa ta, there's a kind of hush, Sound of Silence, kag bato balani sa gugma. Ari naman ko niya para sa kapistahan sa nga Senior Santo Niño. Okay na ta, Bombo Mike, sa anniversary song. Ari mga kabombo kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo anniversary song. Ang sunod naton nga song request, Way Back Into Love, no? So do ka nami nga ambahanon, Way Back Into Love, Bombo Mike. Kag balik kita sa aton nga mga greetings sa subong nga hapon. Bombo Mia, thank you for playing. God bless sa gwapa nga host sang Bombo Gitara. Halin kay Amrafel Senior Ombion Bao. Thank you so much, sir. Kagali naman kay Kenneth Kanyete. Bombo Mia mayang hapon watching here in Sarabia. Kag nagasaulog man kami sang Sugalaw Festival diri sa Sarabia. Greet ko gali si Nanay Morita sang Barangay San Jose. Request ko song Lorena. Bawhalin kay Kenneth Kanyete. Kadamo gid no sang naga-celebrate subong sang kanya-kanya nga mga kapistahan. So kabay pa nga maayo lang ang tiyempo kag of course maghalong gid ang aton nga mga kabombo kay kanami lang nga naga-enjoy kita nga malinong no masadya or magahod tuod pero at least bala wala sa mga ginamo layo ya sa mga disgrasya kag mga untoward incidents ate anami gid ako nagapiesta nga happy lang sadya-sadya lang gid mga kabombo. So halong gid ang tanan especially
sa mga magabihan wala kon maagahan ti ang mga nag-drive at make sure nga ara gid sa insakto nga paminsaron mag-drive para of course likaw sa mga aksidente kay kadamo pa naman sa mga magbiyahe nga mga trucks especially sa mga south or north nga part ti kung magpuli kaya nga hubog ati or may influence sang makahulubog nga ilimnon at pahuway na lang danay no kung hindi gid makaya. Bombo Mia, pag-greet ko lang sa pamilya Pontino gahiwat sang Lechon Festival sa Barangay Kabog. Halin kay Rosil Pontino. Kagapon, Pretty Mia May sa Kawayan, nag-open naman sang fiesta sang Lubay-Lubay Festival sa Kawayan, Poblacion. Halin ka Maylin Doctor Prado. First month sa nga tuig 2024 ti damo-damo gid sang kapistahan ti imagine pila ka mga syudad, cities, municipalities, mga puro kag barangay nga naga-celebrate sang fiesta subong ti paghalong lang mga kabombo. Okay na nga aton nga way back into love bombo Mike ari kagaton nga pamatian.
Way back into love kanami no kung nagapatuyo kaya subong nga hapon nati daw kanami gid pamatian. Ang sunod naton palihog kabi Bombo Mike TL ako sayo. Halin kay Mama Eileen Dr. Prado ang highlight sa 25 Advance Happy Fiesta sa Kawayan. Kanami no kay kadamos ang fiesta subong. Mayang hapon ka Bombo Mia watching live here in Barangay Suay, Himamaylan City. Halin kay Bornales Goles James na siguro. Hello, mayong hapon. Dira sa inyo, kamusta ang weather? Kaginasang nanaog ako, daw medyo may gamay nga talithi. Diriya sa north nga part sang Bacolod, no? Pero base subong, okay naman ang panahon. Medyo mainit naman, no? Ti daw kanami. Gid, ipiyong-piyong. Kung ara kaya sa mabugnaw or mahangin, dili nga lugar. Kay biskan actually init. Pero grabe gyapon ang dapyas ang hangin. Ang sunod naton is TL ako sa iyo. By the way, hello gali sa family Ryan Smith. Hello kay Kendall, Candice, kag hello man kay Anding, Amanda, Alexandria. Hello, mayang hapon kag kay Lola Linda nga nagapamati sa buong dara sa may Purok Sumilwan, Barangay Bata. Hello sa inyo. Dason ako da malagaw Kamusta kamo dira? Kamusta si Kendall, no? Kag of course ang aton kadamo man dagiti sa mga kabombo naton kay nagligad naglabay ko dira no ang ila ginapamatian syempre Bombo Radyo gid the number 1 kuno ati sige kag sa mga friends ko dira sa may handumanan especially sa may Zone 9 nga nagapamati man kag sa Zone 10 dira sa may likod sa Talipapa. Kag gina na interview na mo ng aton nga barangay captain si Cap Phoebe Legaspi. Thank you so much gid sa tion kag sa oras nga ginhatag niya kay nano. Okay na Bombo Mike, TL ako sa iyo. Ari makabombo kag aton nga pamatian.
Ang bahanon nga may tigulo TL ako sa'yo. Ang buta nun ng TL, true love ni gurong TL, no? Ang sunod, Bombo Mike, there's a kind of hush. Iya ko no ka-carpenters, Bombo Mike, palihog ko be, sa tunda nga mga gitarista. Pero balik sa TL ako sa'yo, ang una niyata nga lyrics ng ewan ko ba kung bakit type kita, di ka naman gwapo. Ba, no, may amo ginaiya nga mga feelings. Nga, bis ka hindi gwapo, type yung gwapo. Ano? May harap man niya nga gusto gwapo, gid. May harap man niya hindi gwapo, type gyapon. Pares niyo sa TL ako sa'yo, no? Ano yan ang TL? Feeling ko true love. True love ako sa'yo. Daw ka, galing. Daw ka balik awot. Pero ang sunod, Carpenters. Sa favorite ko ni actually yung Carpenters. Kay feeling ko ha. Amo lang na nga range sang tingog. Ang ako. Feeling ko lang ha. Basta iba lang may magambad. Ang aga pa feeling. Gid ko. Pero kanami, bigay ka lumanay, pamatian, ang rhythm sang kanta, ang music, kag especially ang lyrics, kanay pamatian, no, kabugnaw, kag katawhay, especially akong gapahunay-hunay, kasaw kanami, gini pamatian ang kanta sang Carpenters. Okay na, Bombo Mike? Ari mga kabombo, kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo, there's a kind of hush iya sang Carpenters. Ang sunod naton nga song request mo ni ang Sound of Silence.
Good afternoon, Inday Mia. May-ari naman kami ni Nanay Isabel, ga-monitor diri sa Victoria City. Inday Mia, pis-pis nga bukaw. Kung pwede ang song request ni Eddie Lao. Saka, good afternoon, Bombo Bacolod, halin kay Rizal Balsimo. Good afternoon, Bombo Mia. Daw matulugan ko. Watching here. RPHS Barangay Alihis. Halin kay Jed Villa Vinson. Wala ako kabalo, no? Kung good thing ni sir. Kung daw matulugan ka. O kung bad thing, bala, it's either natuyo ka sa mga song request kay kanami. O kung natuyo ka kay kaboring song request, no? Pero ako man actually, mga amo ni oras, especially kung hapon, nga bugnaw o kung ara ka namin sa mga plastar, kaga pamati music, di dumatulugan, do ginaduyan-duyan man ko. Di mayo lang kay makalantaw man sila, no, sa nga Facebook. Kag thank you, Gid, sa pagpamati, of course. Kaga pag comments ang inyo, yung mga song request, kag mga greetings. Hello, mada sa mga taga-barangay Alihis. Sang una, dara ako nag-skwela, so sang una gid ya. So nagligad, no, dara ako nag-skwela. Somehow do ka familiar na sa ako ng lugar, pero hindi gid ang bilog nga Alihis. Pero ang portion sang Alihis kay ginaparik-parik lang nada namon sang una, sang dira kami nag-eskwela, kaya ang ako mga classmates dara lang man ga board lapit daw kanami lang. Okay na, Bombo Mike, Sound of Silence, ariaton kag pamatian.
Sound of Silence, no? Isa man ka gin-request ang aton nga mga kabombo. Kag ang next nga request, Bato Balani sa Gugma. Ini naman ko na ya para sa festivities sang Sinulog Festival. So, gina-dedicate ko no sa festival nga Sinulog. Maayong hapon, Bombo Mia, request kami Beautiful Sunday from Vista Alegre, Lumina, halin kay Alfonso Plandres. Hello, maayong hapon sa inyo. Actually, ka namin, iblas ang kanta nga Beautiful Sunday, no? Pero, daw ako ni Goro, kung Sunday lang beautiful, ha, pati Bombo Mike, ang sunod, Bato Balani sa Gugma. Kagang sunod sina Mamang Sorbetero. Sa una, ang Mamang Sorbetero, kanami, ni kay ginasautin namon sa folk dance, no? Daw nadumduman ko sang grade 2 or grade 3. Amoy ning ginasaot namon, ba nakasaya? Kaga nagasaot-saot sang folk dance. Imagine, grade 2 kon grade 3. Gasaot na si Bombo Mia. Pero sa subong gasaot-saot man sa gihapon Kamusta ka mo dira mga kabombo? Okay pa, no? Kadasig sang oras. So, 37 minutes ang nakaligad sa takna nga alauna. 37 minutos. Pila na lang ka minutos. Magatakop ng programa. Tubtob kita alas 2. Kadasig lang gid sang oras daw hindi lang naton matalupangdan kagina naga Good Morning Philippines tapos gitara sa bombo baw dugay maharana na no kadperte lang gid kadasig sang oras kag of course ang inadlaw do bag-o lang ko nagkaon sang salad kag spaghetti daw makaon naman ko liwat daw pila na lang gid kay inadlaw ang nabili no kag matapos na ang January ti imagine February, tadayon. Ano kuno ang February? Month of love. Ati, isa na all in all. So, may mga love. Okay na, Bombo Mike, ang Mamang Sorbetero. Ari kag aton nga pamatian. Ang bahanon nga may tigulo Mamang Sorbetero or Mamang Sorbetero kanami no manog ice cream no Sorbetero na gani ang lyrics man
Kalimbang mong hawak, iyong ikaway, batang munti, sa'yo'y naghihintay. Dahil ka namin, no? Especially sa mga kabataan nga, nagahulat-hulat, gidya, ang bell na balasang mga nag-ice cream, nansang una uso, ginayang nga daan. Ang mga kabataan niya, wala untat man ang bulubantay, no? Ang sunod naton nga song request, Rosas Pandan, Bombo Mike Palihog ko be. Good afternoon, Bombo Miss May. Request ko kahoy nga lawaan halin kay Rizal Balsimo. Kahoy nga lawaan. Sige sir, rating waan naton nga maka-play sang kahoy nga lawaan. Ang mga kabombo, harap pa kamuda. No, ang iba na nagapahunay-hunay gidiguro mo kay katuluyo sang tiyempo, especially Sunday. Ang iba niya, ginahimo gid nila nga total rest day gid ya, unlike sa iba niya nag-outing, nagalagaw-lagaw, ting iba niya rest day gid, no? Ako kung Saturday rest day gid ya, as in wala gihu-gihu. Pahuway. Tulog gid, no? Kay of course, sa preparasyon naman sa mga maabot nga mga inadlaw. So, kung may tion niya nga makapahuway at pahuway gid ta mga kabombo. Ari pa kami. Halimbawa, siling ni Ma'am Anisita Gamboa. Hello Ma'am, madamo gid no nga salamat. Kay daw naglinong ang aton nga comment section abi Ma'am. Pinsar ko wala na sang mga kabombo nato. Nara pagali bugtaw pa. Udto pa lang or hapon pa lang gani. Pero kung harana, bala no, kay damo. Kadamo sa mga pamati. Kaga nilantaw sa nga bombo harana. Kay kanami man gid no actually kung gabi, especially kung nagapanyapon, kang nagatipon-tipon kamo kanami mamati sa nga mga music. Kay makarelate kid kalabanan mga oldies no, kay ang mga naga-request mga old classic songs kanami sa Dilunggan, Kabugnaw, kag Katawhay pamatian. Okay na aton song request Bombo Mike Rosas Pandan, ari kag aton nga pamatian.
Amuyad to no ang ambahanon nga may Tigulo Rosas Pandan. Ang sunod sina, I want to know what love is. Bombo Mike, palihog ko. Ripa man ko, Pretty Mia, gapamati sa Bombo mobile app. Salin kay Mamaylin, Dr. Prado, ato niya mga OFW, nga mga solid, no? Nga mga kabombo. Kag si Ma'am Jovi Sarcha Modente, wide awake, just arrived home, watching live with you now. Ara pa sila kuno Malinong lang pero ara sa gihapon. When will you play Bato Balani sa Gugma? Halin kay Cheryl Hinolan Villaflor. Ma'am Cheryl, i-try na mo no nga mapaplay ang Bato Balani sa Gugma nga gitara kay daw ka wala ang gitara nga version, may aras ang instrumental pero hindi siya gitara. Napami diri ka bombo sa radyo lang namati kay loading abi. Loading ko no. Halin kay Jerin Barino Gutang. Abaw may ara gid lugar kung kisa nga kawala signal. Pero kung kisa ka nami man song signal ate sige madamo nga salamat sa pagpamati sa gihapon no. Kadamo pagalias ang mga kabombo naton. Pinsa ko natulugan na sila no. Tamyaw ko na lang bombo meya kon palangga nga asawa nga gahilay-hilay samtang nagapamati sa imo programa. Salamat gid Miss May. Halin kay Rizal Balsimo. May teacher kami sang una sa Oral English sa St. Columban's Academy nga pareho kamutingog ni Miss Carmen Agbay pero nagnan na siya. Halin kay Mamaylin Dr. Prado. Nga ma'am kaluming sang akong tingog. Kaluming sang tingog ni Bombo Mia no. Sa gitara sa bombo para do ka nami pamatian do ka cool kag do ka bulubugnaw do ka insakto man no, sa panahon kag sa tiyempo. Ang sunod, I want to know what love is, Bombo Mike. Okay, yari kag aton nga pamatian.
Ang bahanon nga may tigulo, I want to know what love is. Ang sunod naton nga request, Lorena. Kagitingwaan nato no nga mapaplay ang ano to? Bato Balani sa gugma nga for closing song. Good afternoon, Bombo Mia. Pwede ka request The Way It Used to Be from Eduardo Zamora. Pila na lang gid ka minuto ang nabilin ho kag magatakop ng programa. Pero i-try naton. Kag kay Cheryl Hinolan, i-try namon nga mapaplay closing song ang Bato Balani para sa festivity man no sang Senior Santo Niño. Kag Good PM, Bombo Mia, patukar man ang The Wonder of You. Kadamo sa amon ga pamati sa imong programa. Salamat gid. From Bangkal, Carles Iloilo, halin kay Wilkie Dayalo. Abaw, sir, manog tapos na ang program pero tingwaan naton. Huo kabugnaw nga daw kabuot-buot gid. Pero tuod na kada mamati ko sa imo ga flashback si Ma'am Carmen Agbay dayon sa akon pinsar. Halin kay Ma'am Maylin Dr. Prado. Oh no, actually, ang tawo may ara gid na iyang kaparehas tingog, timbre bala sang tingog. Pero depende naman ni na sa naga-deliver. May ara kung kis ang kaluming sa ang speaking voice tapos sa lain naman nga panghambal. For example, kung naga oral recitation sa klase, galain naman ang timbre sang tingog. Di kada mag-gitara sa bombot, ilain ang timbre sang tingog no. Kada may program. So Good Morning Philippines, lain man kung ga-report lain man na lain. May lain dapat. Okay na ang Lorena, Sir Mike, ari kag aton nga pamatian.
bahanon nga may tigulo nga Lorena. Thank you Ginoo sa mga kabombo naton nga mga nag-stay up until matapos ang programa. Makadto kita sa aton nga last and the closing song ang iniyang gin-request dedicated sa kapistahan sang Senior Santo Niño, ang Bato Balani sa Gugma. Amuyad to no ang katapusan ng request ang aton nga mga kabombo, ang bahanon nga may tigulo Bato Balani sa Gugma. Ini ang dedicated para sa kapistahan sang Senior Santo Niño. Amuyad to no ang bahanon Bato Balani sa Gugma. Madamo gid nga salamat sa aton mga kabombo nga nagpamati, of course, sa palatuntunan nga gitara sa bombo. Alas 2 na ya sang hapon, kag of course standby kay magaupod or makaupod naman ninyo si Bombo Zalde para sa programa nga Duralex, no. So mga kabombo naton nga nagalagaw subong sa mga nagkalain-lain nga kapistahan, paghalong gid kamo. So kitanay naman kita liwat sa modason nga Domingo para sa palatuntunan nga gitara sa bombo. Padayon sa pagpangalaga, the Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bukod ng Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligat sa taknang alas 2 sa hapon. Mayang hapon siya sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos na kalibutan. Welcome na sa aton niya pagpangalaga diri sa Duralex Sadlux. The law may be harsh, but it is the law. Adlaw kita sang Domingo, petsa 21 sa bulan na sang Enero sa 2024. Sa subong nga hapon ako liwan ng inyong main kaupod, Bombo Zaldi Foro the Second. Kakaroon kadto kita sa aton nga mga tupiko sa subong nga hapon diri sa aton nga Duralex Sadlex. Amoy ang nahanungod sa Republic Act number 11313 o kon Safe Spaces Act sa iban pa nga termino ini ginatawag man nga bawal bastos lo mga kabombo. Tay baluon na natin dugay-dugay kay Attorney Marvin Tanyada ang nahanungod dira sa detalye kung sino balang pwede nga makasuhan, ma-file naton sang kaso nahanungod diri sa pagbayular sa Safe Spaces Act o kon sa bawal bastos law. Kay base balakon kay isa yara ang aton nga layi, yara ang bawal bastos law apang hindi ma-implement, hindi naton nga magamit bangod yati wala kita nakabalo kung ano ang jurisdiction para sa diin hasta san o nga ti matawag naton nga ginabastos kita abi makabig naton nga by violation na pwede na naton nga mapasakaan sang kaso nga bawal bastos diri sa bawal bastos law mga kabombo. Sa bahin dira sang Safe Space Act ti ibaluon naton ano bala naga-cover ang gina-cover sinisang Safe Spaces Act mga kabombo. Ini siya naga-cover sa tanan nga forms, tanan nga sahi sang gender-based sexual harassment. Ara balang ginaharas ka, depende sa identity mo, depende sa gender mo, kagay na ginakomiter, ginahimo sa mga public spaces. Halimbawa, dira ang mga educational or training institution, sa mga eskwelahan, ginbastos ka sa mga ulubrahan, workplace, kasubong man, bisan sa online space.
ini siya no ang ginapaathag naton ang Safe Spaces Act o kunang bawal bastos law. Wala ni siya nakafocus lang mismo dito sa mga public places kung sa diin na sa mga dira abi sa downtown area, dira sa plaza, dito sa mga eskwelahan, dito sa mga opisina naton sa trabaho. Wala na sa nag-refer lang dira. Bangod kalakip man sa Safe Spaces Act ang online space bisan sa internet no mga kabombo ti kabahin agihapon. Ini siya no ang harassment ti ginahatag na to ng mga examples sabi ang mga uninvited sexual actions ara bala ang unwanted, uninvited, wala mo ginagusto, hindi ka na namian apang ti ginabastos ka publicly mga kabombo. Ti mga halimbawa dira no sa public spaces muna siya mga dalanon dira sa kilid sang dalan binagalakat ka gulpiada lang may manitsit mo 150 bisan nga muna no ang iban ti daw ginalawlahog lang managani apang ti diri sa bawal bastos law kalakip ina sa mga ginadumilian no kapang kalakip ina sa mga violasyon isitsitan katubi kagambalon nga high sexy ti para sa iban kabastusan na ina tinalakip man ina sa mga halimbawa kabiskan pa sa mga online spaces no sa mga social media may ara kun kay isa hindi kin malikawan bala halimbawa Bombo Michael di ba madumduman nato nakaligad yan may mga nagalik nga mga sexual explicit videos mga ex videos nga nagalik sa internet. Te kun mayara dira sa mga kilala naton nga nagapangayo bala pwede ko kapangayo sang link sang nag-viral to ni video ni amuna kung sino man to nga persona ang amuna mga kabombo na bisan ang amo sina ti dalahi gihapon madala gihapon dira sa pagbayolar sa bawal bastos law mga kabombo ti hibaloon na naton dugay-dugay kay Dr. kay Attorney Marvin Tanyada kung ano gid nga level sang harassment ang makabig naton nga ti liable na gid na hanungod diri sa pagpasaka sang kaso sa Safe Spaces Act mga kabombo. Ang Safe Spaces Act no na enact ni siya o kon nangin na formal nga layi na pasar bilang layi sang Abril tuig 2019 lang. Ini siya gin-author no ni Senator Risa Hontiveros mga kabombo ti gindiho ni siya para mahatagan sang dugang pagid nga proteksyon ang mga yara dira sa mga genders nga masami nga ginaabuso. Halimbawa naton dira no ang mga kababaninhan nga kung kisan nagalakat lang sa mga dalanon, nagalakat lang da sa kilid sang dalan, nakalabay to sa mga madamo ang mga kalalakinan, ginasitsitan dayon, ginatulok babaw padalom, kag ginahambalan ingati siksi, kag ginabastos na, ginatawag na sangkung ano-ano mga kabombo. Ti ang mga amo ng kaso, ang mga pumuluyo naton, pwede gina sila maka-file sang kaso no mga kabombo. Bisan pa gani ang mga kalalakinan man kung kis akamera sa mga kalalakinan ti medyo feminine abi kon maghihulag ti sa ila ng paghulag nga feminine ang iban gina labutaw ginasunlog na sila nga bakla. Ti ang mga amo ng terminology mga kabombo kabahin man na sa pwede makasuhan kung na insulto katuya ti pwede gid na siya mga kabombo makasuhan no diri sa bahin sang bawal bastos lote dagay labuton man nato no si Attorney Marvin Tanyada agod yang mas mapaathag sa aton mas mahatagan kita sang dugang kasanagan natuhoy diri sa Safe Spaces Act o kung diri sa bawal bastos law kung sino gid bala ang pwede nga mga maka kung sino ni ang nalakip diri sa jurisdiction nga pwede nga makapasaka sang kaso kay sunugan sila any act involving unwelcome sexual advances request bisan pa request lang bisan pa wala na siya sang physical action nag-request siya sa imo sang sexual mga nahanungod dira sa sexual favors o kon mayara sang demand sa sexual favors act of sexual nature kag whether na siya no bisan pa verbally
physically o kon pinaagi sa paggamit sang teknolohiya o kon mo to ganin na hambal ko na kaina pinaagi sa social media. Di pwede na gihapon no mga kabombo magamit as proof na tuhoy diriya sa pagbayular sa bawal bastos law mga kabombo. Kaya ang rason kung ay naginhimo bangod yang ati ang among mga akto bala, ang among mga binuhatan detrimental o kon makahatag sang malain nga epekto kondisyon dito sa mga individual, especially sa ilang employment, sa ilang job performance. Di kung gina-insulto mo to sila, ginabastos mo to sila, affected man ang ila yung performance, kasubong man ang opportunities. Kaya kung kung ano ang ginahambal sa imo, kung ano ang pagtratar sa imo sang iban yung mga tao, kung makita na sang iban, tinaganubo man ang panulok nila sa imo, no? Timayara kagid sang diber, mayara kagid nga right mga kabombo as an individual kung ginabastos kaya sexually dira sa imo nga gender kung ginainsulto ka ti mayara ka sang kinamatarong nga mag-file na tuhoy diri sa bawal bastos law mga kabombo kag ti ang yara na no si Attorney Marvin Tanyada agud nga mas mapaathag sa aton, mas mapaintindi sa aton kung ano ginibala ang kaundan na hanungod diri sa Safe Spaces Act o kunang bawal bastos law. Especially niya Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon. Attorney, no, kaupod mo subong si Bombo Zaldi for the second para dire sa aton nga programa sa Jora Lex Sedlex. Ti attorney ang akon nga topiko bala na hanungod diri sa Safe Spaces Act o kon sa bawal bastos law mo attorney, no. Ti gusto naton nga mapatag sa aton nga mga listeners, sa aton mga viewers kung ano gid ni siya bala, sino ni ang pwede makabenefit sa diri nga layi kag ti syempre para mabalaan Manila kung ano nang asahi bala, kung ano nang level sang pagpangbastos ang pwede na sila ya maka-file sang kaso na hanungod diri sa Republic Act 11313. Attorney. Yes, Bombo Salde, good afternoon and good afternoon sa inyo tagpalampi sa Bombo Ridley, labi na gining talagang sa Doralex Adlex. Ang inyong abogado Attorney Marvin Tanyada dan magalagad niyo. Bombo Salde, yung daw pamakot sa tutang area before we start. Ang aton nga topiko sa subong attorney no nahanungod diri sa Safe Spaces Act bala, Republic Act number 11313 o kon ang bawal bastos law. Tiluyag naton mahibaluan attorney para sa ano ni siya gani gin human ining layi nga napasarya sang 2019 na ano gini siyang purpose niya attorney. Ining ginatawag natin nga space ano niya Republic Act panisya no 11313 amo ni nakamakot ni mo Bombo Salde. Ining panisya ano ni ining Safe Spaces Act attorney panisya mo ano ni siya nga law ining gender-based industries nga mga kuane ang aton ining Republic Act is 11313, an act defining gender-based sexual harassment in streets, public spaces, online, workplaces, and educational or training institutions. Amo ni siya ang laing nga ginapamangkot ni mo Bombo Salde. Attorney, amo na siya nga aton gid nga ginapamangkot no. Kay ang iban siguro attorney bala, wala sila kahibalo kung hasta sa ano nga level sang ginatawag pang bastos ang makabig na yang violation diri sa bawal bastos law o kon sa Safe Spaces Act attorney. Yes, Bombo Salde, ang audio masyado kahina kayong gasulod diri sa akon. Just to be hindi ko kaya ma-discern ang mga kwan na audio. Bation ko dira sa imo attorney. Attorney. Yes, ang audio masyado kahina.
I-adjust na to na Bombo Michael no nga para I audible kita. I cannot hardly hear you. Sa subong attorney, kumusta dira ang audio kasi mo? Bation na? Okay na. Okay. Attorney, no, sa bahin. Yes, this sa gender space. Sa bahin diri isang Safe Spaces Act tingin hambal mo na kaina gender-based ni siya. Pero ang sa bahin sinano attorney ti sa tanan ni siya nga gender no mapababayi ka man, lalaki ka man o kon kabahin ka dira sang LGBTQ community attorney. Yes, no, ang ining gender ining tawag sini safe ang iagi sini nga ngalan, Safe Spaces Act. Safe Spaces Act, pero amoy ni siyang lahi sa mga sexual harassment bala, sa mga kababainan, sa mga transgender, sa mga homosexual, both sa mga lesbian, sa gays kag sa lesbian. Amo ini ang laing ginpasar para nga maproteksinan man ang ilang kinamatarong bumusalde. This is otherwise known as anti-bastos law. No? Kaya ang masun kung imo matalupangdan ang mga kababainan, mga transgender, mga lesbian o mga homosexuals or gays, amo sila ang usually ang object ba sa pagayaguta o kon pagayao-yao sa iban nga mga utod naton bubusaldi. That's why para nga maproteksyonan man ang ilang kinamatarong, amo ini ang laying gipasar sa aton nga Kongreso bubusaldi. Ti ginhambal mo na attorney no nga ti ang pinakamasamigid nga subject sining pagpangyaguta, pagpangbastos moya ang mga kababainhan o kon ang mga yara dira sa LGBTQ community kay madumduman nato na attorney no sang una hasta subong gani nagakatabo paghihapon kung bala attorney ang mga babayi nagalabay lang sa dalan makalabay dito sa grupo sa mga kalalakinan ti ang kasami gidira ginahimo attorney ginasitsitan ginasunlog bala high sex city sa mga amo nga bahin attorney ti ang iban siguro makahambal nga ti daw ka ano lang man gamay lang man nga issue gamay lang man nga lahog-lahog ti attorney ano na makabig na gihapon naton madala na da gihapon sa violation sa Republic Act number 11313. Ang actually ining ang pagbayular sa among lay bumbusalde mayara nga ang pagbayular ni paagi sa publicly abi kunara sa dalan nagalakat ang babae o ang transgender o kon ang gay sa dalan ginayamukha siya, ginapanihulan siya, ginasinggitan siya o ginaaksyonan lang siya sa mga sa mga kauturan at ng iban tidak constitute ya violation sang amo yang alay ning Republic Act 11313. Kung aton iyang tanawon gidang layi may ara nga pagbayular sini pagi sa public spaces no sa dalan o kon dira abi sa plaza o kon may ara man nga pagbayular kon ang mga aton nga mga kababainan o ang aton nga mga transgender o mga gays naton ara man sa restaurant sa kapihan o kon sa sulod sila sa mga bar sa mga resorts, may mga amo man na pwede man sila nga bayular sa mga tao nga ara sa hotel, sa parks o kon sa sulod bisan mismo sa iniyan. Kag may ara man iya nga pagbayular sini pagi sa public utility vehicle sa mga salakyan bla, public transport bumbo salte. Amo ini ang iban paagi man niya sa sa
ining ginatawag natin na nga cyber sa online. Online nga pag bayulan sini Bombo Salde. So madamo nga pagi nga ini ang lahi nga Republic Act 11313 anti-bastos law mabayular Bombo Salde. Ti sabahin sina attorney no kung ginabastos ka pi ginainsulto ka dira sa bahin sang bawal bastos law. Sa diin ni sila pwede nga magreklamo attorney kay base bala kung kung magreklamo sila bisaya isa ka lugar ti base hambalan sila nga ti daw kagamay lang man na hindi man na siya worthy gid nga filean sang kaso. Ano ni attorney pwede gid ni siya mapasaka as case attorney? Okay, natural reklamo ikaw sa pulis, no? Ang imo nga unang reklamuhan makadto kaya sa pulis kag dito ka magreklamo mo. Salde. Pagkatapos kung sa anti-cyber iya ang aton nga mga kapulisan mayara sila may mga special equipments na sila para sa mga sa mga online nga mga violation. Cybercrime. Makadto ito sa NBI para imo sila nga i-complain kung ikaw ginabastos pagi sa online na portal din. Say how about ya attorney kay kun sa online nya ti madama gid man tuod sang pamaagi bilang proof mo kay kun case ni siya attorney abot silingon dapat mayara ka sa mga proof kun mag-file gid man sang kaso ti kun sa online ti madama gid man sang pamaagi kangay sa mga records na daabi i-screenshot da ang mga ginhambal sa imo ti paano ya sa physical attorney paano nabi ma-proof kung ma-prove sang isaya ka complainant nga siyang ginbastos, siyang gininsulto attorney sa publicly dira sa isa ka lugar kung siya ang ginbastos abi sang isa ka persona kung madamo pa attorney. Sa what do you mean sa online? Kung sa online attorney no ti sa online niya pwede gid na ma-prove kung mayara kay dara sang screenshot sang conversation kung sa diin niya ginbastos ka gininsulto ka ti apang sa physical yabi attorney kung ginbastos ka to sa public dito sa dalan abi paano mo na ma-prove in kaso nga ipasaka mo siya as case as kaso dira sa nasambitan nga individual ti ginakinahanglan gid na attorney sang proof nga ginbastos ka gidman paano nabi attorney ano na mga halimbawa nga pwede nila sa mga complainants nga magamit para mayara sila sang proof para manginvalid ang ilang case. Okay, you're asking sa online no pagi pagbayar sa online. Sa ano attorney sa physical gid mismo sa mga public spaces. Bombo Salde, for example kung ikaw ang ang ginabastos, it has ginhimo ina publicly. Nga gusto ka nga pakawian ka. Di kinanglan, mayara kaya nga witness nga nakapati, nga nakakita kung paano pagbastos sa imo Bombo Salde. So kung may mga may mga footage ikaw yasan sang CCTV, kay man iningalay nag-require mo gani sa mga sa tagiya sa mga restaurant, sa tagiya sa mga sa mga bar nga kinanglan may ara mo sila iya nga CCTV para nga mamonitor nila or may ara iya sila nga empleyado gid sa pagmonitor sang sang mga pagbayular sa siningalay Bombo Salde. Sa matter fact kung ikaw ang may ara na lahi nagamando nga kada establishment mayara nga CCTV or mga personnel iya nga kung may ginabastos mga palapitan sa mga kauturan naton nga biktima sa pangbabastos Bombo Salde. Attorney no ti nagga-focus lang gid ni saya ang bawal bastos law dira sa mga sexual harassment dira sa mga
mayara sang sexual motive no attorney, hindi na ya madala dira ang iban pang sahi sang pagpangbastos kay wala lang man sa sexually nakabutang mo maghambal kita pagpangbastos ti mayara sang iban niya nga ginabastos ka publicly, ginainsulto, ginamulay, wala na yan nadala dira sa bahin sang Safe Spaces Act attorney. Attorney? This is basically nga sexual harassment. Din siya mo, this is a form of sexual harassment, Bombo Saldi. Piliin niya mga biktima sang anti-bastos mo ni mga kababainan, pang mga transgender, kag ang mga kag ang mga gays, kag ang mga lesbian. Amo ni sila ang mga object sang amo iyang lahi nga parang ilang mga kinamatarong professional man sang estado Bombo Saldi. Attorney, ti ginsugod ni siya, konsugod ni siya nga napasar bilang layi sang 2019. Ti makaligad sang 3 katuig, attorney, 4 nang mayara naman ni sa mga napasakaan sang kaso natuhoy diri sa anti-bastos law, attorney. Kon ti daw kay kung kaisa daw ang mga pumuluyon aton bala daw wala lang man nagasapak ti sa subong makita man gihapon naton mayara sa gihapon sa mga tawo nga daw hindi balaya aware nagasigi lang gihapon sa kaangay nga mga buluhaton nga nagapanitsit abi nagasunlog dira sa mga nagalabay tawgon abi nga ti kung makita nila nga daw kaluming ka lang tawgon kadayon nga ti gay or iban ti para sa iba niya insulto na attorney ti attorney na ang sa bahin sa dira sa aton nga layiya sa aton nga mga kapulisan may ara na sa manapasakaan na gid sang kaso. Daw wala pa ako personally wala ako nakamonitor sa sini nga kaso kung may mga insidente ni nga gin-report sa pulis kag may mga kaso na ginpasaka sa korte sa pagbayular sa amo ini nga layi Bombo Saldi. Ti sa ginalantaw naton attorney basi kulang lang ni sang awareness sa mga pumuluyo basi bala wala sila kabalo kaya mo na kun kisa mo ginahambal attorney bala nga wala nagaka-implement gid ang isa ka layi bangod ya sa ti kulang sang information dissemination basi ang iban sa aton yung mga pumuluyo hindi aware bala nga may amo ni siya nga mga sahi iya sang kaso nga pwede nila ma-file in case ya sila nga ginbuhatan sang kaangay sina nga pagpanginsulto nga pagpangbastos publicly, attorney. Attorney? Posible nga madamo sa mga katuran naton ang wala kay balo nga may aral na kita nga anti-bastos law. Kaya hindi siya ginpasar sang kwantay niya, no? Sang 2018 pa ini siya nga, na layo, sang July 23, 2018. Kali ka man, it so happen nga sang pag when this law become into effectivity, daw nag-pandemic, bala kita di ayon. Nga isa sa way, nga daw pila ka tuig, nga nag-pandemic, sa mga tao, daw wala na blasing panahon, iya nga mang basto sa ilang si katao Bombo Saldi. Ang iningalay, para sa akong daw jutay pa sa palang siguro daw hindi na siya masyado kaayo ka popular nga layi tungod kay although nga madugay na pero kay siguro mga insidente kung may mga insidente mapagbayular din
wala sa mga kauturan nato nga biktima sa among mga pag-violar ang pasaka sa sumbong o nagasumbong sa amo iyang nakabangdanan sa aton nga mga otoridad ng Busalde. Nag-comment sa aton attorney, nagpahayag nga ti kung kaysa bala attorney base bangod sa pigado ti wala sang kwarta ti kung mag-file sang kaso o kinahanglan pa nila sang kwarta ya para magasto sa hearing ti base amo na ang rason attorney kung nga kung amo na nga mga issues wala na lang nagapasaka sang kaso kay daw kung nang tawon na sa iban daw gamay lang man kuno pang ti sa sinangabahin kung gusto gidyan nila ya nga mag-file sang kaso attorney meron ni sila nga mapabilita ang mapalapitan ang mga pigado naton nga mga pumuluyo in case nga sila ang bastuson. Anybody can damo kon kwarta, pigado ka man, hindi kaya makapal siyang kaso. Kung ang pigado, mag-file siyang kaso, ang ila sinang abogado, bisan sino ang mag-file siyang kaso Busalde. Magaranon na akong pigado, ang ila sinang abogado, piskal. May mga pribado nga abogado pareha sabi sa amon ang amon niya kung mag-apirman kami sa civil sa criminal nga kaso ang civil aspect lang ng amon niya nga ipinsahan o kung gina-prosecute pero ang criminal case at itself maka-prosecute lang sina ang fiscal Bongo Salve. Te dira no good news na para dira sa mga pumuluyan naton nga nagapamangkot nga kung base wala sila sang kwarta magamit sa hearing ti piskal na nagagamit nagapakigbato abot silingon iya sang gobyerno ti wala kita sang dapat nga ikabalakan no kay mayara sang magatindog sa aton nga mga abogado sa kaangay nga mga kaso kay sunugani kay Attorney Tanyada sila yang mga private lawyers ti more on civil cases lang na iya ang ilang ginakatan sa criminal case piskal gina ang nagauya ti attorney no ti sabahin sa mga pumuluyo naton nga base nakulbaan na sila bala mag-file sang case kay base kung mag-file sila sang case ang ibasura lang bala attorney kay base pa sa panulok sang iba niya gulugagmay lang man abi nga kaso ti ano ang imo mapanugyan ni sa ila mga attorney sa mga biktima abi sa sexual harassment publicly o kon via social media manda attorney. Ang una ang siling nimo ya pamakot mo kung ang ini nga mga fiscal iyan na sa gobyerno ginasweldohan. So ang mga kung ikaw iya ang nag-akusar kaso kriminal ang gobyerno iya ang nagabayad na sa fiscal so wala kaya hindi ka magproblema sa imo nga balayran iya sa imo yang abogado nga mo ang mag-prosecute sa kaso para sa imo ya Bongo Salve. Ano pang isa ni? Ang ini nga kaso Bongo Salve, ang imprisonment sini daw ka minor lang, no? Mahalin siya sa 6 days, sa 10 days, pero ang multaya mo dako. Ako na tuntan-aon, ang multa iya sa kwan sa amuya nga penalidad sa amuya nga nga kaso makita nato niya magamay lang niya ang pagka-prisos ni pero ang iya nga ang nato na iya penalty Bongo Salve Pareha sabi Bongo Salve, no? Siling mo kay kagamay, ti ibasura, pero ang gamay ang iyang penalidad insofar sa imprisonment is concerned. Pero may mga multa man sa kung ang first offense o na ni mga pagkasala, ang imo iyang kwan, nga ang penalty sa imo, mababayad ka sang fine nga 1,000 pesos. Umulta nga 1,000 pesos, pagkatapos mag-aubray ka 12 oras.
sa community service. Sa ikaduha nimo yang sala ang imo nga priso anom kaadlaw tugtog pulo kaadlaw kag may fine ikaw nga 3,000 pesos. Sa ikatatlo nimo nga offense pag prison ikaw sang 11 dias tugtog 30 dias kag may penalty ikaw nga 10,000. Sa kuning ang pagbasto sa imo abi gin pakitaan kaya sang private part sang offender o perpetrator o kung may mga ginahimo siya nga ginapaog ka o kung nahadlok ikaw ang imo nga first offense na yan may fine ka nga 10,000 pesos kag may community service nga 12 oras. Ang ikaduha nimo nga pagbuhat 11 dias to 30 dias yang imprisonment kag may 15,000 ikaw nga multa. Kung ang ikatlo nimo ang imo iya nga imprisonment isa ka bulan kag isa ka adlaw tugtog sa anong ka bulan kag may 20,000 ikaw nga multa ba Bombo Saldi. So ang imprisonment manubo lang pero ang multa daw nagasaka sa Bombo Saldi. Kag sa tanan nga kaso nga kaangay sini tungod kay yang imprisonment manubo man lang ti maagigid ini Bombo Saldi anay sa barangay kung dito ka mo mag-ariglo anay. Ti medyo dako gid ni galing ano man mag-survey man nga paandam na dira sa mga nagabuhat sang kaangay nga mga aktibidad attorney kay hindi man laglaho gali ang multahanay may mga levels man kung sa diin kung first offense ti pasakay hasta sa third offense ti nagadako man nya nagadako ang imo yang multa nga pagatubangon plus pa ang ti nagasaka man nya nagasaka ang days of confinement ang imo nga pagka-preso kag mayara pa sang community service attorney. Ti sabahin sina ano attorney paano bikon maglapaw pag idya sa third offense ang isaya ka suspetsado? Anang siling mo paano Bombo Saldi? Kung maglapaw pag idyabi attorney sa third offense kay ang namuno mo kay ina hasta sa third offenses nagakasaka ang mga fines nagasaka ang adlaw sa community service pati na ang imprisonment ti paano naman niya attorney kung maglapaw pag idira kung sa lawayon pag idsayabi sarangan niya man ang multa sarangan niya man magbayad sang penalidad attorney kag naglapaw na sa third offense ano na naya attorney? Ang layi, wala man nagmando nga kon wala man si penalty kon mag-ikaapat nga offense kon pilang penalty. So, we'll just presume nga ang penalty kon ikaapat mo managyapon ang penalty sa ikatatlo nga offense Bombo Saldi. Biskan nga i-file mo sa kapulisan, kinahanglan ni gihapon danay i-settle sa mga barangay, kinahanglan gihapon danay magapasomon, ipatubangon ang duwa ka bahin niya, ang duwa ka partido attorney. Yes, of course, maagi na siya, as I said earlier, magiging na siya Bombo Saldi sa barangay. Te ano attorney kung maagi sa barangay say for example ikaw diri abi natabo sa Bacolod kung ang ikaw abi butang ka na abi taga barangay Pilisa ikaw na tabo niya sa nagalakad ka sa barangay Tangog di mapali ikaw sa barangay Tangog ba So kung sa diin natabo ang insidente sa pagpangbastos, ti didto ginaya mag-aatubangay sa bahin sang barangay attorney no. Ti
sa mga pumuluyo yabi nga biktima abi sa mga kaangay sila nga pagpangharas kami aray attorney hindi naton matago may mga pumuluyo yang halin sadto hasta subong daw sulit-sulit na lang wala nakaanda na lang gid yang ginabastos ginasunlog sexually ginaharas sa public places anong imo nga mapanugyan ni sila non nila nga dapat nga himuon agod yang mauntat na agod yang maplastar gid anong mapasa ang ilang himuon agod yang ti malayo na sila sa kaangay nga mga aktibidad. Ang mga biktima ang mga bosingan ng bubo salde. Ang imo nga pahanumdom abi nga kon mga advices dira sa mga biktima kayang iban basi wala lang kabalos ang himuon ang iban basi nakulbaan lang ano mga advices mo sa ila attorney sa mga biktima sining pagpang-abuso pagpangbasto sexually sa mga public places attorney. Ang ano ni siya? Ang imo mga advice attorney sa mga victims sabi nga ti wala sang kaisog yang mag-report sang ilang ginagyan attorney. I-report nyo na sa pulis ang kung mo itabo kag pablatter nyo pagkatapos iya kung gusto nyo mga magpadyagaso pailan nyo siya kaso anay sa barangay kung din ang insidente ng itabo bombo salde. Ti paano ya attorney kon sa online yabi kung sa social media yabi natabo ang pagpangbastos ang pagpang mayara na bisang may nagsend sa imo sang iya nga picture sang iya nga kinatawo attorney paano mo na siya ma-file ang kaso didto sa barangay nila o kon sa barangay mo attorney? Ang sa online na bombo salde ang una ang imo nga paghimuon kung ina bala nga sa screen nga nakita nimo iya gid nga account. Kaya for example, kay para mabalaan nga account din na sa tagay mo, no? Kaya perpetrator, ginatawag din na sa technical terms na URL. Ang URL sa screen niya sa computer, limutan na kung niya gina-verify pa na niya sa imo account. Kaya usually, kung nagkatabo sina, dinadala na nila sa NBI kundi sa dito sa PNP sa ilang sa cybercrime laboratory ginatanaw na nila dito pagkatapos ang kung ang perpetrator iya gina nga account na mo na niya pwede na siya maakusaran na bombo salde. So, sa kapulisan gid ni saya gali direkta attorney hindi niya sa barangay hindi ka ngay sa mga sa public places na tabo. Actually ang sa mga sa online nga mga violation ang imo na siya makato-kato sa may sa may pulis ay pag-verify mo. Ma-verify mo kung sa pwede mo ma-file sa violation sa mo yung alay. Kaya actually, that would also constitute kung mo siya ginapakahuyan, that would also constitute sa anti-cybercrime law na that would constitute either oral defamation or ano na siya, unjust decision or kung ano ang nagakaigo nga crime. Pero kung imo ginimo niya sa online, that would also constitute a violation of anti-cybercrime law. So mo siya dalonin ng screen nga whether ginkuha nimo, ginprint nimo na siya, pero ginkuha na imo na siya sa computer kag inang URL o personal nga account sinasang tao nga nag-imo sa mga offense sa Bobo Salde.
bahin sang online attorney no ano na siya mapili lang either of the two ang pwede nga i-file sang kaso dira sa cybercrime law o kon dira sa anti-bastos law attorney o kon na pwede nga duha gid ka cases ang imo nga i-file. Ang bumbusal di ang actually mga criminal case ang nag-determine sila kung ano nga kaso ang i-file siya ang fiscal. So, kung ang may mga itangay sini, kag kung ang ofensya abe, ang ofensya ng isa iya ka perpetrator, mahulog siya sa violation sa anti-cybercrime law, din na mo rin na ang kaso nga i-file man siya bubo. Bubusalde. Di sa bahay naman niya attorney dito naman ta sa public places. Kung sa public places, although nga public siya, ti kun dira ya bisa mga eskinita na attorney, tapos kamo lang to ang mga tao grupo na sila bisa mga kalalakihan, ikaw lang isa nga babayi halimbawa, ti nagsulod ka to, dalaman ni siya attorney no sa Safe Spaces Act ang physical na yang pagpangtandog abi ginatandog ka to sa mga private parts mo nga hindi naman dapat ti attorney dala pa na siya no ang anong buot mo sila na halimbawa bi attorney sa mga iskinita kay kun ang aton nga topiko kun sa public places ti kun aya mayara yang nga nagkakatabo nga pagpangbastos dira sa mga iskinita hindi lang verbally mayara man niya mismo nga may physical touch na mismo dira sa mga private parts sang isa ka persona ti sa amo na attorney pwede na siya gihapon masulod diri sa Safe Spaces Act kay hindi man siya publicly ginya damo sang tawo nakakita. Kay man ang ining we are talking of sining kwan saying Safe Space Act ang isa kapag violar ni Bumbosalde ang imo siya bala nga sundan baga tapos may ara siya nga ginatandog mo siya kaya ang imo siya nga kuha ang imo siya nga penalty mas higher pagit So paano ya attorney kung sa dito sa area nga ginhimo na nila ang nasambitan nga aktibidad wala ya sang iban nga mga tawo ti sila lang na-consider pa na siya as part dira sang Safe Spaces Act attorney kay wala man sang iban nga mga tawo? Kung ikaw lang abi ang kung ikaw lang isa wala si iban nga tao nga pagtawag wala si iban nga tao nga nakasaksi ang mga bossing bumbo tarde attorney mo na ginanamin ko kay nabutang diri sa mga public spaces nga natumod dira sa layi is streets and alleys. Kung streets and alleys, kung dira sa mga kanto, dira sa mga eskinita, ti wala gid man tawo. Ang ara lang da ang mga halimbawa, ang perpetrator lang mismo kagang biktima ang ara, ti wala sang iban nga witness attorney, makabig pa na siya as part diri sa anti-bastos law attorney. Attorney? Kung wala siya may nagkakita, paano ni mo ma-prove na kung wala may nakikita, kag wala man si may nakabate, paano ni mo ma-prove na nawian ka? Kaya man dinigin dihon ini nga lang busalde para nga maproteksyonan ang kawianan gasang aton iya nga mga kauturan ng kababayan
mga transgender kag mamot. Pwede ko man na may makita, wala ka man yun. Ti paano ya Tony kung na-videohan mo kay parehas to sang case diri nga na-report man sa aton nga gasakay sabi sa jeep o kon sa taxi ti ginatandog-tandog sa belasang driver nga rasa sa front seat ti gina-videohan niya ang kamot nga gatandog siya dala ng ila conversation na raya Tony maupod pa na dira sa Safe Spaces Act. Ako ni kayo sakay sa taxi pagkatapos ginaras kaya may committer sa sexual harassment. Direkta na ya sexual Pwede harassment. Pwede din mo na siya mapailan sa kaso. For example, ang driver nag-drive from piyak nga kamot ara daya sa paa mo. Pwede mo na yung mapailan niya sa kaso ang driver sa violation nga laya bobo kalde. So nga muna yung kaso attorney sexual harassment na mismo hindi na daya makabig na maupod dira sa anti-bastos law. Ang sexual harassment sa crime niya lain man ang sexual harassment sa crime lain man yung element niya bombo salde, no? Pero kung we are just talking in terms of nga iningalay sa anti-bastos law. So kung di na bastos kayo, can even also institute an action against the police pag isa iningalay bombo kalde. Te ano na lang imo nga last sabi nga pahanumdom sa aton nga mga pumuluyo sa aton nga publiko mga nagapamati sa aton sa karon attorney regarding diri sa aton nga topic. Magalong ka ikot ikaw ang babae, ikaw ang transgender, kagang ikaw man ang ang gay kon kung gay man kung lesbian, magalong ka man sa imong nga demeanor. Kaya mantikon ang imo yung demeanor, ang imo yung paginawi, ang giho ni mo kalahaon man lang, wala man guro si may gimuhati mo. Kung sa ato naman nga mga kulturan, ang may araman kulturan niya nga mahilig, malang sila nga sa ilay daw, sadya-sadya lang na sila, pero actually, that is already that would na constitute ang violations ng Republic Act 11313. Sige nang magalong na ta kung kita malo ka may mga tao man nga gusto lang ma-permi magsadya-sadya nagalangulango na sila. Pero wala sila balo nga ma-offensive na sa biktima o kung sa object sa ilay nga paglangulango. So sa aton kauturan, ganang-ano naman nato niya paglangulango naton sa aton mga kauturan, kasi kakilala pa na naton. Isa na kaya nga, kung ma-offend na sila, kagabalo gali sila nga may-ari kita sa ningalingan anti-bastos, no? So, mapailan ikaw sa kaso sa pagbayular sa Bombo Salde. Tayo madaming salamat attorney no, at least na pasanagan bala mga pumuluyo naton, especially ang mga wala sang ideya nga may amo ni galing nga klase sang layi nga pwede nila magamit in case nga sila ang nagapangatubang sang kaangay nga mga pagpangbastos. Madaming salamat attorney. That's correct, Bobo. Thank you, agad attorney. Bombo Salde. Ginapasalamatan sa ikaw po in the first place. Naka-tandem na sa una pa. Salamat sa imo sa atong dira nga technician on board, sa atong mga tagpalamati, kag sa aton niya nga mga followers naton niya sa Facebook na nagpigupod sa aton sa karangapon. Sakay si Joseph Pacifico, sakay si Joseph Sabido. Kasi ba nato niya nga mga nagapamati sa karangapon ay madam. Maraming salamat ang inyong abogado sa kanina nato pag mabitan niya na nagasaling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo.
Ato na batian si Attorney Marvin Tanyada, mga kabombo, madamang salamat kay Attorney Tanyada, no, nga ginhatagan kita sang kasanagan, kay madamo gitod sa mga pumuluyo naton, nga posible nakabati na sila sang anti-bastos law, apang wala sila kabalo kung ano ang jurisdiction, kung san pwede nga matawag nga violation na dira sang anti-bastos law. Tigin patag sa ato, no, ni Attorney Tanyada na lakip dira mga simple lang bisan mga panitsit lang dira. Kung nakainsulto na naya nakabastos na ina, pwede ka mo mapasakaan sang kaso mayara sang level kung sa diin sa first offense ang wala pa dabi sang imprisonment, mayara sang fines, mayara sang multa ti 3,000 pesos nga multa, mga kabombo. Sa second offense mo ti mayara ka na 6 to 10 days nga imprisonment plus padira sang community service kag penalidad, no, nga 10,000 pesos. Kag sa third offense nagasaka pagid nga nagasaka ang imo nga penalidad, no, ang imo nga fines, ang imo nga imprisonment, ang imo nga community service. Kag kun kisa nagavari pa na kung ang imo yung violation ti daw ka lala na gid bala parehas na bisa mga nagapakita sang kinatawo, nagasend dira sang ilang ako na nagapalapta sang nudes movie, kinpalapta to, ti pwede pa na, although nga kabahin man sang cybercrime na mga kabombo, ti depende pa na sa piskal. Apang sa amo ng mga kaso, ti suno kay Tanyada, ginaatubang na danay, no, sa barangay, mga kabombo, kag ti kon sa online niya ti didto gina sa cybercrime authority nato, no, sa mga kapulisan. Kabay pa, no, dira sa mga biktima nga ti masami nga ginalahugan, ginasunlog ti abi na sa mga perpetrator, okay lang na kalahog-lahog laman na naanad na sila nga mo na ila ginabuhat, especially kon mga magkabarkada. Mayara ka mo sang mahimo, pwede ka mo makafile sang cases na hanungod dire sa Republic Act number 11313, mga kabombo. Kag sa dira sa perpetrators manaton sa mga usually gina nagakatabo kung magbarkadahay bala. Kaya kung magbarkadahay, magulupo da sa isabi ka lugar, daw ga saka na gidang ilang isog mo daw sa piho bala, mapadayaw man ti ginahimo nila kung kisa para magpakitang gila sa muna gapang basto sila, gapanitsit sila, gapang insulto sila, babayi man daw kon kabahin niya sang LGBTQ community, mga kabombo. Kag bisan palalaki, kay syempre hindi man exempted mga kalalakinan sa kaangay nga kaso, ti maghalong man kamo, kay mayara nasang penalidad. Biskan lahog lang akong kisa kung para sa imo lahog, pero nakainsulto na sang iban, base mga tubang kasang kaso, mga tubang kasang penalidad. Amoy ato, no, mga kabombo, ang aton niyang pagpangalagad diri sa Duralex Sadlex. The law may be harsh, but it is the law. Sa liwat, no, ako ang inyo ng kaupod Bombo Zaldi for the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot, Santo Bombo, akong Dr. Bombo, makaupod naton si Bombo Misaya of Amen. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot, Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman ka jutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa takna ng alas 3 sa hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa atong programa sining nga hapon ang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong adlaw Domingo, pet sa 21 sa bulan sang Enero tuig 2024. Kag sining nga hapon ang inyong mangin kaupod. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Macy of Famen. Mga kabombo, subong nga hapon ang aton nga topiko mo ang nahanungod sa ginatawag naton nga chikungunya. So ano niya ang ginatawag naton nga chikungunya virus. So ang chikungunya isa ka klase sang sakit tuga sa nagalapta nga virus gikan sa lamok. So mga kabombo, kung ikaw gali makagat sa isa ka lamok na infected na sa virus, posible nga ikaw makaangkon sa ginatawag naton nga chikungunya virus. So ini nagtuga mini makatuga sa severe joint and muscle pain kag iban nga sintomas ang mataas nga hilanat, pagsakit sang ulo, fatigue, rashes, nasaya kag pagpalamula sang mata. So mga kabombo, dugay-dugay mangin kaupod naton si Doc Cesaria para hatagan kita sang mas madalong pagiging pag-intindi ano ay hano ang ginatawag naton nga chikungunya kag ini ay han related man bala sa dengue, Bombo Faith? Yes, Bombo Macy. So hibaluon naton kung sa pagkaibalo naton Bombo Macy, the same lang sila nga virus. Pero hibaluon naton kung ano nga klase virus ang gakos ang dengue kag nagakos ang chikungunya kag Bombo Macy sa aton man bala nga research balahaw hindi lang chikungunya, hindi lang dengue gali ang ginadala ni sang mosquito. So kung sa mga lamok Bombo Macy kay kadamo gali Bombo Macy. So aton karon nga ipamangkot kay Dr. Cesar Yap kung ano pa ang iban nga mga diseases nga aside sa magluwas sa may chikungunya kag dengue nga pwede ginadalon sang lamok sa aton Bombo Macy. So Bombo Macy, aton na i-welcome si Doc Cesar Yap nga ara na sa aton nga sa piyak nga linya. Yes, Doc Cesar Yap, mayong hapon mangin kaupod mo subong hapon si Bombo Glory Faith ug si Bombo Macy. Hello Doc. Hi Doc. Mga sulod? Okay, stricto gina ang Mario, dito sila magkuhan na launa, at 12:30 na sila, so aring tasubong sa Iloilo, no? And of course, alabira na yun, no? Biba seniors na tunin niya sa Tagakalibo na ito yung friends. And kabay patani, no? Nga maging mabinungaon nito nga pag istorya subong, no? Parte sining nga kaso,
at ito nga chikungunya ang balatian bumuwes. Yes, Doc. So, thank you, Doc, no, sa oras na ginhatag mo, although you're busy. Thank you so much. So, Doc, ano ni sa Doc ang ginatawag nato niya chikungunya? Yes, so isa sa balatian nga tuga man gyapon sang virus, no? Na kaga ini nga mga virus ini pulo pareho sa dengue man kasi nga virus. Kag ini nga mga virus nga ini, viruses nga ini tuga man sa kagat sang lamok, no? Kag ang lamok hindi ang lamok ang nagpa-chikungunya sa aton, kundi ang lamok ginhimo lang nga helicopter no sang virus nga gikutor niya sa katawo nga may chikungunya tapos nagsulod ang chikungunya sa iyang lawas, no, sa iyang dugo, sa iyang lamok. Kaya nakiba mo ang ini nga mga lamok gali yung labong no, hindi ni sagli kabusong kundi makasuyob sang dugo sang isa ka mammals, no? So putsilingon, they need blood para makareproduce sila. Galing sa pagsuyop ng sang dugo dito sa isa ka tawo nga may chikungunya, no, nagsulod silang virus nga to, tapos nagkutot naman sa isa ka tawo nga wala sang chikungunya, no, so nagkadto dito ang virus na dadalay kasugo na din ang paglaptas ang balatian ini bumaisip ng balati. So, Doc, kung, di ba, Doc, siling mo, ang kadalasang virus is ang lamok. So, paano yabi, Doc, kung ang isa ka tawo infected sa chikungunya virus, is it possible nga makalalaton sa iba niya tawo? Halin niya mismo sa tawo, Doc? So, kung ikaw, abi, may chikungunya, abi nga pasyente, nga nagbantay ka lang sa iya, no? Sa balay, abi, gibantayan mo lang siya, pero why kayo muging kuto sa lamok, hindi kayo matapnan bumaisip. So bali gali, Doc, ang ining chikungunya virus is that nang halin lang gid ni siya sa lamok as long as ikaw ging kagat ka lamok. Pero hindi ni siya makalaton halin sa tawo kag sa isa ka tawo. Yes, no, unlike ang COVID, no, nga ang isa ka tawo yung may COVID sa iyang lawas, sa iyang baka, for example, nag-ubo siya, no, inubuhan niya sa katawo wala COVID, nakaklo to karon ang COVID nga virus, sumunod na malatan siya, no. So iniya kilala niya may helicopter gid na no, nga agyan ng sakyan ng virus sa isa ka may balatian niya chikungunya, antes siya makakagat naman ang lamok sa wala chikungunya ka maglaton siya bumumaysi. Yes, Doc, si Bombo Faith ni Kali. Doc, possible nga ang chikungunya kag ang dengue isa lang ka carrier ang iya nga isa lang kalamok ang magadala, Doc, sang chikungunya kag dengue. Yes, tama gina, sakto kagid yung bumupait, no? Very, very true. Galing, may specific man yan silang lamok. Nga paborito sakyan, no? Ini chikungunya ini. No, umaabot sa dengue, no? Pareho sila ng mga lamok. Kung sa malaria bala may kuan man, may paborito man yang malaria nga sakyan, no? Nga lamok, no? Ang Anopheles, no? Nga mosquito, no? Pero ang chikungunya, sila sang dengue, pareho sa sakyan ng mga lamok nga paborito nila. Amo ini silang Aedes aegypti, kang Aedes albopictus, no? Nga mga lamok. So kanya-kanya gito sang sakyan, no? So meaning, pag ini mga lamok ini, mga wais man nimo, no? Magmangitlog sila masaag yan dahil sa mga simple to yung mga lamok nga Culex lang nga mangitlog ya tingob. So kung tukbon sa isda, bilog. Pero ini sila yawa saag din sila, so sila maglubod lang sila kontrolon, no? So that's why kung magtimpo na gani mag-outbreak na mabulugod na yung natumpunggan, no? Yung bumofades. Yes, Doc. So, sa nahambal mo kaina, Doc, wala ni sila ya nagapangitlog. Ni sila nang kinanlan nila ya dugo sang isa ka tao para mag-survive. Yes, para makapangitlog. Okay. May arap man yung lalaki, nga mga lamok, no? Anopheles man sila or Aedes aegypti nga lalaki, no? So hindi man niya kilala na niya mag-reproduce, mangitlog ti lalaki mo, may manahay kami ang lamok pangitlog, di ba? So yes, buhay na sila sa mga juice, sa mga down lang mga juice wala, hindi mga lalaki nga lamok, buhay na sila ya. Galing ang mga babae ya, kilala gid na dugo, no? Para nga maka-reproduce sila. So that's why pag sa board exam, sa medicine nga board exam, ano ang carrier, ang vector nga ginatawag, sang chikungunya, no? Kag sang dengue, no? So pag sinaban mo dahil nga Aedes aegypti lang, dapat mo yung female, no? Aedes aegypti nga mosquito. So dapat naka-specify gid siya, Doc, nga ang babae gid kay ang mga lalaki pwede lang saya makaano sa mga sa tunog bala, Doc, no? Pwede lang man sila mabuhi ang pagi sa mga tunog.
sa Yes, tama. Mga fruit juice, mga juice sa dahon, no? So, Doc, ang mga sintomas ni sang chikungunya, the same lang man sa dengue kay mataas ang hilanat, ang iban gani Doc, gadugo na ang ilong, ang iban nagapalanakit ang lawas. The same lang man sila Doc, no? Sang chikungunya kag dengue, sang symptoms. Almost the same, no? Almost the same. Pero may aray diyan kinalain ang chikungunya. Among bukay kumpara mo sa dengue, no? Na palaris yung mahilanat, pareho sa may sakit ulo, pareho sa palanakit ang kalawasan, no? Na ugaling ang dengue igo yung platelet, nagalagabong ang platelet mo so dali kayo mag-hemorrhage, no? Although sa chikungunya man ganubo man ang platelet pero hindi masyado ganubo. Now karon ang chikungunya may kinaiyagit sa iyang sintomas na mas datong lang nga mas common, no, sa chikungunya kumpara mo sa dengue. Ano ini siya, no? Ini siya among naton niya palanakit sa mga luta-lutahan, palanakit sa mga kasukasuan o mga joint pains, no? Na pag nag-amo sila may hilanat ikaw kag may joint pains, no? Laban-laban posible nga chikungunya na siya. Mopay. Okay. So, Doc, may yara bala nga kung kaisa, ang ato nga assumption, bala Doc nga, kung magsakit kani ang ato nga lawas, mahilanat kita, ginatrangkaso lang kita. So, pila ka adlaw, Doc, or ano ang imo nga mabatsyagan para nga magpa-test ka na para ikaw mabalaan mo kung ga-suffer ka na or infected ka na sang chikungunya o kung dengue Doc. Kay ang kalabanan sa aton no nang especially nga kung ano natrangkaso lang ko mahilanat ko gasakit akong lawat natrangkaso lang ko ni kinakapoy ko nabasa ko sang ulan kahapon. Ano Doc ang mga ano ang imo nga mabatsyagan kung kag pila ka adlaw mo nang ginabatsyag para ikaw makambal nga ay do hindi na ni trangkaso ako nabatsyag ha o ba silain na ni. Yes, salamat sa pamangkot kay kalabanan sa ato na bit, no? Sa imo inyo sa ato na bit, no? Posible nga na dinggi na kita sa una while ta kabalo, no? Kita to na matuod na hindi man tabi ito nga dinggi makamamatay gid, no? Okay. That's again may ganito nga dinggi with warning signs na mo na medyo balantayan na. Sabi ka gasululuka ka na, no? Nagakuha na mga hemorrhage nimo, muson ka na sing dugo, dugo na mo ilong, protect sa kasi sulok-sulukan, no? Nagapangyami ka na. So posible mo ng dengue with warning signs nga kilala na nimo yan nga kapalantaw na nga daan. Base kung ano siya. Sa chikungunya naman, pag may hilanat ikaw, kag perti ka sakit sa mga joints, no? Hindi lang yung mga kalawas, kundi bilog mo yung mga joint, mga lutal-lutahan na bitaw nato, no? So, posible nga ba si chikungunya ina, no? So, that's why nga, mas maayo gaya nga, sa ako lang pag for 3 days, sabi kag wala gyapon, no? Sang daw gi-improve yung mga sintomas, mas may palantaw ka na yun sa doktor nga daan. No? Pero kung wala pa 3 days, na ikaw, papaylayo lang kung na medyo nagatulong ni mo mata, no? Nagakompulsyon na ikaw, no? Kagtapos wala to, nag-grabe nga panggaob. So, maka muna na ipalantaw na sa doktor sang 3 days mo buffet. Yes, Doc, thank you. So, Doc, since may nakita mga symptoms, sino ay handok no ang may mataas bala nga risgo nga makangkon sa ginatawag nato nya chikungunya? Yes, no? Actually, wala gila pili, no? Ang virus ini. Pero di mo na nabantayan talaga ini mga medyo may edad na balas, no? Nga mga 60s and above, or ini mga very young, no? Ang mga kabataan, no? Mga babies, no? Ta medyo balantayan na sila. So, sila ang medyo dako nga risgo. Kung iguon sila, sang chikungunya daw, hindi manami, no? Actually, hindi man sila basta bilang ginapaahog lato ato yung mapalagay sa hindi, no? Ang chikungunya, hindi masyado makamamatay, no? Hindi isang deadly. No, amo man ang dengue not unless nga natsimpuhan nimo karon nga medyo grabe gid ang igo sa imo, no? So sa chikungunya sakit gilang, ang sakit gilang sa mga joints, daging arthritis ikaw nga ang iban gani ba tinuig gid gani at makuha, no? Nga tagla mga long term chikungunya chronic chikungunya, chronic arthritis because of chikungunya sa tinuig pa gani. Pero kalabanan giman madula giman sa mga 7 to 10 days, no? Madula man yung palanakit. Pero may ara ijag pabilin gid gyapon, no? Tungod tugasang chikungunya ang bumukay. So, Doc, when it comes bala Doc sa mga severe problems bala no nga tuga na bisang ina nga chikungunya virus, how about you Doc kung gabusong bala Doc ang babae, posible ay hanya malatnan ang bata sa sulod sang tiyan? Hindi masyado, no? Kung in kaso giman kay siyempre kailangan nagyapon mo, but still, no? But still, may posibilidad nga base karon may mga jutay mga depekto, no? Nga mga inborn nga mga tuga dira sabi sang Zika virus, no?
nakita natin sa Zika virus siya. Lamok man nagyapon, no? Di ba lang, Zika? Lamok Yes, man Doc. nagyapon, no? Pero pag ang gabusong babae na latnan karon sa Zika virus, tungod siyang kagat mo sa lamok, mabuntag ang baby, kamay-kamay iya ulo. So, isa na ka possibility. So, amo man, sa gabusong, kaya kung iguon karon sa chikungunya, ang kung dengue, pailyo lang, may possibility man niya tawag nato niya nga inborn problems. Bumais. How about you, Doc, ang may long-term condition, lakangay, sang high blood pressure o kung may diabetes? Yeah, no? So, amo na, no? Ang tawag natin mga comorbid problems. Diabetes, high blood, heart problems, asthma, emphysema, no? Kung may ara ka sa daan, kag iguon ikaw karon sining mga virus ini, dako san sa man nga magka-disgrasya man, bumais mo buffet. So, Doc, ari di balaw, may approved vaccines na bala or any medical treatment nga makapaayo o kung makabulong sa infected sa chikungunya, Doc? Unfortunately, wala kita sang tawag nato nga specific nga antivirus, kasi virus ang chikungunya mo, no? Amo ang dengue, no? Unfortunately, wala pa kita sang antivirus nga iguong gid specifically ang chikungunya, no? Amo man sa dengue. Kung sa bakuna, ang dengue, aran ng vaccine tani, galing kita na nabiriya lang kita dira, no? Pero ang chikungunya, galag sana sa mga drug companies, nga una sila himo sa pang vaccine kontra sa chikungunya. So sa subong, wala pa yung vaccine para sa chikungunya. Ang pinaka-the best kailangan natin subong nga matag nga bulong, no, sa chikungunya is purely supportive, no? Supportive or conservative na gid lang. But silingon, kay pirti mo nga hilanat para hindi ka ma-dehydrate, fluid sa gidya, tubig ka gidya, no? Kung mas manami ka matani niya, kung medyo may electrolytes, no? Kag kaway, kag kung masakit ang ulo, sakit ang may lagnat, no? Inom kita sang antipyretic o kung analgesic. But please, no? Please, maninom sa aspirin, no? Kung pwede, paracetamol lang, no? Ang ato niya, gamiton, ang bumuwais mong buffet. Ngaman, kaya nga, ang aspirin is antiplatelet, di ba? Okay. No? So, antiplatelet ang aspirin. Kakabalo kita nga sa dengue or even sa chikungunya, antiplatelet, kakatunaw, kakaguba imo platelet, so ganit game brains, no? Kaya ang platelet na kung wala, kung may papilas kita, di wala, nagakugan para montat ang pagdugo. Di ba? Kung manami ang trabaho sa imo platelet. Karon ini mga dengue virus ini, no? Chikungunya nga virus, na ginagawa nila ato nga platelet. Di ba kanagamo ato nga platelet, no? Dani normal dani 150 ml sa dugo. May mga pasyente nga lambutik 30 ml na gani yan, no? So imnan pa nimo ko sa aspirin nga anti-platelet at tapos gid ayon, no? So that's why bawal gid mag-inom sang aspirin kung may hilanat ikaw labi na sa mga kabataan, no? Bubukit. Okay. So Doc, since nga na bino ng pila ka days na Doc naga tiner ang virus sa aton lawas usually? Yeah, pag-ana sa pangalawas, kung imo tan-awon, no? Gapabili sa up to mga 7 to 10 days or 12 days or 1 to 2 weeks, no? Pag nagnubo na yung virus o nadula na, nag-aayo na ang pamatyagan sa isa ka pasyente, no? But however, nakita lang sa bagong studies nga ang RNA sa chikungunya ng virus, no? Ay ang RNA, bisang wala lang virus, pero inang iyan na pala nga genetic materials, ipabidin gyapon niya sa dugo, labi na kuno sa mga luta-lutahan, sa mga joints. So that's why, amo nang ginahalian sa ginatawag nato niya chronic arthritis o kung arthritis nga nagadugay, no? Tungod sa chikungunya. Bumupay. So, Doc, asan o kayhan makambal nga kinanglan mo na gid magpakonsulta sa doktor kag ano ayhan Doc makatag ka Doc sang specific iba Doc nga symptoms nga makambal ka Doc ka severe na gid niya sang igo sa imo sang chikungunya? Yes, no, thank you, Gid. No? So, ginabatang ina ilanat. So, damo niya ginalinan sa ilanat. Pwede ganiya kataro lang. Common cold, sa ginahilanat ka man. Flu, prangkaso, ginahilanat ka man. Pero kung ang imo hilanat, perti kataas, kag perti nakasakit sa imo mga joints, no? Mga likod nimo, mga tuhod nimo, mga tiil nimo, no? Mga nagapululok ka na gani, no? Sa kasakit, amo nang ginalinan sa term nga chikungunya, man, nagapululok ka na, nagabend ka na sa sobra kasakit, no? Tungod sa imo mga joints. Pag may amo na sina, dapat sa may possibility nga chikungunya na siya bumumayas.
So, Doc, when it comes naman niya, kay tinahatag nakita sang cause na kung di na sa naghali ng chikungunya, anong sintomas na ano yung, Doc, ang aton yung mga prevention? Yes. So prevention, number 1, mosquitero. Sakto mo, Doc, sakto. Wala. Sa mga wala sang screen, sa balay, mosquitero, no? Kaya nga man, siyempre paniguro kita mo, no? Di ba la? Paniguro kita. So, butsilingon, hindi kita, the best way to prevent is stop the bite. Hindi mo pagkakatsal mo. Yes. No? Kung ilan na. No? So, mosquitero, good, or screen. Kung guba ang screen, ipag-gubay, pakayo na nga daan. Kadawa is, of course, kuhaon ni mga bagay-bagay sa palibot naton, sa susuligan sa balay, nga posible nga magatinda ng tubig. Okay. Amo na ng itlogan sa lamok, di ba? No, for all we know, may mga refrigerator pa sa mga daan yung mga sinanguna pang refrigerator bla. Inabalang kung pag may ara sa dalong sa refrigerator, pag abri mo may tubig na dira, no, di ba? No? Na baw sus ay basta pag abri mo la ara ng kiti-kiti sa lamok, no? Posible nga dingki na siya dira, di ba? Yes. Or ini matubig sa gilong na to, no, sa atong rooftop, no, posible na. May mga dito sa atong mga iban dira nga ilang nga pampabugat sa ilang ato para di pa pukon sa hangin is gagamit sa mga old nga tires, no? Guma. So posible dira mangitlog ang lamok, no? O ini mga konsang sardinas, latas sardinas, no, mga paya, nga kaya, no? Yes. No, posible nga tuba na or even gani mga dahon nga lapad-lapad, gabi, no? Na pili na ang itlogan sang lamok man, no, sa dengue. So muna nga tanan nga mga mga breeding grounds, no, nga posible nga itlogan sang lamok, sang Aedes aegypti or Albopictus, kuwaon na siya, no? Na kadua, iban pa is paano, no? Kung pwede, kung tiyempo, mati ilong sleeves na kita anay kag long pants, no? Na sa ato mga eskwela, sa mga elementary, sa mga babayi, gina-allow natin niya magsuksok sang long pants, no? Para nga, hindi dali makutot sa lamok, no? Kag please, hindi magsuksok sang hawayan. Dabulak, kidjab lang nga bayo. Colorful. Colorful. Masala ka to karoon nila, bulak sang lamok. Ahay. Kasi kumadapuan ka kalamok, Doc. Oo. At please, hindi mo magpamirpyo, hindi mo kato sa garden. Okay. Sa lagi matukulang bulak sa lamok, no? Na. So, bawal na siya, no? Bawal na siya. Kung pwede lang, ato na bibs, ang adult na, kung magawa kita, pabutang tayo mo sa insect repellent. No? Di ba lang? Insect na, hindi yung insect ko sa akong nga repellent, no? Para nga mapalagi yung lamok, no? Na, and of course, magkatulog lang, hindi lang na mag-blast, please, no? Gabi pa sa mga wala mosquitero, na posible gidya nga, madalat na kung saan nga ano kita sang lamok, no? Inom kita sa atong balkon, sa atong terrace, please, hindi lang magkuha sa mga fruit juice, no? Kapanamit namin kita dira. Kaya ba sige na apat pa nila, no? Nagamagnet na sa mga lamok. Bumumay si bumupay. Yes, Doc. Yes, Doc. So kadamo gali, Doc, no, sang posible nga halinan sinasang lamok na Doc nga gadalas ang chikungunya virus. Sili mo gani, Doc, bis ka nang sandalata na nada ka sardinas nga nagakataklob lang da posible na nga dira na nagalin. And of course, Doc, di nagali sa mga sa mga tanom pagid. Sili mo gani, Doc, kung pwede lang malikawan ang mag-usar sang Hawaiian nga shirt. And of course, no? So, since guro, Doc, no, mas nami nga prevention, ginada, Doc, is that nga manglimpyo kagidya sa imo nga palibot. And at the same time, guro, Doc, mas mayo nga likawan mo, Doc, maglagaw, bala, Doc, sa mga area nga mayara sang outbreak sang chikungunya. No, tama gina, no, matuod, no. Masakit ang balon pero sumaka giman niya ang kaso ng chikungunya sa Pilipinas, no, compared sa last year bala. Sa 2,800 almost. Kita sang lapit-lapit sa 400%. Ang gisaka sa ito nga chikungunya, no, diri sa Pilipinas. Ang masakit pa sina kay tungod ni El Nino, kita subong posible nga because of this phenomenon sa El Nino, magadamo paggidya ang posible nga magasaka ang kaso sa aton nga chikungunya. Ay base magkalapi ang kita no? Sa inaabit yung gout na yan, uric acid arthritis, chikungunya na galing tumira sa aton.
Since nga ano man bidok nga tag-init na tapos nang gis-a na lang nagaulan, nga dok nagadamo pag ni ang mga carrier dok how. Yes, okay. For all we know bala, no, ang inigali ang mga itlog, sini mga astig, ng mga lamok ini, no, Aedes aegypti ni Aedes albicto, astig ni sila kaya bita kay nagmalana, like for example, bisa paya, na nagmalana, sa dahon na sa gabi nagmalana, no, pero kung maulan nan gali ina, mabasa na siya, no, o matunugan. Posible na naman siya nga magbuto na naman, no? So that's why mas manami diya nga dula na gid lang kuhaan na gid lang mga possible nga breeding grounds ng sining ilitlugan sa lamok ni siya may sibong buffet. So Doc, ang regarding bala sa fogging bala Doc how effective na siya nga makapadula sang mga mosquitoes nga naga carry sang chikungunya o dengue virus. Gintabog ka lang lamok, no? Gintabog ka lang lamok para kumadto man to sa lain ng mga sityo. Stella. Pero yes, no, I believe kung outbreak na gid man, no? Outbreak na gid man nga daw joke ba na sa isa ka lugar, for example, damo rin yung kaso, for example, yes, gina-allow na sa DOH sa magpaging, na kay man with the hope and prayer nga mapatay ang mga lamok. No? Hindi nga matabog lang sila palagyo sa lain na naman nga lugar bumbungay sa mga buffet. Kay kung ano siya Doc, gina-advise lang siya Doc kung outbreak na kay kung pulang taon na bala Doc, ang aso halin na bala sa fogging makakos pag sa iban nga ano Doc no example B, ang may mga kabataan da sa isa ka eskwelahan nga gin-fogging nga hapuon. Ang isa naman na siya ka makakos naman sa isa ka problema, that's why nga ang sa akon lang amo man nagurog Doc nga gina-advise ang Department of Health nga hindi siya pag ano no do usual lang balang himuon Doc how no. Yes, tama. No? Hindi nga kamay-kamay lang ito nga pa niya, may napati-pati na may kaso. Mapapaging ito na yun, hindi man. No? Kasi siyempre, layo lang, may mga adverse o mga bad reactions sa ating lawas. Sabi pa kung maklo mo mga chemicals ini, no? Ibang insecticides na sila, no? Nga makatuga masing halit. Bumumay. Yes, Doc. So, ang Doc, dili sa aton sa may Pilipinas, based sa may monitoring, ano ang mga or diin nga bahin sa mga region sa Pilipinas ang may mataas subong cases sang chikungunya, Doc? Salamat sa Diyos daw sa aton sa Western Visayas daw hindi pa gid masyado, no. Kalabanan sa buong ato sa mga Cordillera, no, dito sa mga sa Luzon, no. Sa subong nga data. Pero kita diri sa Dr. Bumboy sa Bacolod ya proactive kita yan, no? Hindi kita yung reactive lang mapalak lang tayo kung may natabo na, no? So that's why subong pa lang nga daan niya, nag-warning na kita nga daan. That's why pasili mga ito, pwede na sa kugo niya, yes, kuya dayon. Makikabalo kita nga ara sa datos, no? Sa ato niya Philippines, no? Nagawa na gani December 20, December 2023, no? I-compare sa December 2022, ang tambat kang ina, almost 400%. Na nag-increase ang ato niya nga chikungunya cases, no? Ti humahulat pa kita maabot na sa Bacolod, no, sa Rojas, no, amo na sistema. Actually gani if I remember it right, no, amigo man na to, no, si Konsehal Pontevilla bla, no, sa Bacolod, nagpasa sang resolusyon, no? Ang ito nga gina-urge, no, ang local government unit, ang city government sa Bacolod nga maghimo na sa mga tikang nga para nga makontrol mapabalo ang tao sa impormasyon against chikungunya, no? Doon naman sa Rojas, hindi mas pagpadayaw, no? Sang Konsehal pa ko, 2019, during that time, no? Nagpasar kita sang ordinansa, no? The bad ordinance, no? Hindi ang bad yung malain, kundi battle against dengue ordinance. Now, I'm so happy na napasar ato siya, no? Na bawal, madakpan ikaw, no? Nga isa ka tagiya sang balay o sang uksaran, nga may nadakpan dira nga ngagin wala nimo ara gyapon mga latas ng sardinas, ara gyapon ng mga kurano dira, no, na posible nga ma-penalty ikaw, no? So may penalty na ka. So that's why nga sa Kaloy sa Malaga Diyos nag-spike man kami din sa dengue, no? During that time, pero sa Kaloy sa Malaga Ginoo, no, nagtahaw naman, no? So muna, no, gina-urge na ato ni mga local government units, no, nga pag himuan gid sang nato niya mga measures, no, para nga makontrol ang pagdamo sang balatian pagi sa paghimo sa ordinansa kontra sa pagdamo sang lamok man, no, bumumay.
Yes, Dok, no? So, insakto, ginadok, dapat ang ato niya local government unit maghatagin sa gitika. Kay, for example, Baladok, ikaw nagbiyahe ka, Baladok, halin sa direbe sa isa ka syudad, bakadto sa padunong sa pihak nga syudad, which is afterwards na-discover nga ikaw gali ng infected sa chikungunya virus, wala ikaw nakaibalo kung diin mo to sa nakuha. So, tama gina, no? Like di ba, ang COVID, amo man, no? Naglapta man ang COVID, no? Kaya pag sa kanto no, halika sa Amerika, for example, nalatang sa COVID, pampo sa Pilipinas, nag-ubo-ubo ka to, nag-istorya ka to, ate, tapos, dahil sila paglapta, no? Amo na. That's why I'm very, very happy nga, again, point mo ina siya mumumais, kaya nga man, no? Nagkakaroon sa chikungunya dito sa Bacolod, no? Nagkabisita ka di sa amo na sa Rojas, no? Sa Liido. Kinutot ka sa lamok. Kaya may chikungunya ni mo dugo. Ang lamok na nakutot sa imo, nagatot siya nga lawas. Ang virus, kinutot ito karon niya ang mga virgin para sa chikungunya. Kundi dasig na dahil maglapta sa isa ka lugar. Bumais. So bali, siya gidya gali godok nga bisan wala siya cases dito sa Iloilo. If for example, wala siya cases tapos halin ka dito sa isa ka lugar, ikaw ya infected na. Ang dugo nga ginsuyop sang kay may virus, na to ang palapta, Dok, carrier lang gid siya gali, Dok, ang mosquito. Bisan wala siya, hindi siya infected na nga daan. Carrier lang gid siya, ginakuha niya lang gid sa may tao nga infected, Dok. Tama ka na bumupay, no? So that's why nga, virgin pa ang lugar. Gali kayo minakasupot niya karon niya nga infected, nga may dugo, siya nga dugo gali sa isa ka tao nga pasyente, siya dugo gali, may chikungunya, ito ginahilala, siya pala nakingalawas, no? Kinutot siya to karon sa Aedes aegypti man nga kwan sa taga-Ililo nga lamok, no? Na nagsulot sa lamok ato kinakat naman to karon ang amigo barkada, no? Nga wala pa sa chikungunya, so di nalatnan hasta nga magdasing na ng paglato. That's why very, very, very importante kaya nga i-report kaya, no? I-report kaya kung positive sa chikungunya, ang isa ka pasyente sa isa ka barangay, no? Kaya nga man, para nga matagaan sang alerto, no? Ato yung mga local government units. Bumupay. Pero, Doc, may pamangkot ako bala. Ang, ni siya, Doc, kung hindi siya bi-treat, Doc, for example, ang chikungunya, may ara siya, Doc, nga worst, nga, medical condition, nga matabo sa isa ka pasyente, kung hindi siya, matreat. Yeah, hindi magkalamatay, no? Pailayo lang. Pero, laban kasi ma-disable. Okay. Kung sining mapilang ka, hindi ka nakalakat sing maayo, kaya nga nadugay nakuha ang imong arthritis, tugasang chikungunya nga balatian. So, iban kakiang-kiang, iban di ka hulag, iban nga ga-create permi, no? So, may tig-isa ka bulan, tig-2 ka bulan, iban tinuig dya gani. Tinuig dya gani, nga pabiling yapon ila yung arthritis. Okay. So, Doc, diriya sa may sa imo yabi Doc nga brain, for example, kay tama kataas bala ang imo nga hilanat kay wala ka mo lang panumdum mo lang gid Doc nga nahilanat ka lang gid pero wala ka kabalo nga may virus na sa imo lawas. Doc ang iya nga worst nga effect kun sa may utok naman ang aton nga pagahampalan? Yes. Kaya mo na no? Pag umabot na sa utok, kaya may possibility yapon. Although, mas majuta yung possibility sa chikungunya na magato sa utok, ikumpara mo sa Japanese encephalitis. No? Na, at least na-control na, bumumais na topic na din Japanese encephalitis. Yes. No? Sa Dr. Bumbo, pati naman, lamok mo na gyapon. No? Lamok mo na gyapon, pero mas paborito katuan sang inang Japanese encephalitis nga virus ang utok. No? Kung chikungunya, mas paborito niya katuan joints, no? Arthritis. Kung dengue, mas paborito niya katuan kagubon ang platelet. No? Kanya-kanya sila. Di ba pero hindi sila nga itong mga chikungunya, joints lang. No? Kung dengue,
platelet lang, no? Gali it could also be possible nga ang virus magadto man sa utok. Tanandala niya. Pailayo lang. Nga, oo, di mala sabi sa katao karon niya nga umakuha sa utok niya kundi maguba to yang utok karon turong lang ang mata masisyo lang siya dayon. Yes. So sa gulpi lang dayon mang pailayo lang no nga madulas sing kabuhi. So that's mga warning signs no. Pailayo lang kung saan ugid makato sa doktor no. Ang isa ka tawo nga mahilanat chikungunya man siya, dengue man siya, Japanese encephalitis man siya, Zika man siya, no? Yes. Basta ganit tumurong na ang mata, no? Gatdoan sing animo, hindi na pagkwandalan sa emergency room nga daan. Tanawa ang paginhawa. Kung kundi ang normal din po talaga 20 kada minuto. Ang normal talaga ginawa, no? Kung pag nakampot, pulo na lang kada minuto. 8 na lang. Nanggitom na, mapalamugnaw na, galungay-ngay na, ay dalaan na nga daan niya sa emergency room, di nga ba, muli ba, kuya-kuya pa lang di mo, no? Hindi nayaya, no? May pa kung palang na nag-iilitom ng mga bibig, no? O wala, makamabudlay na niya kung di ba, agapan niya daan. Yes, ang sadly, pag i-develop kayo sa baladog, kapalang gitom, nahambalon lang balasang kung sa mga, pa sa una pa, Dok, ay, naano lang ni siya ng lang sang malain ng espiritu kay kaliimo niya kay ang iyang nang affected na kay may virus na siya, Dok, no? Okay na, no? Basing tuyawan lang, basing kulang, no? Basing labay sama sa kapit nga damod sa mga supernatural sa negative pa, no? So basi to ginaswang, no? Kasi una kita matuod di man niya matuod, no? Tumbam lang sa tunga dalan ang tao. Banging aswang sinda kay man nagpura bibig nagkiwi ang buya no na paralyze gali stroke gali yan no high blood gali no sa mo man sa ato niya sa pagkat sa chikungunya kasi dengue ay bakit dugin aswang siya kay man muson sa dugo suka sa dugo no unang sistema so that's why nga pailayo lang amo na din ang kalatabo no so tama ina malimo pag amo na ganin ang warning na dan anlay nga daan niya sa doktor kag sa hospital kay kung kaysa i-assume nila nga ay basi na lang na siya ng sa mga Dok na nabugnuhan lang siya lang siya sang ay kung sino pa to nga kalag, Dok ay basi na nabugnuhan na siya sa amo nagapangyami sa nagapanggitom sa tapos dalon sa manugloy abaw kunta ang sa aton nga mga mga listeners kung mag-amo na gani please seek gadyan ng professional help kay wala ta kabalo ko gid ang ginabatsyag sa nga isa ka tawo, Dok. Nama gina matuod kay nga man ako kabalo mo ko magleeloy amo no we don't mean to degrade no sa aton nga mga food no sa pambulong wala magkita pa kay man kadamo niya sa aton niya subod niya mga manami ba niya manugulong no labi na sa Rojas no pero mula na ang nami laya kay nga ginapauna nila lang to sa doktor ginapauna nila lang to sa doktor antes nga magkuan sa ila kag kung may ara gyud man yati wala man sa gata sa ginapainom kundi wala siyang sistema kag manami pa kay nga man daw ga partners kita no sa ila daga partnership kita so kag hindi tama to mapulong no may mga super kung gyud yan isa nga daw mapulubudlan mo i-explicar no pero dapat una gid anay number one good points na is of course there is ammonia sa Rojas no daw ari ko dun sa Lilo no na kuan sa ammonia nga huna-huna nga kung kagtong kasang ito no hindi ka na patandok na yan no ikaw ba ito ang tandok no nablang nabuta sa mga magic na mga sungay sa tapos ginatindihan na suyo pa ng rabies ka virus no mo na bala patandok kung damo na kalamates na sa rabies kaya nga man ang rabies ay ang virus pag kinagat kasi ito galakat na yan no? Sa imong nerves pagka sa imong utok pag once lumambot na sa utok goodbye world wala pa siya may nakasurvive no nabuhi sa rabies kung nakadto na sa utok so that's why pag kinagat ka sa ito hindi ka na magkadto sa tandok diretso ka na sa animal center para sige da matagak ka na yung daan no so that's why nga kita happy kita diri mas pagpadayo ako man nang imong ordinansa sila no nga illegal ang magkadto sa tandok nga kinagat ka sa ito no kay man because we believe ang kabuhi hindi mo na mabakal mo no di bala mo mas-stupid tama no pati kita kung gapati ka mo sa mga supernaturals so be it no pero please unahan na yung doktor unahan na yung doktor
Kay mayara baladok nga instances nga tuod nga ano nga kung unahon mo siya sa medical help, okay mahatagan kasang treatment pero mayara gid siya nga nagakuha sila dok no ga practice pan sa gihapon sa traditional nga pagbulong dok nga nagakuha sila sang mga second option baladok nga ay ang sige nagkadto ko sa doktor makadto pa ko di sa iya kay base pala nga makabulig. Oh yes, no. Ako I believe wala man sila nga hindi man tayo dalok, no. Sa glory nga tawag. No? Nagkadto ka sa akon, kita kabulong, kay kadamo ka na doktor kinatuan, tapos wala pag ayo nagkadto ka sa akon, ginbulong ta ikaw, pero ti gaduda ka man gyapon nagkadto ko to sa manugbulong, no. Giloyan ikaw, nag-ayo ka. So, ako yung kanya kaso nga, why ka nag-ayos ako ng bulong, nga dito kayo nag-ayo, nga muna. Pero amo na, please, panunduman nyo, nga base man niya nga, nag-epekto ng bulong, naginatag. So, ang akong tutulingan is partnership. Yes. Na? We complement each other. Hindi ang siling hinisaay kita, magsiglibakay kita nga muno, no? Kasi una manabat siya natin mas una, ano napatay siya kay gindalay pa sa doktor no? Wala na sa amon subong, no? Wala na sa amon subong, no? So nga pinuligay na kami sa aton ni pagbulong diri. Bumais mo faith. So, Doc, since amo to gani, kada sigid maglaptas ang ginatawag nato niya chikungunya virus, especially kung ikaw nag-travel from one city to another o mas lala pagid gani, Doc, kung ikaw nagalin dira sa isa ka probinsya padulong sa piyak nga probinsya. Since pagid, Doc, wala pa kita sang treatment para dira, may ara ka, Doc, mahatag sa mon biskan simple lang blado ka nga magamit namon bisan yara lang kami bisan sulod sa amon panimalay nga kung kami infected na sang chikungunya virus, ina mahimo namon as medical treatment. Oh yes, no, paracetamol, no, or analgesic, no, na pwede na tumatay na nga daan kay para nga hindi lang bala magkaasin ng hilanat. Kadua is of course kung matyang mga palaluya, then timpla kita tubig. Sa tubig lang gani, no, para nga lang hindi lang ka ma-dehydrate. Okay? Pero mas marami man kung bisa, no, nga may electrolytes man ang tubig. Yes. Kaya nga, for example, nag-LBM ka na, no? Pasensya lang pamahaw sa na nagalupot na isa ka pasyente. So, kung busiling, hindi lang yung lupot, ang nagkagawa ng tubig lang dira. May mga electrolytes na. May mga sodium, potassium, no? May mga magnesium chloride, no? Muna lang, na very, very importante para ipagita maluya. Karon kung tubig lang mo imnon, no? Iti naglasaw, nagtatapat sa imo dugo, atong nagnubo ni mo sodium, potassium, tubig lang mo ginom, wala mo ginulian, ay kundi nagapanlaluya ka ng tapat, no? Muna. So meaning, pwede kita kapangayo, libre mo lang orisol, no? Di ba? Dapat may orisol kita nga daan sa balay natin. Kung lamang sa orisol, may araman ng mga branded, no? Nga electrolyte drinks, no? May araman nga inom, no? Di na pagambal kay may commercial value, no? So, dako man ang abulig sila. Kung mo ay nakid, no? Sa electrolyte drinks, sabi mo sa mga kabukiran, no? Sa mga talayo-layo, no? Sa mga lugar, pwede makita ka 911, no? Pwede ka na 911. Lupot na gidabi, pero nagkakakuan, no? Nagaluya na. No? Malayo man ang kuan, wala sing orisol, wala sing manabi, no? 911 na lang, no? No, ano ang 9, no? Or 811, no? 8 or 9 ka teaspoons of sugar, no? Kutsarita. Ang isa ka 1 is 1 liter of water, no? Ang isa ka 1 is 1 teaspoon of salt. Ang atong asin na kung may kalamansi, puga isang kalamansi da. Kung sa atin da, no? Kamu ipainom, so daw orisol mo na siya gapon. So, Doc, madamo, gid niya salamat, Doc, kadamo, gid sang ginhatag mo sa amon sa mga informasyon kung ano ini ang ginatawag nato nga chikungunya, anong ginhalinan, ano ang sintomas, kag anong mahimo nato niya prevention. So, Doc, sa siningat mga na nagid kami sa imong mensahe. Yes, no? Tama bubas. No? Itamyawon ko lang siguro atong yung mga sa FB Live. Yes. Dito sa FB, no? Si Ma'am Violeta, no? Si Jeremy Pauline Tangkuyap kalantaw subong ari sa busang tupad, no? Si Doc Red kag ang iba nato nga hindi na ako makita subong, no? Sa aton yang no? Sa aton yang Ma'am Gina Castillo, Ma'am Manilin Ubalubaw, Ma'am Norma Feliciano Dio Campo, Ma'am Donato Sir Donato Arce, no? Pare dons, no? Ma'am Lucille Advincula, no? Kadamo pa, no? Kadamo. Thank you very much, no? And I'm very happy nga ang sili naton bilang it's a beautiful Sunday afternoon. It's became more beautiful, no? Because sa ato niya programa, yes, no? So kabay pa, no? Sa ngalan ni Bumumais, no? Bumupate,
Tapos ang DYWB ang Bombo sa Bacolod City, pagi sa Dr. Bombo, no? Ang programa inyo ang Dr. Cesar F. Jr. Wishing you a very happy Sunday. Uy, malipat ko ulit, hindi ko malipat. Advance happy birthday sa 27 sa ako niya nga iya, no? Sa Bacolod, no? Si Che Bakha, no? Tita Mercy Yap, no? Advance happy birthday, 95, no? Sa 27. Kasi makalapos ko da, kabay pa. No? Kasi makalapos ko da. Kag sa aton yung mga pinalangga, nga atong mga igbatar o atong mga amigo ro na, no? Sa Kalibo, makaroon, hay kasi nadya tasanday dito, no? Dahil nga, kaati-atihan, no? So, viva, Senyor Santo Niño, viva. Maraming salamat sa pamati inyo, Abian Dr. Cesar F. Jr. Wishing you a very happy Sunday. May we have a very fruitful week ahead of us. Sunday tomorrow, maraming salamat sa pamati. Basta Radio, Bumbo. So madamo gid niya salamat kay Doc Cesar Yap, mga kabombo, kadamo sang ginatag sa aton subong impormasyon. Do mga kabombo no, ni balikan bala nato no. Ang ginatawag nato niya chikungunya virus, halina sa gali mga kabombo sa lamok. Kung ini nga lamok mayara na bala sang virus, kag ini kung makadanya ka, ikaw posible nga makaangkon sa ina nga virus, ikaw ma-infect. But again mga kabombo, ginambal ni Doc Cesar Yap, hindi na niya kuno nga ang chikungunya virus is lalaton halin sa tao pakadto sa isa ka tao. But this is kung ikaw be infected ka na, kagin kagat ka sang isa ka lamok, kag ang ini nga lamok nakakagat sa iban, so posible mga kabombo no, maglapta pagid ining ginatawag nato niya chikungunya virus. Bombo Faith? Yes, Bombo Macy, no? Tapos, ang isa pagid ka, is prevention is better than cure, Bombo Macy. So, kinanlan naton nga, kung may mga yara, bala kita da, nga mga guma, may nakita nga mga lata, kag may mga ginatiniran sang tubig, nga pwede, gid siya yung iistaran sang lamok, kag ipangitlugan, nga na ba lang bumamisi ang kitikiti, no? Kaysa doon nakyutan, pakita mo lang bumamisi, makakita, bala sinahaw. So, dapat natin kwaon, gid na, kay amo na ang halinan sang mga damo nga lamok, kag amo nang makakagat sang tao nga may yara sang infected, sang chikungunya, makagat naman sa iban nga tao, amo naman na ang halinan sa madamo naman nga cases. So amo na nga dapat nga tinluan gid nato ng aton nga ugsara ng aton nga balay, kag dapat make sure naton nga wala sang tiniran sang tubig Bombo Macy, kag kun kita may nabatsyagan na Bombo Macy nga mataas ng hilanat naton nga palanakit na nga aton nga lawas, better gid Bombo Macy nga magkadto kita sa may doktor, kay kung kaysa Bombo Macy, kung kaysa guilty man ta na gani nga ginaano lang, trangkaso lang ni nang lang ni nabasa ko kahapon sa ulan, tingin mo na yung ginabatsyag ko, pero mayara galing nga worst case Bombo Macy nga sa aton kay basi infected na tatuod sang chikungunya wala ta kabalo, kay kung kaysa hindi man nato mabatsyagan Bombo Macy nga makadtan ta sang lamok, di ba? Yes. May nga times gani nga pero may ganyan times nga nabatyaga mo gyud Bombo Macy nga daw yung gapangakig ka pala Bombo Macy, kaya hindi mo siya mapatay bala Bombo Macy, kakasakit sa iya nga kagat. Yes, Bombo Faith, no, grabe gali. Mga gat ang lamok. Yes, Bombo Macy. So, amo na nga dapat nga mangin lang kita ng cautious lang gid kita, tinluan na nato ng aton nga palibot, kay bangin aware man kita nga ang aton nga ginabatsyag panilagan man naton, kag magkadto gid kita, we will have to seek professional help gid ya para kita ang mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong. Hindi lang kita mag-assume nga trangkaso lang ni lang ni nang gin-arthritis lang ko Bombo Macy. Yes, Bombo Faith. So, kadelikado, bala mga kabombo, no, kag Bombo Faith. Kaya mo na bala, kung ikaw gani, bili ka ng infected ka na, kag magsagay ka pa kalagaw dito sa pihak, naglapta na ang chikungunya virus, dugay-dugay outbreak na nasa. So, kadamo sa ginatag sa ato niya mga information ni Doc Cesar Yap. Yes, di ba, Bombo Zalde, no, damo sa mga preventions. Lakip na dito ang panglimpyo, gidya, kay mas mayo, ginaya nga limpyo ang palibot, para hindi pagtiniran sang lamok. And of course, no, babate, pakadlaw lang man, the joke naman ni Dr. Cesar Yap, hindi kita ko na magsulob sang Hawaiian t-shirt. Yes, kag dapat Bombo Macy no, nang kung gabi kita kung example wala man kita ya screen sa aton nga balay, di ba may mga balay nga ginabutangan nila screen ng ilang nga bintana, ilang nga pertahan, magamit kita sang muskotero Bombo Macy. Pero speaking of muskotero bala Bombo Macy, sang una nagkapangakig ko na kay ginapamuskotero gid ko ni sa ako nya nanay, mabala sa nga takod ka sang
muskotero kay amo ni. Di syempre ako bumimis, hindi ko katulog mayo kung may ganito, may muskotero kay do feeling ko do ginalumusan ko. Kaya mo na nga hambas nga itakod ang muskotero bisan mo bumis nga do hindi ka na magpati-mapati kada lang kay te amo ni gali samtang gadako ka ang imo nga maintindihan nga ay para ni gali nga hindi ka magmasakit kay te para hindi ka makadtan sang lamok. Yes, Bombo Faith. When speaking of muskotero, naman ako yung Bombo Faith sa una doon, hindi ko niya katulog ang wala muskotero. Kaya I feel safe inside the box ang muskotero. So, mga kabombo, no, wala na kita nabilin niya oras. So, mo yan itong informasyon niya. Amo na dulong sa inyo subong nga Domingo. Makita na naman kita liwat sa masunod niya Domingo, diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod niya programang Bombo Report Sunday Edition. Kaupod si Bombo Zalde Foro II. Kag sa katapusan, ang inyo nangintag alagan. Bombo Glory Faith El Chario. Kag Bombo Macy of Amen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalab. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sa hapon. Mayong hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report Sunday Edition. Sa subong hapon, ako naman ang inyong main co-pod, Bombo Zaldi Foro the Second. At daw kita sang Domingo petsa 21 sa bulan na sang Enero siya nito 2024. Kagkaroon na ato naman niya kadtuan ng ato niya mga mainit nagabaga kag panibagong mga balita diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga balita naton national, international. Kagkaroon na kadtuan nato ng ato niya mga headlines sa aton nga nagapangunang balita lokal. Te aton dugay-dugay nga hibaluon sa hepe sang Kabangkalan City Police Station kung kumusta ang assessment sa highlight sa karon sang Sinulog Festival dito sa syudad sang Kabangkalan. Kaya padulungan mismo nanday Bombo Gracelyn Parcon Lubaton kag Bombo Denver Quijano ang Sinulog Festival, no, nagpadulong sila mismo dito sa area agud nga hibaluon ang sitwasyon tigin Pasekto Manila gin siguro dito sa kapulisan sa Kabangkalan City Police Station kung kumusta to ilang nga pagbantay halin sang nagsugod ang Sinulog Festival Enero 12. Tubtob yang highlight subong yang Enero 21. Samtang ti sa dugang paginaton nga balita ti aton mandugay-dugay nga labuton si Councilor Al Victor Espino, ang chairperson naton sa syudad sa Bacolod diri sa Committee on Transportation. Kay Enero 21 nakita sa karon napulo kadlaw na lang nabilin, deadline na sa ginahatag nga extension, no, diri sa pagbiyahe sang aton nga mga unconsolidated traditional jeepneys. Abot silingon pagdangat sang Pebrero 1 ang mga traditional jeepneys nga wala nakapa-consolidate para sa aton nga modernization program hindi na makabiyahe. Kabigo na ni sila nga kolorum. Abot silingon kung sila ang magbiyahe sa dalanon, sila ang pagadakpon.
Di baluon naton kay dugay kay Councilor Al Victor Espino kung ano na mga destiny sining mga nasambitan niya mga drivers, mga wala nagpa-consolidate diri sa aton yang PUV modernization program. Ti isa to sa nahibaluan naton nga nagapanindugan gid nya hindi gid magsunod sa kon magsulod sa modernization program amoya ang bakod nga transport group. Ti hibaluon naton ano na ning matabo sa transport group nga bakod kay ang ilang chairperson si Sir Catedral nagapanindugan gid nga ti kita nga mga traditional Japanese drivers kuno operators hindi gid magsulod sa kooperatiba. Di baluon naton ano ni mga sitwasyon nila ano ni mga kapalaran nila sa maabot nga Pebrero 1 sa piyak nga bahin naman niya ti may iban kita nga mga transport group sa bahin sa nga Fibakda kag Piston nga nagpahayag nga sila naghuman sang kooperatiba ila mismo kooperatiba no sila mismo nagtukod kung sa diin dira nila tipunon kuno ang mga anay traditional jeepneys kay syempre din panabala padulungan kundi ma-modernize na mga jeepney units. Tiapang tihibaluon naton kay Sir Espino no kay Councilor Espino kung iniba lang pag ang mga nagpa-consolidate ng mga traditional jeepneys hasta san-o ni sila nga makabiyahe gamit ang ilang traditional units. Kay base bala mahatag man sang deadline kung sa diin niya dapat ang gamiton nila muna mga modernized jeepneys ano ning ilang procurement sila mismo magabakal o kon ang city government ang magapatigayon. Kaya naibaluan naton isaman sa ginaduso ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang pagtukod sa kooperatiba kag iya nga luyag nga pasudlon diri sa aton nga syudad ang mga electric jeepneys mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita lokal, ti mayara naman yung naglunta dito nga komosyon sa puro korido sa barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin niya mga kabombo ti natabo ni siya kahapon kon kagabi alas 8:35 sang gabi dito sa puro korito sa barangay Takuling sa syudad sang Bacolod. Ang biktima dito si Rulin Ablando, 29 anyo, single ni siya, kag residente man sa nasambitan nga lugar. Ang suspetsado si Jomeric Setera, 41 anyo, single man, kag residente sa Lupesayna Street sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental. Ang aton nga mga kapulisan sa Bacolod Police Station 6 nagresponder matapos na batian nga mayara sa komosyon sa nasambitan nga lugar kag pag-abot nila na kuha nila no ang mayara sa nasang minor injuries ang nasambitan niya nga embolbado bangod sa komosyon kay gindala dayon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital mga kabombo. Dito sa scene kung sa diin nag-responder ang aton nga Bacolod Police Station 6 na recover ang isa ka unit sang homemade shotgun o kung ang ginatawag naton nga sulpak. Samtang sa ato naman nga balita national. Tatlo gid ang mga nagkalamatay no sa bangod sang pagpang-atake mga armado nga mga persona duha ni sila kabilog armado nga persona gintiro ginpaulanan sang bala ang barangay hall didto sa barangay Bahay Pare sa Mekawayan, Bulacan. Kagab-ila na mga kabombo na tabo no kung sa diin niya ang nagabantay didto nga barangay Tanod isa na siya sa 3 ka casualties dira siya naga-station sa gate sang ila nga barangay hall siya ginang una ginluthang kasunod sina nagpinagusto ng 2 ka armado nga persona sang pagpaniro didto sa nasambitan nga barangay hall mga kabombo. Makita man daragan sa mga footages naton ang mga bintana no kristal ang ilang bintana madamo dira sang crack nga natugay sang bala kalakip na gani ang dako nga flat screen TV no sa sulod sang barangay hall naigo man sang bala.
Sa bahin sa barangay official, ti amula na ang barangay tanod ang napatay. Samtang ti natabuan man yang mga kapulisan sang nasambitan nga lugar sa may kawayan, nagaronda. Nabatian nila sang nagnilupok, ginpadulungan nila, nagresponder sila, tiyapang ti maisog man ng 2 ka persona, nagbato pa sa kapulisan, tinagbayluhan na ipasang lupok, tub-tub yang masakay pa ni sila kuntani sa motorsiklo, agad yung makapalagyo, apang ti mga kapulisan, wala naman sila kuno sa may nahimo, kaya hambal nila, ginapalukpan man sila mo, kundi nagbalo sila, napatay nila ang mga sospetsado. Sa karon padayon pa ng investigasyon sa mga kapulisan kung ano gid man bala ang motibo nga aya sa kadamos ang targeto ng barangay hall gid. Ano ni sila mga suspetsado mayara sa nga dumot diraya sa mga opisyales ang barangay o kon mismong dito sa barangay tanod nga ila una nga ginluthang. Kaya pag inalantaw naton nga hindi ang barangay tanod ang ila nga target gid no kay magluwas sa pagluthang nila sa barangay tanod wala pa sila naguntat mo paulanan nila sang bala ang mismo nga barangay hall. Nagapakita nga ang ila target yara didto sa sulod mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita national sa bahin naman sang nagluntad nga landslide didto sa Davao. Madumduman naton kay nasang aga na newscast man naton gani mayara sang 11 nga mga napatay didto sa barangay Mount Diwa sa Moncayo, Davao de Oro. Apang tindi lang gali didto sa Moncayo, Davao de Oro may nagluntad nga landslide. Bangod 3 gid ka areas ang ginluntaran sang landslide. Ti magluwas dira sa 11 nga napatay sa Moncayo, Davao de Oro dito sa barangay Mount Diwa. Mayara pagidya sang duha kasi parado nga landslide nga nakapatay man sang tag-isa ka persona. O kon sang sa isa ka landslide ti mayara sang duwa nga napatay kag sa isa mayara sang nadugang pagid nga isa. Abot silingon ang mga napatay bangod sa landslide dito sa Davao nagdangat na sa 14 mga kabombo. Iniyang tugas ang asod-asod man nga mga pag-ulan. Bangod sa mabaskog nga pagbubos ang ulan no kay nahibaluan naton mayara kita subong sang low pressure area. Amo man ang ginabulubantayan nga base magsulod diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility kag mangin isa ka bagyo mga kabombo didto sa Davao didto sa karon nya nagabubo ang madamol nga mga pag-ulan nagdangat na sa 14 ang mga naglamatay mayara sang na record nga 6 nga mga pilason ang 11 didto sa Mount Diwa kon barangay Mount Diwa. Ang duha napatay dito naman niya sa mismo sa sentro sa Davao City kag ang isa napatay dito sa Maragisan sa Davao de Oro. Sa kabugusan nagadangat sa 490,000 ang mga persona, mga individual o kon 111,000 ka pamilya gikan na siya sa 297 ka mga barangay ang apektado ya sa mga nagaluntad kay magluwas dira sa landslide mayara ya sang lapnagon man nga pagbaha. Sa karon kaina sang aga sa record maayo na ang tiempo. Abot silingon, nagsanag-sanag na, naguntat na mga pag-ulan. Ti padayon man ang paghatag nila sa bulig didto ya sa mga sa mga biktima nga mga nagasaylo sa mga evacuation sites kasubong man sa pamilya sa mga nadulaan sang kabuhi kagati mayaraman gani didto sa mga although na evacuate naman to mga minero nga unang na report na stranded o kon stuck ko na dito sa ilang minahan tiyapang nagpasalig na tuya nga okay na ang ilang kahimtangan. Samtang sa dugang pagid naton nga balita sa bahin naman sang sang aton nga sitwasyon dito sa West Philippine Sea. Ang US Ambassador to the Philippines, yari diri sa Pilipinas, si Mary Kay Carlson.
nagakigsapol ni siya no kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kag sa mga opisyales sang Armed Forces of the Philippines so kon sa AFP. Agod yati gindiskusyonan ni nila mga kabombo ang ilaya nga defense cooperation sa tunga sang Pilipinas sa isang Estados Unidos kay plano sang Pilipinas sa Estados Unidos nga magpatigayon sang joint patrols didto ya sa West Philippine Sea. Kaya ginapahayag gani nga importante ni katama ang joint patrol sa mga kabombo. Bangod yati sa ginapatigayon bala mayara dito nga ginapatigayon kis ang mga operation nagadulong sang relief goods, nagadulong sang bulig sa mga mangingisda manaton nga yara dito sa West Philippine Sea ti angaton nya nga mga vessels no nga hindi man niya iya ka Philippine Coast Guard kun kisa mga private man nagapadulong didto. Apang ti sama-sami ginabalabagan, ginapahog, gina-water cannon sang China. Kaya muna kinahanglan gid ginapanindugan nga magbutang sang joint patrols ang Pilipinas ug Estados Unidos agud nga ti magdulong didto sa mga relief goods, magdulong didto sa magpatigayon sang resupply mission ti mayara iya nga kaupod nga mga Philippine Coast Guard kasubong man nga mga sakayan gikan sa Estados Unidos. Samtang sa ato naman nga balita sa luwas ang pungsod, mayara sang 13 gid ka mga estudyante nadulaan sang kubuhi napatay matapos siya nga may nagluntad nga sunog didto sa isa ka eskwelahan no sa Yengka School sa Henan Yanshanpu Village. Dito na siya sa Henan Province sa pungsod China mga kabombo. Suno sa mga manunudlo ang tanan niya mga biktima no lunsay mga 3rd grade class na sila nagaedad siyam katuig tubtob na pulo katuig nga mga kabataan. Masubo-subo man nga mga balita no kay ti syempre magagmay na mga kabataan siguro hindi pa sila aware kung sa diin ang dapat nga agyan sa tion sang sunog kung sa ano ang dapat nga himuon agod nga hindi sila masuffocate sila gid ang mga biktima 13 tanan ka mga magagmay nga mga kabataan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligat sa taknang alas 4 sa hapon. Dugay-dugay balikan nato ng aton yang sa bahin dito sa syudad sang Kabangkalan ang ginpatigayon nga highlights sang Sinulog Festival kaupod kay Bombo Denver Quijano kasubong man sa aton nga interview kay Councilor Al Victor Espino natuhoy diriya sa anong mga kahimtangan sa mga traditional jeepney drivers, operators nga tubtub sa karon wala nakapakonsolidate karon nga sa Enero 31 deadline na wala na sa hindi na pagpahanugutan no pagdangat sa Pebrero 1 ang mga unconsolidated jeepneys nga magbiyahe diri sa syudad. Magabuya kita dala isang pinaka-importante nga pahanumdom, magabalik kita magkatapos yudama sa pinaka-importante nga pahanumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlok. Time 27 minutos na nakaligat sa takna alas 4 sa hapon. Balik na kita sa atin yung pagpangalagan sa Bombo Report Sunday edition. Kaya karon nato naman nga kadtuan ang sitwasyon didto ya sa Sinulog Festival sa siyudad sang Kabangkalan. Kumusta ang sang assessment ang pagbantay sa aton nga Kabangkalan City Police Station? Humalin niya sang Enero 12 tubtob Enero 21 sa mga highlights. Mayara bala sa mga dalagko nga mga hitabo, mga kriminalidad, mga krimen nga naluntad sa nasambitan niya mga petsa may kaantanan mismo sa festival mga kabombo. Hibalo nato ng sitwasyon dito no, kung kumusta man ang kahimtangan, especially nga ginpadulungan mismo nanday Bombo Denver Quijano kag Bombo Gracelyn Lobaton ang nasambitan niya nga syudad. Yaran sa pakalinya no si Bombo Denver. Bombo Denver, please come in. Yes, Pomodalde mga kabombo, no? Masinadyaon nga paglibrar diri sa ika-48 nga anibersaryo sang Sinulog Festival diri sa siyudad sang Kabangkalan, kung sa diin makita naton nga may ara sang masari-sari nga mga nag-saot-saot, no? Ang ilang ginatawag nga festival dance nga kung sa diin may mga yara sa mga grand prizes, and as well as ang makitaan diri nato ng mga police visibility nga sa kada mga kanto. Yara gid akong sabihin nga mga kung may panginanlanon kag kung may yara ka mga tinutuyo, pwede mo gid sila ma-approach kag pwede mo gid sila mapamangkutan, no? Kag maharap lang matawag ang establish mo lang ang safety samtang ikaw nga naga-enjoy sang kapistahan sa siyudad sang Kabangkalan, Bombo Salde. Te sa nakita nyo dira Bombo Denver kay mismo kamo nagsaksi sa ginpatigayon nga highlights sa Sinulog Festival ti gwardyado gidya mayara sa mga checkpoints ang ato nga mga kapulisan ang Kabangkalan City Police Station kay sa mga festival sites yara gid sila visible gid ang ilang presensya Bombo Denver. Yes, exactly Bombo Zalde, no? Sa kada may mga tao pan kumpleto
may haraman sa mga kapulisan kag as well as may haragit sang mga tinatawag ka mga emergency unit team ng ipang-deployment diri sa mga masari-sari ug example diri sa plaza kundi sa diin man nga mga estasyon no nga mga tumpukan sa mga tao no kay kang inali man narab lang sa tanto kainit man kagina hindi ka ba na makitan nga mga dancers nga naglipong o kung nadulaan hangin no kag makitaan gid nato no nga very active dayon ang mga emergency unit mga kung sabihin nga nagpatigan gid dayon sa first aid para sa mga dancer and as wala sa mga nagbisita diri kag ang mga nagalantaw man sa mga gasinaot no mga kapulisan hindi lang sila yang nagapungko lang likod ang iban nga nagafocus man nagalibot no sa diri sa may area ngayon kung sa din naging tigayon ang kapistahan Bombo Salve no ang kagaina mga alas 11 paso alas 12 mo ang gitawag nila yung street party kung sa din may ara sa mga street dancers nga kada by station naga-perform kagang sa kasubong kanila alas 2 king patigayon street dance competition ko din sa last part na sila naglaos sa may public plaza sang Kabangkalan. Sa pagtinaro nyo dito kay na Bombo Denver daw ka organize man ang ilang pagplastarya. Wala ka sang may nakita mga kinagamo may aragin sa mga police assistant desk kay kung Bombo Denver sa mga kakay nga mga aktibidad ginagamit ng oportunidad sa iban mo kaya sa mga kalam kamot bala Bombo Denver ang balila tambagin may ara naman to festival sa Kabangkalan Sinulog Festival iba di dagong tatutang mga gadget nga mga bag nga mga wallet Bombo Denver di may ara sa mga kapulisan nga naka-station nga pwede yung palapitan sa mga pumuluyo yung kaso may ara matabo makangin yung mga insidente. Yes, Bombo Salve no ano ko man ang napapagaina sa jefe dito nga si Sir Jappy permigid pinapahimang no or remind sa mga nagalagaw nga always keep i-safety ang mga gamit no kung pwede lang hindi na lang magdala sa mga mahalalon ng mga alahas dagang sa mga gamit ng mga bus ipauna gid no ragin sa front dibot para makitaan gid nato ang mga big pocketers kabla ang gapanguot ng gulpi no agad as well as hindi lang yan sana pa okay na wala lang yung ang mga kapulisan wala lang yung pinungkok kundi ang iba niya nga nagalibot man no nag-checking nag-check sa area na kung sabihin kung may magreklamo marespondihan dayon as soon as possible. Viva, viva, Señor Santo Niño. Viva, viva, Señor Santo Niño. Viva, viva, Señor Santo Niño. Viva, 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 viva. May mga kabataan nga matila sa imo kamot, especially dapat ang tao. Yung pinakauna, gitang kinapalapitan, ginaguluhan sa kabataan, di amo na mga kapulisan na Bombo Denver. Sa tira sa isang kapagpasyan, siyempre, last day naman lang niya ang Enero 21, nagsugod siyang facility, Enero 12. Wala sa mga takay ng mga hitabo, Bombo Denver. Pumusal din no, sa magasis kagayina ni pagpamangkot kag-interview kay Lieutenant Colonel Roberto Chapi hindi gid malikawan no ang mga insidente nga hitabo nga pag-inaway kay bangon ang kalabanan kini nga involved ang mga kabataan nga yara na sa posisyon makulubog na nun nga harap lang pistol na no and as well as atagan gini dayon sang ideya sa kapulisan nga narespondihan nga hindi na maglala ang ginatawag nga inaway man ra Bombo Salve tapang pahimang no ni Sir Roberto Ichape nga karon sa gabi kalabanan sa gabi gini dinagsa o magdamo ang tao kay bangod hindi na siya duya kainit kay kagayna gani may harap kaya magpadulong magpasulod ka Bangkalan magasugod ni tinumpok ang mga tao ini nga hapon tub karon sa gabi kay ang ilang activities kay may haraman may agakadto nga mga live band artista as well as ang fireworks display kung sa diin ang ginakadtugid sa mga pumuloy kag ginalantaw man sang mga taga Kabangkalan amo gani nga ang iyang pahimang no sa mga magalagaw diri nga kung kamo ka magainom hindi na pag-ibutang sa ulo ang nilimnon kundi ibutang sa tiyan kag hindi gid magpatama sa inom kay bangod kung ikaw yung mag-drive man bala
hara ka pa yan sa tulog nga magagamit o kung magmaniho sa imo nga motorsiklo, no? O kung nasa maskan man kag para likaw sa disgrasya and as well as ang ilang reminders, no? Kung ang mga dagpo o mga kapigulangan hindi na magbitbit sa mila man nga mga kabataan kay Nautod si Bombo Denver, no? Balik lang nato ang aton niya connection sa iya. Tiyan mo na ito ang satwasyon dito sa Kabangkalan, no? Masadyagid man. Makita man naton kung ano ang pag-enjoy sa mga pumuluyo. Apang mayara pa sila sang madamo pang mga aktibidad. Tub-tub ya subo nga gabi. Tub-tub na siya sa pagpatigayon nila sa fireworks display, no? Mga kabombo, yara naliwat, no, si Bombo Denver yan, no. Bombo Denver, no, sa bahin balasang mga hitabo te especially karon gid sa gabi nga highlights na gid nga ti ginalauman naton mas madamo pag nga sinadya ang himuon sa aton nga mga pumuluyo ti dira nga daan sa Sinulog Festival. Bombo Denver isa gid sa attraction nga kilala na sang kadamaan lamhita na isang buling. Bombo Denver ti siguro na experience mo mismo sang ara kada kaina ti ang kunkis abala. Bombo Denver masami nga ginatunaan niya sang kinagamo bangod dira kami ara yang ginagamit na nila kaibigan mo agud yang maka take advantage bala especially sa mga babae. Siyempre hindi ka naman akong kisa makareklamo kay nakanda na naya mo lamhitan na isang uling dira sa Sinulog Festival. Kung kay isa mayara sa mga hindi insakto yang panguna-una ginahungod pagpangpahid ya sa mga pribado nga bahin sang lawas nga nagatuga kung kisa agud ya mayara sang magkinamog mayara sang maglinaway. Bombo Denver. Yes, exactly, Mabusal din, no? Gina-take advantage isang iban na ang paglamhit ng something sa mga pribado nga parte sa mga babayan din. So, sa subungan sa ako niya nga pagpanilag sa na-experience for the first time ganyan na experience sa muling alapitan ay dari mo nga mga tao diya subong ang ako nga nalabyan yung mga gina nga nakalamhit sa ako nagsakon sa sila ang ilang mga paglamhitan ay susubong wala pa nga ako may nakitaan. Pero as well as mo man ang panghimangno, no? Sa mga pulisan naragid ang police credibility. Ito nga kung ikaw nga babae, nga maka-experience sa nga mo na nga pagbastos sa imo, ay matawag naman na nga ginabastos ka bangod ka kabalo na ang mga iban nga mga lalaki nga pribado na post na palamitan, di ba? So ang pagselebrat sang Sinulog which is sa itsura na kalabanan nga maglamit sang uling kay pero di ka gid makadangat sa kapulisan agud mareklamo ang naglamhit sa imo kag mahatagan niya na dayon action. Bombo Salde. Amo gid agud nga ma-enjoy naton niya ang Sinulog Festival. Mas maayo nga i-enjoy naton depende sa mismong selebrasyon. Hindi na kita magdugang dira kay base imbes nga mag-enjoy ka ti kaangkon ka pa sang problema maguba pa ang festivities bangod ya may magluntad nga kinagamo. Ti mas maayo nga tanan-tanan naga-enjoy kay ti syempre isa lang man ni sa isa ka tuig. Bombo Denver. Yes, exactly, Mabusal din, no? And mo man nga dapat patag man sa respeto sa mga tao nga mo man lamitan, no? Ang iban di kalabanan do maglamit, do iburabog na si mo itsura or tanan na do hindi na lamit, do hihilampos na si mo ang uling. Amo man ang isa man karason nga nakitaan ko ang iban nga pangakig kay bangod makakaon na sa huling hindi gani ang mata malamitan natin which is mapuling ang sakit na ya no and mo na ang iban man nga ginasaway ni Dios ang kapulisan sa ako naman nakitaan kung sabihin nga ako may amo na may tabo para agud matapna and wala sang may masakit pa nga iban. Bombo Salde mga kabombo ato nini para sa dugang nga detalye ato niya pamatian si Lieutenant Colonel Roberto Injapi ang Chief of Police ng Kabangkalan PNP. Pagplantaw nyo sa pag-celebrar nyo sa ika-48 nga sinulog diri sa sudad sa Kabangkalan. Mayang hapon sa inyo pag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio. So far last day subong sa aton celebration sa 48 sa Sinulog. Generally peaceful naman siya considering may mga nakadeploy kita mga pulisan.
kag iba nga agency sa mga gobyerno nga nagabulig sa peace and order situation diri sa siyudad sa Kabakalan, kag may nagabot kita ng mga invitation team from provincial office kag sa mga nearest first station natin. So sa last day ni sir, kamusta ang inyo paglantaw? May na-record lang inaaway or wala man sa subong? May di man gamay nga mga minor incident considering nga labanan pagkagado na sa inyong bala, especially mga pamatanon, hindi mga control sila emotion, ila pagalingan, but initially na-address mo dahil ang situation kag na-settle mo ng problema. Sa pag-assess sa peace and order sir, sa mga na-deploy nyo, kumusta man sir? Sa subong, generally peaceful lang, may mga minor incident, but gina-assure naman ng public na ang mga gina-address ang mga concern and mga incident or problema na mga arise during sa celebrations ng Sinulog Festival. So, base may gusto kayong balik or pag-imbita sa aton nga tagpalamati sir? So sa tanan nga Tamalambong, Tamalanao, kag mag-join, mag-celebrate siya sinig na Sinulog Festival, sa mga pumuluyo, sa mga bisita, sa mga nearby cities and municipalities, ibutan taman sa safety ng itong kagalingon, kita magdala sa mga malahalon ng mga gamit o lutang like alahas, iba ng mga valuables, dapat ibutan taman sa safety. Kagag sa mga may bata, hindi ito magdala sa mga bata nagagmay, crowded ang area, then sa mga ginabatsag sa lawas o may ginabatsag na sakit, hindi na lang magkadto, magpaway na lang sa ilabalay para malikawan ang problema sa ilang mga kabulig. So, sa tanan buligan naton maging matawhay, maging masadya ang pag-celebrate naton sa Sinulog Festival diri sa Kabangkalan. Maraming salamat. Buma Denver. Yes, Bongo Salve, no? Mo ato ang payag ni Lieutenant Colonel Roberto Japit. Kahimang, no? Wala gini kabalo, wala gini kakulang. Ang kapulisan ng Kabangkalan, no? Agod ma-establishar ang safety ng mga nag-enjoy sa Sinulog Festival, Bongo Salve. Kay nagapati kita Bobo Denver nga gintunan man asang maayo sang aton yang kapulisan dira sa Kabangkalan City Police Station kung paano i-augment ang ilang mga personnel kag for sure mayara pa na sang augmentation gikan nya sa iban nga mga police stations sa aton yang Negros Occidental Police Provincial Office agad nga magadamo bala ang mga augmentation sang kapulisan, mapakita ginila ang police visibility, malikawan ang kung ano man nga mga kriminalidad, ano man nga mga insidente nga magluntad sa selebrasyon niya sang Sinulog Festival, Bomo Denver. Yes, Pombo Salve, no, para good man, hindi niya makatag man bala sang makatag sang kahilwayan o kung anatag ang loob bala sang mga nagalagaw man sa syudad sang Kabangkalan, Pombo Salve. So far sa imo nga panulok ya generally peaceful gid kag successful gid ang ilang selebrasyon sa Sinulog Festival. Kumusta ang imo nga first time nga experience dira sa Sinulog Festival, Buma Denver? Yes, Bombo Salve, no, mga ko lang gid congratulations sa syudad sang Kabangkalan sa pagpatigayon sa isa sa pinakamasadya nga experience ko so buong nga tuig, no, Sinulog Festival, which is the first time ko niya makakadto sa Kabangkalan sa pag-celebrate ng Sinulog nga may lamit at lamit ang buling kag peaceful and di ko lang ma-developer sa iban nga di ko makulbaan samtang nga galakat-lakat kaya ang iban nga mga tao at mga taga dito man tumandok man sa Kabangkalan may haraya pag-respetar sa mga naga-bisita dito. Ganas wala sa ang iban ganiya before yung mga lamit belisensya pala mo na sir gamay lang so lakuhit lang sir diri wala pa nga ba hindi mo na lang ako nakita ba na which is nalipay man ako sa pag-celebrar kagaina Bombo Salve
Kaya mo gid man ako Bombo Denver mo kay kaisa ya may araya sa mga tao yang may personal to sila yang lakat yang ka-formal bala. Tapos ang single piada mo dagin lamhitan sang buling kundi nangakig tuya sa karon Bombo Denver ti mayo man ang hilikoton ngati ang iba nagalisensya gid para ya mabalaan nila kung ang persona nga yara sila tubang willing man mag-celebrate pinagi sa lamhitanay Bombo Denver ti siguro sa dason nimo nga balik dira sa Kabangkalan na sa Sinulog Festival may dala ka na nga mga uling. Yes, Bombo Salde, no? And hopefully, nga sa dason, kung lakat nga lagaw din, no? Kaya para na kita mga kaupod man nga iban, para man malingaw pagid, mas more nga hindi bala mabitin sa lagaw, no? Kaya kanami, gid makipaghalubilo dito sa mga taga-Kabangkalan, Bombo Salde. Ti kudos man sa inyo dira kay pinagi sa inyo na labot diriya sa mga listeners naton, mga viewers naton kung ano ang napatigayon, kung kumusta ang ginpatigayon nga selebrasyon dira sa Sinulog Festival sa siyudad sang Kabangkalan. Maraming salamat Bombo Denver. Yes, Bombo Salde, no? Apang sa ngamon kagay na nga pagpabalik bala Bombo Salde, no? Mayara kami sang nalabyan nga isa ka vehicular accident sa syudad naman ini isang bago, no? Kung sa tundra nga makita na siya lang ni isa na wala ini siya sang kontra kung ini lang bala nagulpiada lang ini dayon natumba kabangod man sa kainiton o kung ang isa ini sa aligar sa kapulisan kagay na nga nasilawan ini amo man nga rason nga ini siya nadulaan kontrol sa iya nga mismong manubela Bombo Salde. And kagay na ini natabo mga alas 4 G's sang hapon, no? Kaginiging timuan man nga gapakadto naman kagay na ang mga rescue unit para mga tagan sa first aid sang ikadapat na first aid no sini nga biktima kay kapag check ya rin ginasang kapulisan wala ini sa mga valid ID nga nadala, no? Kaya nga wallet. And wala kayo ni natagan man sa ang iyang sakto nga pangalan kung ini taga diin kung din sa makadto ko'y bangod nga pag abot na namon dito pag checker ko sa iya kagay na dulaan ini sa sang iyang nalipungan gid ni siya nakatiyong gid, no? Sa mga pila ka minuto na wala ini ka ginugiyo kagapanga mo man nga makitaan man naton nga may sign pa sang kabuhi kay ini ka ginawa. And sa mga pila ka minuto ini nakabugtaw kaga hinali lang matindro ko tani kagapang amo man ang bado sa kapulisan na nangatag lang nga hindi nga pagpagiyoon, no? Pag sa ton makitaan wala ini siya sang helmet kag iniha nagaluap Bombo Salde, no? Pero doon nakuha na ini sa emergency unit team dito sa may bago ang natabuhan ini sang insidente kung sa ton nakitaan bala sa may closing ni no sa may pakadto sa may bantayan sa bago kada kasulod man sa instance sa bago ngayon Bombo Salde. Ti sa aton nga mga drivers dira, no, mga naga-drive sa motorsiklo, mas importante kay guro Bombo Denver nga magahalong kita kag kung ti basi bala Bombo Denver nga sa tama ka init or hindi man heat stroke. Kay kung mga amo na sa Bombo Denver, mas maayo gurong may balon gid kita nga tubig. Kay subong nga daan ti El Nino, ti hindi gina malikawan yung kisa nga nagatagi ti ang init ti kun lawig ti karon ang imo yang biyahe, ang imo yang nag-rides ka to Bombo Denver, pila ka kilometros ang imo gidalagan ti dakong posibilidad nga mababad ka daya sa init, matabo ang kangay sina or either man masilawan ti nasilawan to siya, wala siya helmet wala sa tabon kun tani, no, nakabulig pa na ang iya ka helmet nga Bombo Denver agad nga hindi masilawan ang driver. Yes, Bombo Salde, no? And man and always ta napahimangno sa aton nga mga listeners nga every time nga mag-drive kita sa aton nga mga motorsiklo always gid prepare o always gid suksukon ang helmet, no? Kay kung makitaan kaya nga ako nakita niya kagayina siya wala man ini sa pila sa ulo pero apang nagwa gini ang dugo siya nga dalunggan Bombo Salde kung ngay man ang suksok nga helmet so na safety pa kung tali ang iya nga ulo, no? Kag always naman na ginaba para pahimangno sa ila na kung ikaw may ginabatag na nga daan sa mga lawas o kung galain na balay mo nga pamatsyag hindi na
pahiro-hiro ka drive sa city. Kung lapit mo lang atong kagon mo, bis ka layo, kaya raman niya nga may di pasahero mo. Para man ini sa aton nga lawag, para agod layo kita sa diskasya, kaya nga aton kabuhi, isa lamang. And may gahulat sa aton papauli sa aton nga panimalayo kung sa diin man kita magkadto Bombo Saldi. Amo gid Bombo Denver kung nagalain ang pamatsyag mas maayo nga magpahigad na lang pundo kadadanan sa higad pangitad sang masilungan kag magkontakto sang imo nga kilala para may mag-rescue sa imo Bombo Denver. Madaming salamat. Yes, Bombo Saldi mga kabombo, ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Quijano para sa The #1 and Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ato na batihan si Bombo Denver Quijano, gikan didto sa syudad man sang Kabangkalan, sa ilay man niya nga pag-obserbar sa ginpatigayon nga highlight sang Sinulog Festival mga kabombo. Dugay-dugay no sa aton nga pagpanumbalik aton man niya kadtuan si Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sang Committee on Transportation sa Sagunang Panungso diri sa syudad sang Bacolod. Agod ja hibaluon naton ang mga destiny ano ang kapalaran sa mga traditional jeepney drivers, operators nga wala nagsulod sa consolidation process para sa PUV modernization program sumugod sa Pebrero 1. Sa aton nga pagpanumbalik, makaliyon lamang sa pinakaimportante nga pahanumdom. Standby! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Para sa Bombo Radio fertilizer. Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Balik na kita sa ating pagpanagid sa Bombo Report Sunday Edition. Kagkaroon ng mga kabombo ato naman niya dagay-dagay kadtuan si Councilor Victor Espino na tuhoy diri bala sa kapalaran sang mga traditional jeepney drivers nga wala yan nagsulod sa consolidation process, wala nagsulod sa kooperatiba kon korporasyon para diri sa aton niya public utility vehicle modernization program mga kabombo kaysa Enero 31 ti last na lang na nga ginahatag sa ilang kayunan agod dyan makabiyahe pa sa ilang traditional jeepney units sa Pebrero 1. Bawal na sila magbiyahe sa dalanon, kabigo na sila nga kolorum. Kung kolorum, abot silingon, kung magbiyahe sila, dakpon sila mga kabombo, kaya wala sila sang prangkisa, wala sila sang authority o kung provisional authority. Yara na sa piyakalinya, no, si Councilor Victor Espino, ang aton nga chairperson sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod sa Siyudad sa Bacolod. Mayong hapon, Councilor. Mayong hapon. Kaupod mo sa subong councilor si Bombo Zaldi for the second, Bombo Zaldi, diri sa ato niya programa Bombo Report Sunday Edition. Diri bala councilor kay lapit na lang gid sa Enero 31, pulo na lang kadlaw ang nabilin ti matapos na ginhatag nga extension para makabiyahe ini nga aton mga traditional jeepney units nga mga unconsolidated, wala nagsulod sa consolidation process. Councilor, ti ano ning ila nga mga kapalaran, ano na ning matabo sa ila especially dira sa transport group nga bakod, Councilor? Well, ako wala gyud ko batasan magpasalig Bombo Zaldi, no? And sa subong ang sitwasyon ang aton subong nga sitwasyon is of course intindiho naton ang nagahatag sang prangkisa kag naga-approve sa mga ruta amo ining Land Transportation Regulatory Franchising Board or LTFRB, no? However, sa siyudad sang Bacolod, so nanungod nga ang relasyon ni Mayor Albi kag ng aton pinalangga ang presidente malapit, may ara kita yang mga unconsolidated, no? Namely ang Tibakda kag ang SS Stone, nag-signify sila sang intention nila nga pa-consolidate, no? So sa subong ginatinguhaan na sang siyudad sang Bacolod paagi sa Mayor Albi Benitez nga matagan sang additional na ruta or prangkisa ang ini nga mga asosasyon, no? Because under the jeepney modernization program, wala na sang iban nga pamaagi except na kinahanglan mag-consolidate, no? And there are only two modalities for consolidation, ang muna ginatawag naton nga kooperatiba kag ang korporasyon, no? But ang ini nga duha ka asosasyon which ginakabig naton amo ning majority sang unconsolidated pa nga mga traditional jeepneys nag-signify sang ilang nga intensyon na mapaidalom sa programa kag mag-consolidate, no? So ginatinguhaan ta na subong ginahulat ta na lang ang nga mag-expire ang atong ginatawag nga service contract sa sinisa with the LTFRB, and then we will maubra na makita sa isa ka sinapol bahin sini, no? Ang isa ka ginatinguhaan naton nga ang ini nga mapaidalom sa jeepney modernization program ng national government nga ang ilayang mga salakyan hindi lang modern jeepneys but electric jeeps nga ginatawag naton, Bombo Zaldi. So, Councilor, inagali ang Fibakda, ang piston, wala pa ni sila nakasulod sa sa consolidation process. Naga-process pa lang sila nga mapahanugutan. Ano na yung plano nila, Councilor? Matukod sila ila mismo nga kooperatiba o kung dira sila masulod sa plano ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez kung sa diin maniya isulod ang mga electric jeepneys, Councilor? Liwat-liwat, sorry, Bombo Zaldi, ano ganito yung mobile? Ining Fibakda, Councilor, kaya ang isa pa ka-transport group, wala pa gini sila ang piston, ang S-Stone, wala pa ni sila Councilor, gid yan nakasulod gid mismo sa ginatawag pa naton nga consolidation process. Bali, maistorya pa kita dito sa bahin sang LTFRB nga mapahanugutan sila. Ano niyang plano nila, Councilor? Mahimo sila kaugalingon nila nga kooperatiba o kon masulod sila dito sa ginapahayag sa plano ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga kooperatiba kung sa diin niya dira ibagsak ang mga electric jeepneys, Councilor?
Actually, there is no other option. No? There are mag-consolidate ka lang dito sa isa ka kooperatiba or korporasyon. No, kaya sa matter of fact, para maintindihan sa atol ng mga nagpalamatik, nga ang ini nga programa hindi niya programa sa local government unit ng siyudad sa Bacolod. Ang trabaho sina diriya ma-assist lang ang LGU sa siyudad ng Bacolod para mahatagan sang pamaagi, no. Sa matter of fact, this is already going out of our way para ma-accommodate ang aton pumuluyo. Kaya hindi kita sang kahintangan nila kung hindi naton sila ma-consolidate. No? Ang aton number one na protection ng Bombo Saldi is, of course, the interest of our riding public. Ang importante na di sa aton nga ang riding public naton, ang mga pumuluyo naton nga ginausar sa tag-adlaw-adlaw, ang paggamit ng public utility vehicles sa ilang pagkanto sa ilang trabaho, sa ilang bulutuan, sa ilang nga places of leisure, so to speak. Hindi mahamper, no? So, sa Bacolod, we are one of the few LGU sa bilog ng Pilipinas nga may 100% consolidation na kita. Tanan tangarutan na award na. Tanan nga mga franchises for the routes na award naman. But ini galing ang duwa nga nag-signify sa ilang intent nga mag-consolidate, ginabuligan naton kag gina-assistihan gid sa siyudad sa Bacolod pagi sa administrasyon ni Mayor Aldi. So meaning, Councilor, ang mga consolidated jeepneys naton kasubong man ining duha ka transport group ang Stone kag ang Fibakda ti matapos ang Enero 31 pangayuan nyo pa nila authority nga makapadayon pa sila sa ilang pagbiyahe tubtob yang mapahanugutan na didto ang additional nga ruta kag ti maawardan man sila sang ila nagakaigo nga modernized jeepney, Councilor. Yes, actually, sa ako nga pag-insindi, no, may ara kita nga mga consolidated nga existing na sa siyudad ng Bacolod. Na kung sa diin, ang ini nga mga kooperatiba or korporasyon, may ara pa sila hindi pagid sila sa ilang mga ruta, wala pa na fully turnover ang ilang mga modern jeepneys. Sa idalom sini, pwede ka pa mabuligan nga i-adapt anay ang ilang mga jeepneys kung mapasugot sila. They can still operate their traditional jeepneys kung hindi pa kumpleto deliver ang aton nga mga modernized jeep. Isa pag ginakapamagi, Bombo Sal. So may ara na naya, Councilor, sang deadline o kon timeline kung saan na ma-deliver ang mga additional nga modernized jeep nga para maka-accommodate gid sa kabugusan nga population diri sa siyudad sa Bacolod kasubong man ang plano ni Mayor Albi Benitez nga mga electric jeepneys. May ara na timeline kung saan maabot, Councilor. Actually, sa ako niya nga pag-insindi, ang rason nga wala na kompleto sang mga naka-consolidate na nga mga kooperatiba kag korporasyon ang ilang nga mga modernized jeepneys is because may kompetensya pa sila sa traditional. It does not make sense na kumpletuhon mong delivery sang imong nga unit nga may kompetensya pa sila. But then again, ang programa nag-aalaw lang hasta sa January 31 na magbiyahe ni ang aton nga mga salakyan. But wala sa pa yan sa Manila gani, sa Metro Manila kagamay pa lang yan sang nag-consolidate sa Metro Manila. But sa pag-insindi ko, LTFRB and its enforcing arm, ang Land Transportation Office, is bent on implementing sang sining nga programa. So mangdakop gid sila. So sa February 1 ti sumugod sa February 1 ang mga unconsolidated ya kay nagapati kita, Councilor, mayara pa sang transport group, especially ng transport group nga bakod nga nagapakatig-agid dyan, nagapanindugan gid nga hindi gid sila magsulod sa kooperatiba ti sa Pebrero 1 hindi na gid sila makabiyahe. Kung magbiyahe man sila, considered sila as kolorum pagadakpon sila sang LTO, attorney, Councilor. Well, actually, Bombo sa ilan ay diretsyo man, no? But wala sa payan para sa gibalo sa atong pumuluyo nga ang bakod gani, no? Wala sa payan nga nagapamatok sila sa programa nga gidlonsar sang LTFRB. Ang aton nga ginhimo ginpadangat ta pagtyapon sa DOTR, no? Ipakamaayo ini sang aton nga Vice Mayor kag sang Committee on Transportation kag ang bilog nga sanggunian panglungsod nga nagbuto sa resolusyon na i-endorse ang minutes sang meeting nga giniwat sa bahin sa bakod
kay Vice Mayor Elcid Paminyaran sa LTFRB through DOTR. So, lantaon ta kung ano resulta kag may-ari pa kaso mangyagin salang sa Supreme Court nonetheless, no? The highest court in the land. Ang isa ka organisasyon, ang Piston sa Manila, of course, kung pagbalo ang bakod is under this umbrella. Pero wala pa ni nadesidihan. But sa ako niya nga pagbalo, come February 1st, no? February 1, 2024, ma-implemented ang LTO kag ang LTFRB sa ilang nga ginatawag nga programa kag ma-enforcement nga matabo. So after February 1, ginalauman man naton councilor nga maabot ang mga additional nga modernized jeepneys kay hambal mo gani kaina hindi gid man nagakaigo kon may nagabiyahe pa nga mga traditional jeepneys tapos butangan mo sa mga units sang modernized jeepneys ang matuga sina magutok na gid ang trapiko kay nagadoble ya ang numero sa mga public utility vehicles nga nagabiyahe sa aton nga syudad, councilor. Not only that, at the end of the day, Bombo Salt, it does not make economic sense. At the end of the day, ang atong mga operators, kag ang mga drivers, kinahanglan gid mga buhi sa sini nga programa, kag pag-usar sang public utility vehicles sa ilang nga pangadlaw-adlaw mga pangabuhian, no? So, but kung ma-initiate na gid na ang implementation nga modernized jeepney na lang gid tanan, then nagapati ako nga makompleto na nilang requirements as to the number of units sa modernized jeepney sa syudad ng Bacolod. So, Councilor, balang nakaligad sang gin-interview man din namon ang pinuno iya sang Fibakda kag sang Stone tiyang ang tono ni bala nila, Councilor, ang ilang plano kuno matukod sila kaugalingon ilang kooperatiba kung sa diin dira nila tipunon ang mga nabilin pang unconsolidated traditional jeepneys. Ti hambal nila mahimo sila sang modalities kung sa diin ti apisar nga nakapangalan ang mga units sa kooperatiba apang ti kung gusto ya maghalin kuno sang ilang member ti pwede nila ya ma-separate or mahatag to siyang iyang unit kay siyang nagbayad, councilor, ti pwede na siya or hindi gidya ma-absorb gito siya dito sa mga existing na naton nga mga kooperatiba o kon korporasyon, councilor. Yan sa subong, no, kung mag-operate sa traditional jeepney, the only way na para maka-continue sa ilang operation is para sa kinahanglan na mapudid sila, mapaidaton sila sa naka-consolidate ng mga cooperative or korporasyon, no? So, pero ako ginapasalamatan kong leadership, no, si Tita Beth Catalbas ang si Bakda, si Junjun Asis ang SS Stone, nagpasalamat ko nga nagaupod sila, no? There is ang isaya pwede mo mabuligan, ang isaya gusto mo manbuligan, pero sila mismo hindi man sila gusto magpabulig, kaga pamatok sila sa programa. Then why natakita sa may mimo except mapadangat nato ng ilang mga hinanakit, ilang mga panawagan sa national government because that is already beyond the purview sang aton nga lokal nga gobyerno. So pero sa bahin sining Fibakda kag sang Stone, councilor, napadangat na gid manin nakapadala na kamo sang proposal dito sa LTFRB nga kung pwede pa ni sila makabiyahe after sa February 1 kay syempre wala pa man sila hindi pa man sila official gid nga nakasulod dito sa consolidation process, councilor. Hindi sa ako nga pagbalo kinahanglan mapaidalom sila kasi istorya naman namon ako naka-istorya ko sa ibang ang operators ng modern jeepney kaysa unang kapanukot sila sa ginatawag na membership, no? But sa subong hindi naman sila kung manukot sa membership, i-allow na lang nila nga i-absorb sila mo man ang ayot ni Mayor Aldi sila. Sa ako nga paglantaw, pwede gina sila maka-operate sa gihapon sa dira. Ginpahayag naman sa nakaligad, councilor, sang mismong LTFRB sa national headquarters gid nila nga ti sa bahin niya sang pagbakal sang modernized jeepneys biber na ya kuno sang kooperatiba o kon korporasyon kung sa diin sila magbakal, councilor. So wala na say ang mga operators, ang mga drivers nga yara sa sulod dira sang kooperatiba, councilor, kung mas mahal to yabi baklon sang ilang kooperatiba o kon korporasyon, councilor, sang sa mga mas barato nga unit.
Well, Bombosal, para sa ako niya, that is an event ka dapat ipungkuan sa isa ka kooperatiba na ilagi na dapat ang ulamon nga lugar nga magiyalang sa ila kag masuporta sa para mapaidalom sa programa nga ginatawag nga Jeepney Modernization Program. Now, ang isa gani ka option nga gina-propose ni Mayor Alpi nga sa aton subong mas barato siya is ang electric jeepneys, no? Nga ginapatigayon naton nga ang importer halin direkta kita ganaganegosar sin sa ila. So I think that will be the advent of more environmentally friendly vehicles in Bacolod City and maprobitsaran sa atong mga pumuluyo sa syudad. So sa karon wala pa na siyang bunga gidya inang plano ni Mayor Albi Benitez dira sa electric jeepneys. Ang electric jeepneys councilor, ano na siya nang makasarang man na siya kay nadumduman ko mayara didto sa mga una na yang mga statements siguro lain man nga units pero ang electric jeepneys kuno ti mabudlay magbiyahe kung mayara sa mga pagbaha bala nga taas ang tubig ti hindi sila maka-operate councilor ining mga ang electric jeepneys nga baklon sa aton nga alkalde na pasad na siya nga makasarang sa amon nga mga sitwasyon councilor. Actually hindi ang syudad, hindi ang alkalde naton mabakal sini ang kooperatiba. Ang aton nga buligan sa ilang maka-access sila sa sini nga programa sa ilang kapasidad bilang isa ka kooperatiba o isa ka korporasyon. That's why they need to organize themselves as a subong buligan naton sila nga mag-organize para makapakibahin sila sa sini nga programa Bombosal. Kung baga nga aton nga alkalde yan nagaserve lang siya as third party nga naga-connect diray sa kooperatiba kag didto sa company nga nagahimo mismo sa electric jeepneys mga sa subong nga tuig councilor makaabot na ihan ang mga units para nga madugang diri sa aton nga syudad o kon base bilog nga tuig sa subong magbiyahe panagihapon ang mga traditional jeepneys nga nagpa-consolidate. Well, ang pagbiyahe sa traditional jeepney again, no, kagina sa pag-expect naton is dependent upon the number of modern jeepneys nga nagabiyahe sa naka-consolidate nga mga ruta. Na amo nang yang akon nga pag-intindi. Now, kung napuno na sa modern jeepney, the traditional jeepneys hindi na pagkatangan sa ginatawag nga provisional authorities maskin nakaupod sila sa isa ka consolidated nga operator. Pero kinahanglan ang electric jeepneys nga na-facilitate naton nga hopefully by the first quarter, hindi matapos ang first quarter of the year, maabot na diri. Pero ang importante kinahanglan ng kooperatiba na organize na. Na evaluate na kag nakamamembro na sila kag ready na sila nga magbaton sini because hindi man masarangan sang aton nga ang syudad sang Bacolod ang mabakal sa ila. Sang sini nga mga units, they have to come up and then mapaidalom sila sa programa sa atong nga gobyerno. Ang siyudad sang Bacolod hindi magkulang sa pag-assister kag pagbulig kapag suporta sa ila. Kay tungod nga naghatag siya sa interest, kag naghatag sila sang nag-signify sila sa ilang intensyon nga mag-consolidate. So ang papel niya sang aton nga city government councilor amo yang mag-facilitate lang kung mayara sa mga concerns ang mga drivers, ang mga operators ti ginapalabot niya man sa mga nagkakaigong ay ahensya sa bahin sang LTFRB sa bahin sang DOTR ti kun mayara kamo sa mabulig ginahimo niyo naman ang inyong side pang ti sa subong ya kung mag-desider ang LTFRB kag ang DOTR nga dayonon ang pagpanakop sa mga unconsolidated ti wala na kamo sang may mahimo councilor. That is correct. Ang ato na di ang isa pagid we have to protect the greater interest and the greater interest nga dapat na serbisyohan naton ang ginakinahanglan sang aton nga ginatawag nga motor riding public. Ang aton nga constituents nga nagakinahanglan sang paggamit sang ginatawag nato nga public utility vehicles sa pang-adlaw-adlaw nilang gagawin, Bombosal. Sa imo nakita, councilor, kumusta ang pagbaton sa mga publiko, sa mga pumuluyo naton, diri sa modernized jeepneys naton? Positibo man, councilor? Para sa ako niya, mas, ikaw ng taon mo, mas na-prefer nila ang mga modern jeepneys. Sa ako niya nga paglagtaw, no? Galing lang kaya nila nga ginareklamo, ang service nga ginahatag sa modern jeepney may kakulangan.
However, no, ako mismo naga-monitor gani ko sila Bombo Salvi sang ilang nga panglakaton kung sa may mga reklamo ko halin sa inyong stasyon nga may mga tawo nga mga pumuluyo nga naka-stranded. Masami labi na gid sa mahapon-hapon pagkadto sa kagabihon nga pagruta sang aton nga mga public utility vehicles. Di ato na gina-monitor, ginatap na nato ng aton nga mga operators ang aton nga na-consolidate na nga mga operators para mahatagan nila sang atensyon kag maka-allocate sila sang resources para maserbisyuhan ng aton nga mga ruta. Amo gid councilor no kay madumduman ko tuod sa pagbukas ang tuig kung sa diin madamo sa mga unconsolidated jeepneys nga wala na nagbiyahe kay nakulbaan nga dakpon sila madamo sang ruta tuod nga nagpahayag nga ti pipila pa lang ya kuno ang modernized jeepneys nga nagabiyahe sa ila ti wala sila sang may masakyan kay yawan sila hulat kag kun may maglabay man ti puno nakatama kay pila lang kabilog ang units ti sa karon na mo na ang ginadihon nyo naman na councilor nga ma-augment ang iban to kung may sulusobrang iban nga units dito sa mga areas nga wala ya sa mga consolidated jeepneys nga nagabiyahe o kung pipila pa lang councilor sa pag-abot sang February 1. Well, amo nang aton nga pagka-monitoran. As a matter of fact, nag-isa pagid nag-resolution pagid ng Committee on Transportation and Traffic pagin updan sang tanan nga membro sang sanggunian panglungsod nga kung sa diin nag-request kita sa DOTR nga ipadasigon tani nila ang pag-issue sang guidelines on how to go about the review and the assessment sang atong ginatawag nga Local Public Transport Route Plan or LPTRP nga kung sa diin amo ining base naton babal-an naton kay may ara na gintawag maginhiwat nga SIMEX sa syudad sang Bacolod sang nagligat pa nga tuig. Ang ginatawag nga SIMEX amo ginatawag simulated exercise nga kung sa diin mabalaan naton kung ano ang flow sang ginatawag naton nga requirements ng transport sector naton sa Bacolod. We are waiting hasta subong lagligat mga tuig ginuobra ang SIMEX hasta subong ay pakita ka baton sang guidelines sa DOTR on how to go about the review and the pagplano liwat sang aton nga LPTRP para matagan naton sa pagtamod kung bala kulang kung bala sobra, kung bala anong kinalanon sa aton riding public sa syudad ng Bacolod. So naubrata na ina Bombo Salvi, ginahulat na lang naton ang reply sang DOTR paagi sa aton nga request. Naging resolution sang sanggunian panglungsod paagi sa Committee on Transportation and Traffic. Mayara bala councilor sang kahangawa ang iban nga ti kung stop na gid ang operation sa mga traditional jeepneys, ti modernized jeepneys na lang ang magkapabilin nga magabiyahe sa mga syudad, mga banwa. Ang ginakahangawaan sang iba na councilor ang posibilidad sang hinali nga pagsaka sang presyo. Mayari na mahimo ang syudad in kaso nga mo gid man matabo para ma-maintain lang ya sa kung ano ang presyo o kung ti ko magsaka man hindi tama gid councilor. Ang rekomendasyon sina ang nag-approve sang ang plite na bot mo singa ng Bombosal. Ang rate sang plite. Ang rate sang plite councilor kay damo nagakahawa mo nga base 2 man base magmahal. What is sa subong it's only 2 pesos above no sang per kilometer sa first 4 kilometers and then 2 pesos and above lang sa regular naton or sa traditional jeepney rates no. And then 2 pesos also every kilometer nga maglapaw sa 4 kilometers. Now, ang bud sila sing ganon nga sa ang tanan nga rate nga pagpasaka sang rate or fare hike nga ginatawag aran na sa idalom sang LTFRB. Sa ako nga paglantaw, once nga makita man lang sa operators nga may ara sila nga nito ang economic activity nila will be increased kung sila na lang ang nag-ooperate. Sa ako nga paglantaw, sila na ang makahatag man na sila sa nagakaigo sa serbisyo sa ginaprobahan nga rate sa ila. Ti madaming salamat councilor no ti kabay pa nga sa pag-abot ya sang Pebrero 1 ang maplastar naton sang maayo ang sitwasyon dire sa syudad no kag ti ma-allocate ang nagakaigo nga resources sa mga jeepneys nga modernized jeepneys para ya maka-operate sa tanan nga rutas nga nagakainahanglan no kay syempre ginalikawan naton nga mayara sang mas stranded nga mga pasahero especially ang mga estudyante kag mga nagatrabaho. Madaming salamat councilor. Salamat po Musad kag mayong hapon sa atong tanan.
ato na batian mga kabombo si Councilor Al Victor Espino ang chairperson sang Committee on Transportation sa sangguniang panglusod diri sa syudad sang Bacolod. Tiya nga ato nga city government ang Committee on Transportation kaupod kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez naga-facilitate lang gid ni sila sa kung ano man ang mga concern sa mga jeepneys ang madumduman naton gani sa bahin sa Febakda kag Stone ti nagsignify ni sila sang Enero langged akon sang Disyembre 31 antes magid magtakop kay supposedly Enero 1 tapos nagid mo ang consolidation process wala na supposedly hindi na pwede makabiyahe ang mga unconsolidated jeepneys tiyan mo to nakita nila nga solusyon masulod na lang gid sila maupod na lang gid sila diri sa consolidation process magasulod sa kooperatiba ti sa karon bangod sa naghingyo sila although nga hindi pa sila considered gid nga consolidated na ti gina-process man ginatingwaan man sa aton nga syudad nga mabuligan ug nga mahatagan sila sang ruta maaprubahan sang LTFRB mga kabombo sa Region 6 kag sila ya makabiyahe pasang tayuyon. Tubtob sa Makabato naman sang nagakaigo nila nga mga modernized jeepneys. Tiapang dito ya sa mga nagapakatig-agid, especially sa bahin sang Bacod. Kung hindi sila ya magsulod sa consolidation process, wala sang may mahimo. Kay ang implementing bodies, dira gid na sa bahin sang LTFRB, sang DOTR, sang LTO mga kabombo, ang syudad sang Bacolod, wala na sila may mahimo. Kung pagadakpon dira ang mga nagabiyahe nga makabig na nga kolorum. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kag amuyad to mga kabombo ng kabugusan namon niya pagpangalagad diri sa Bombo Reports Sunday edition adlaw kita sang Domingo, petsa 21 silinga Enero tuig 2024. Sa katapusan ako inyo na yung tagbalita, Bombo Zaldi for the Centros number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon inyo utod yung abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul. Nga naga-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sige na tamyaw man naton sang isa ka maayong hapon, kag malapayon nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa atong programa, nga nag-aabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Ilabi ni gid ang mga kautoran naton nga nagahulat sa aton dira sa tubang sang ila mga radyo, kag subong man ang mga ara sa malayo nga lugar, nga balabutan sining aton programa via live streaming. Sa mga pamilya nga nagaupdanay, nga nagahulat gid sa aton, kabay pang ang grasya sang Dios yara gid sa inyo tanan. Kag sa gihapon, kaupod naman nato ang atong regular kag always available nga manuglay gay sa kahanginan, nga wala sing iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon sa inyong tanan. Kamusta na kamo? Si Father Francis gihapon ang inyong abyan sa kahanginan. Yari naman kita sa aton nga programa subong Ang Pamilya Karon, kag subong nga nagapasalamat sa tanan naton nga letter sender sa nagpadala sa inyo nga mga sulat. Kay paagi sini nagapadayon ang aton nga programa sa kahanginan, agod maabot naton ang aton nga mga kauturan. Ilabi na gid sa malayo nga mga lugar, ang mangyara sa uma, ang mangyara sa asyenda, ang aton nga mga fishermen, ang aton nga mga mangingisda, nga bisan ara sa baruto apang nakabalog gid ako nga maiban nga nagapamati sa aton programa sa radyo, kag sa tanan nga mga panday kag ang iban nga mga drivers nga sa diin nagapamati sa aton. Kapasalamat man ko sa mga kaparian sa Sor nga bahin sa Negros,
nga sa diin masami ila ko nga ginatamyaw nga sa diin nagapamati sila sa aton nga programa. So madamo gid nga mga salamat sa inyong tanan kag subong man sa tanan nga tagpalamati naton. Sa gihapon kaupo naton si Sister Mercy kag ang tanan naton nga staff sa sining estasyon nga nakaabot ining aton nga programa sa kahanginan kag sa igdulungog sang tanan ilabi na gid sa pamilya. Special man naton nga ginatamyaw si Geraldine ang atong tagsulat sa bunga hapon nga magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Dios ang iya nga palaligban, kaupod man ang maintensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Upod ka Geraldine, mga muyo kita. O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang maintensyon sining amon utod nga si Geraldine. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga pahigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya agud maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian naton ang pagsaysay sang aton utod nga si Geraldine. Ang problema ni Geraldine hanungod sa iya amay nga may kirida. Kag ini pagasundan sang pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawag ako sa ngalan nga Geraldine, 26 anyos. 3 kami ka mag-utod. Si nanay, kusinera sa isa ka karinderya diri sa amon lugar. Magagmay pa lang kami, ginbayaan na kami ni tatay, kay nangirida siya. Nakaangkon siya sang 2 ka anak sa iya kirida. Kaginbayaan man niya ini. Si nanay lang ang nagpadako sa amon. Pagligad sang 15 anyos, nagpakita si tatay. Kaginapilit kid niya si nanay nga magperma sa papeles para sa annulment nga dala niya. Apang wala gin magperma si nanay, kaginhambalan siya sini nga paggusto siya kung pila kabilog ang kiridahon niya. Basta hindi gid si nanay magperma. Sang ulihi, nagpauli sila sa amon lugar ni tatay, upod sa ikatatlo niya nga babayi, kag 4 sini ka mga anak. Halos daw hindi man maglayo ay ang amon mga edad. Agud mahang pa ninyong tanan, ari ang akon pagsaysay. Nay, maayo mga bata ni tatay kay Chaysita yan no? Kaya do pa gusto pa. Makita gid sa ila mga hulag nga, katawhay sa ilaya. Palangga gid sila ni tatay. Geraldine, anak. Hindi na maglangot ang buot mo sa ila. Dugay-dugay. Makatapos na si Cherry tungod sa pagbuligay naton. Kagon makatapos na si Cherry, makabulig na siya sa pagpatuon kay Jenny. Tawhay naman ta Nay, hindi ko lang abi malikawan nga magbatsyek sang kahisay. Maayo sila ya, kay nakaupod ginila si tatay. Samtang kami ni Jenny ya. Kung magkita ay kami, nagababay-babay lang si tatay sa amon. Anak, hindi na papanumduma ina. Hindi ka ba na malipayon nga kaupod ninyo ako? Siyempre malipayon na Ikaw pa. Nagasakit gid ang buot ko, padre, kung makita ako sila ni tatay kag sang bag-o niya nga pamilya nga malipayon. Naluoy ako sa mga manghod ko, kay nagaagwanta sila para lang makaeskwela.
apang wala ginagahatag si tatay sa amon. Isa ka adlaw sina, exam ni Cherry, kag alang-alang di kami ni nanay. Gani naisipan kong magkadto kay tatay. Nagpakaisog ako, padre, kagin patay ko na lang ang akon huya. Sa pagpadayon ko pagit. Tay, maayong adlaw. Oh, Geraldine? Ari ka man? Kwantay, may kinahanglan ko tani sa imo. Kung kwartang kinahanglan mo, Geraldine, pasensya gid ha. Igsambwas ni Lot-Lot eh. Gani, wala gid siguro ako sang mahatag sa imo. Amo gali tay. Kan igsaman tani ni Cherry buwas eh. Mahalabing tuisyon ni Lot-Lot eh. Pasensya gid Geraldine ha. Okay lang tay ah. Sige, amo na ako. Sige lang. Hindi ka gigali makapulig sa amon. Antaman mo lang. May adlaw kagitay. Wala gid kami makabatyag sa bisan tiyutay lang ang magpalangga sa imo. Nason, pati sa kinitaan mo, hindi mo pa kami pagpatilawon. Wala kagit sang pulos ka amay. Nga bala nga ikaw pang amo nangin amay. Nga ikaw pa. Tuman nga kalain sang buot ang nabatsyagan ko, padre. Gani sugod sadto, kung makita ko sila, nagalikaw na ako. Kay base kung hindi ako makapugong, kung ano pang mahambal ko. Ang matuod, padre, kaakig ang ari sa kasing-kasing ko para kay tatay. Kag feeling ko, hindi na ini madula. Padre, isa bala kadako nga sala, kung maghupot ako sang kaakig sa akon amay? Laygay man ako, padre. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Geraldine. Karon nga adlaw, aton ginpili ang sulat ni Geraldine. Isa ka bata, isa ka anak, sang isa ka nanay nga kusinera, kag ang iya nga hibubunot kag kalain sang buot sa iya nga amay. Ginbayaan sila sang ilang amay. Kag pagkatapos may lain nga pamilya. 26 anyos si Geraldine. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Ang primero gid iya diri nga pabutyag kagin paatahag sa ato ni Geraldine nga luyag sang iya nga amay ang annulment sang ilang nga kasal sang iya nga iloy. Nga makuhaan sang bisa ang sakramento sang pagkasal. Bangod kay ara na siya nagapuyo sa lain nga babae, kag amo man ina nga baw 3 ka babae ang iya nga upod luwas sang iya nga asawa. Madamo sa mga pamaagi ang annulment nga ini nga aton nga ginatun-an kag sami nga ginaesplikar naton ilabi na gid sa adlaw sang preparasyon sang pagkasal, ang canonical investigations kag ang canonical interview sa mga kalaslon mismo. Kag ano ang mga proseso sa mga annulment nga ini. Labing hinigugma nga mga kauturan. Amoy na nga may duwa dira ka forma, duwa dira ka sahi sang papel, nga sa diin ginahimo ang personal interview kag canonical interview. Primero diri sina ilagay personal nila nga life, kag pagkatapos ang ila mismo iya nga desire sa pagpundal sang kabuhi. Sa adlaw pa lang mismo iya sang first nga interview sang kalaslon, amo ina ginahimo. Gina-interview sila, ginatagaan sila sini nga mga papel nga nasiling ko na sa inyo. Pero may ara dira instruction, waay kopyahanay. But singa nun,
kung posible ka mas maayo nga isiparar ini sila malayo ang isa ka parte, either ang nobya sa piyak kung may kwarto dira o kung malayo so kung may isa lang kalamisa, diri man sa piyak ang groom o kung ang nobyo, kag likawan ang pagpamangkutanay sa the same question nga sa diin ila ansiran. Kag pagkatapos ginagather ina sang pare, no? Wise la kay balos ang ila nga mga ginpang answer kung nagatali ini, no? Kung nagatali ini kag taguon ina nga mga papilis taguon ina kag amuman ina nga mga papilis ang ulihi ang usaron kun pananglit may ara nga pareho sini nga application for annulment kadamo sang pamangkot dira, no? Kag amuman ina nga si nanay mo Geraldine waay mag-attender sini. Kay ti kung mag-abot na iya i-annul ang ila kasal, sila ni nga duha maatubang iya sa ginatawag naton nga matrimonial court sa aton sa diocese. May ara kita nga Doctor of Canon Law. Kag ang judge sini sa ulihi nga mga deklarar ang mga obispo. No kag maatubangay na sila dira. Kag magisugot sila. Kag bukaron ini, kag tan-awon dira kun bala may ground for annulment kag madulaan sang bisa sa uli kun maaprobahan. Ti kun maaprobahan na ini, botsing ganon nga ti libre ng isa, libre man ang isa. Kay nakita dira nga may depikto ang ilang nga pag-asaway sa sugod pagid lamang. So labing hinigugma nga mga kauturan sa sulat ni Geraldine sa aton, no? Mas palangga ni tatay ni Geraldine ang iya nga mga kabataan sa gwa. Ti amo ina nga nagalain ang iya nga buot. Kag ilabi sa tanan nga ti mas malipayon siya iya sa iya nga iloy kiti hindi man niya kaupod ang iya nga amay kay may lain man iya nga pamilya. Ti amo ina nga may mga tinion nga ti magasugatanay pa sila sinusuno sa sulat mo Geraldine, no? Ti amo to nga one time ti kay kapigado gid. To sang manghod mo makuha examination. Ti kag nagpalapit ikaw kay tatay mo Geraldine. Kag nag-aha. Way kapagani iya maka purma sang imo nga first base iya out ka na dayon niya Geraldine, no? Kay tuyo mo tani iya nga ti mangayo ka iya sang inugbayad sang tuition fees sa manghod mo. Ti ara kay way kapagani makapurma iya ginsingganan ka na ni tatay mo iya nga ang iya to bata sa piyak may examination man kag dako ang kinanglanon sini gani hindi siya makahatag sa inyo. Klaro katama iya Geraldine, ha? Nga ti kun sa aton pa iya nga ti mas niya ang iya nga gwa nga pamilya sang sa inyo. Mas palangga niya kag buot si ganon kun mas kinahanglan niya ang kung palangga niya dito, ti ibuhos niya to ang tanan-tanan niya Kay siling mo examination ni Lutlot. Kag subong man mahal ang tuition gani pasensya lang. Daw ano ina kasakit, no Geraldine. May ara ka na nga daan niya nga hibubunot kay tatay mo bangod sa ginihimo niya sa inyo. First time lang ikaw iya tani iya nga maaha para man sa imo nga utod nga examination. Kag didto na nagsugod ang grabe nga kaakig sa imo tagipusoon. Kita mo sa aton nga drama, kag kita mo ninyo ang reaksyon ni Geraldine, may adlaw kagidtay. Grabe, no? May adlaw kagidtay. Kung sa mga Cebuano pa wala kon kisa, nadumduman ako na ekspresyon, may adlaw gid nga mahimong gabi na dumduman ko na ang ekspresyon Geraldine, may oras kagid sa akon. No? Pero Geraldine, gapati ka man, nga bisan ano kalawig sang prosesyon, mapauli gid balik sa simbahan. Ti, inaya ekspresyon sa mga tigulang, kay sa tanan-tanan bala nga nagapalamati subong, sa nasiling ko salamat gid. Sang inyo grabe nga pagpamati kay ti bangod sa inyo tanan nagapadayon ang aton programa sa malawig na nga mga tinuig nga ginatig-uluhan sang tanan ang aton iya nga programa ginaaton ginatig-uluhan ang pamilya karon
may makita gani ko kung masumala nga iban nga mga tao, mas sila, ay Father, gapamati wala kami sa programa ninyo Sister Mercy. Dear Father, ang ilang ginasiling sa akon. Kay kundi, magsulat ka mo, mga mo nga, Dear Padre. Ti mo na, ay Father, kapamati kami sang Dear Father mo yung programa ninyo. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo may adlaw kagid. Nga ikaw pa ang ako nangin amay. Grabe no? Kaakig sa kasing-kasing. Kag ang pamangkot mo subong Geraldine, sala bala ang maghupot kaakig sa amay? Geraldine, kung ako iya mo pamangkoton do, hindi ko ini masabat ya sa insakto, kay tiway ko iya kaakig kitatay ko mo. Pero kadamo, Geraldine, sa mga kabataan nga akigid sa ilang nga tatay, pareho sa imo, sino bala nga bata ang hindi maakig sa isa ka amay kung pareho sini ang imo tatay nga ugali kag batasan? Di tanawa bala ang ako niya diri iya nga reflection, Geraldine, nga nga hindi luyag ni nanay mo kag hindi siya magperma sang sang annulment. No? Hindi ko magsiling subong iya, hindi ko iya pagsugoon, Geraldine, si nanay mo nga, go! Sige na! Nga sagad pa kay mo iya ka, aspirar nga mabalik man na siya sa imo. Geraldine, pamatsyag ko, love gid ni nanay mo ni si tatay mo. Kaya kung may kaakig man ni si nanay mo, kami pagdumot, di ari na ho. Ang iya nagidbana, si tatay mo nagidya, ang nagapalapit yaya nga, ti, way na ko iya luyag sa imo. I-annul na naton kasal. Agod pwede ka na kapamanas ang gusto mo iya. Kay may mga asawa na kuya. May mga asawa. Daw Herodes ba? Kay si Herodes, wala damo man asawa. Di base mo maning tatay mo, Geraldine. Now, ang pamangkot mo subong, sala bala ang maghupot sang kaakig sa amay? Ang paghupot sang kaakig ay hati, sala na iyang daan. Kay ti ang siling sa aton Ginoo nga patawaron ang mga nakasala. Ti siling man sa amay namon, in lead us not into temptation. Ano niya karon? So, Geraldine, hindi ko ikaw mabasol. Tuod ginaya. Hindi ko kayo mabasol kung sa imo tagipusoon subong ara ang kaakig. Kaya na-experiensya ninyo nga magutod. Ang presensya kuntani sang inyo nga amay nga mo ang pundasyon sang inyo panimalay apang waay ninyo nadak-an ina nga pagpalangga sang amay. Sa piyak nga bahin nagpangita pa siya sang iban. Ti kun aton niya nga tan-awon dira iya sa sacrament in general, ilabi na gid sa sakramento sang pagkasal. May ara dira elemento dua, no? Primero is fidelity, katampad. Second is procreation. Tiya mo ini nga mga elemento kung aton tanawon. Sa primero pa lang nga daan niya, hindi na Geraldine tampad si tatay mo kay nanay mo. Tigin buhi ka mo ni nanay mo sa paagi sa iya nga pagpangluto. Hindi mahapos nga mangin kusinera. Either kung sa balay lang yati, okay lang, kay jutay lang yang himuson kag lutaon. Abi kung sa karinderya siya o kung sa diin siya, ano nga init, inadira. May iban ako nga kilala gani nga mga kusinero gani, ngati, hasta maapiktuhan ang ila gani nga, ang ila gani nga pagpangihi and everything bangod sa kasakit o kung kainit sang kalayo. How much more kung dako ang ubin kag iban pagidira. Yes, naga-ipron ang iban, pero ang kainit na iya, hindi na iya ang ipron nga ina, hindi na iya makasuface, iya agud nga, ang kainit, hindi mag-apikto sa lawas. Tigin padako ka mo ni nanay nyo bilang kusinera. Si tatay mo iya, nag-enjoy sa lain-lain nga mga babae. Amo na siling nakon sa imo, Geraldine, hindi ko ikaw mabasol. Kung amo ina, ang imo nga balatyagon kitatay mo. Kag,
mga tatay nga nagapamati subong nga mga playboy, no? Hindi maninyo mabasol ang inyo kabataan kung hindi sila magrespitar sa inyo kay kamo mismo ang waay nagaparespitar sang inyo kaugalingon sa inyo nga mga kabataan. Hayag sa ilang panulok ang inyo nga pagluid mga bana sa inyong asawa. Nagsumpaanay kamo sa adlaw sang pagkasal nga magaunungay tubtob kamatayon. Kag amo man ina gani suliton kuliwat sa malawig kag madamo naton nga mga sulat. Ginikanan kag mga teenager nga nakatipaslong o kon nagbusong, nasiling ko sa inyo, hindi pagpilita ang mga kabataan nga ipakasal kun ang rason nagabusong. Kay base waay nagaluyagay kag pagkatapos kasal mabulagay. Dako ina nga problema sa ulihi. Amo ina nga tudluan, tudluan. Abi nyo, may isa ko ka-eksperyensya sini sa isa ka parokya. May 3 ka mga pamatanon nga naka-eskwela diri sa isa ka prominent nga kolehiyo. Di kay nagbusong. Di ako nabatian nga nagaplano nga hulogon ang bata. Salamat sa Diyos na intercept ko ini. Sang na-assign ako sa isa ka parokya dito sa norte nga bahin sa Pilipinas, sang Negros. Nagapaubra ko to sang isa ka project sa eskwelahan kag sang sakristiya, no? Covered court. May isa ka bata nga nagpalapit. Nya Lolo Father, salamat gid kay kon waay ikaw way ako nabuhi. Ako nakibot ko bala sang bata haw. Siling ko toto sino ka haw? Nya ang nanay ko amo sini. Kagintudloan niya ako nga sa nagabusong siya kag nadulaan na siya sang insakto nga desisyon kay nakulbaan kag nahadlok siya. Ginlaygayan mo kuno siya nga ti indi paghulogon ang bata. Kag ako ina, Lolo Father, salamat gid sang kabuhi. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan. Mga teenager, amo nang masiling ko sa inyo. Hindi paghuloga ang bata. Kay base amo pa ina ang masagod sa imo sa pag-abot sa imo katigulangon. Kag pagkatapos, base amo pa ina nga bata ang magasabat sa imo nga mga palaligban. Again, ang kasal hindi solusyon sa mga nagabusong. Ilabi na gid sa mga pamatanon subong nga nakadanlog kang nagatipaslong. Tindog natubanga ang kalibutan. Hindi pagsapaka ang pagkadlaw kag komentaryo sang iban. Ang importante sa tanan nga sa diin magalakat ikaw sing tadlong kag siling sang aton Ginoo sa mga tao nga nagpakasala sa iya sang una, hindi ka na magpakasala liwat. Geraldine, salamat gid sang imo nga sulat. Kagkabay pa nga ang tanan nga nagapamati subong man ang tanan nga mga babuot nga mga tatay, no? Makapamalandong kasi nasiling ko na hindi ninyo mabasol ang inyo nga mga kabataan kun kaugtan kamo bangod sang bunga sang inyo nga pagpakasala. Si Father Francis Perez sa gihapon, upod sa kay Sister Mercy, sa kay Ray, ang atong technician, nag-agda sa inyo sa gihapon subong sa pagpadala sang inyo nga mga sulat kag kasaysayan agud aton matagaan sa aton nga programa ang pamilya karon sang Sabat para diri. May God bless us all. Madamo nga salamat Father Francis sa imong mga panugyan sa atod utod nga si Geraldine.
Kagkabay pa nga ini makabulig yun sa iya. Salamat man, Geraldine, sa imo nga sulat, kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon nga ang Dios maayo, amo nga makadangop yun kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamo nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa ating aton programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ila prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga naga-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tub-tub na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa sining nga istasyon. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kas sa tagdumalahan sang sining nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon ini-inyo utod abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligas sa takdang alas 6 sa gabi may gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugas ng Pilipinas, sa bugas ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 21 sa bulan na sang Enero sinitog 2024. Karon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Highlights sang 48 Sinulog Festival sa syudad sang Kabangkalan nangin madinalagon. Negros Occidental Police Provincial Office target nga liwat makuha ang Best Police Provincial Office Award subong 2024. Cleanup drive sa Barangay Handumanan syudad sa Bacolod kada Sabado nangin madinalagon. Bacolod nun magabaton sang Golden Leaf Presidential Awardee sa Filipino Leaf Awards Tertulia at Parangal 2024. Sa Balitan National Barangay Hall sa Barangay Bahay Pari sa May Kawayan, Bulacan, ginpaulanan sang bala kagabi, 3 ka persona ginbawian sang kabuhi. 3 ka separado nga landslide sa Davao Region nakapatay sang 14 ka mga persona
Rosona. US Ambassador to the Philippines nakigsapol sa Defense Secretary kag AFP para sa US-Philippines Joint Patrol sa West Philippine Sea. Sa balita international, 13 ka estudyante patay matapos masunog ang eskwelahan sa Henan Province sa China. Balita sa Hinampang Team Pilipinas nagpakita sa maayong performance pinaagi sa duha ka asod-asod nga kadalagaan sa 33rd Dubai International Basketball Championship. Sa balita sa entertainment, Chris Martin sang Coldplay nagkakalipay nga madamo ang nagtambong sa concert apisar sa tuman nga traffic. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamay ito makabumot ng mga headlines sa karon sa detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron kadto na sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginsilbar subong nga adlaw ang ika-48 nga Sinulog Festival sa syudad sang Kabangkalan. Nagpasundayag ang pila ka mga tribo sa Grand Tribe Parade sang ilang nga mga naglain-lain nga mga performances. Mayara sang dancers nga nalipungan matapos ang performance apang nakahanda ang medic kag militar sa paglibot kag sa pag-assist in kaso nga may magluntad nga insidente. Nag-uugyo naman ang panahon kung sa din bisan pa nga may magulogalumon nga kalangitan mabatyagan ang kainit kag wala naman sang pag-ulan. Samtang luyag sang Negros Occidental Police Provincial Office nga makuha sa liwat ang award bilang Best Provincial Police Office sa kabugusan nga Pilipinas para sa tuig 2024. Sinabi sa Radyo Bacolod kay Police Major Ron Darrell Nigos, ang Public Information Officer sang NOCPO. Nakuha sang NOCPO ang Best Police Provincial Office Award bangod sa bulig sa local government units kag stakeholders kasubong man sa trabaho sa tanan nga mga police station sa probinsya sa pagpanubo sang krimen. Dusunod diri sa bahin sa illegal nga droga na kumpiskar sa NOCPO sa tuig 2023 ang 5,009 grams sa illegal nga droga nga nagabalor sa kapin 33 million pesos. Pahayag ni Nigos sila ang nagatrabaho bilang makatao nga pulis agud nga malikawan ang paglainay sang buot. Ginaduso man sini sa kada estasyon nga kun anuman ang matrabaho subong dapat nga itrabahoon na sa gilayon para sa basunod nga adlaw mayara naman sa lain nga trabaho kag mangin madasig ang pagsanyog sang probinsya. Samtang kun mayara naman sa hindi insakto sa trabaho sa isa ka pulis, nagpasalig si Nigos nga sila ang paghahatagan sa nagkakaigo nga penalidad. Sa oron matapos nga magbaton sa award bilang Best Police Provincial Office ang tuig 2023, luyag sa NOCPO nga liwat sini nga makuha ang nasambit nga award para sa tuig 2024. For the part of Negros Occidental PPO, it is true na nakuha po natin, nakamit po natin yung Best Provincial Office nationwide. That is because nag-lessen po yung crime environment natin. There was a result na nag-decrease po mga heinous crime, nag-decrease and other incident transpired in our area of responsibility. Si Police Major Ron Darrell Nigos ang Public Information Officer sang Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang ginpayag sang hepe sang Silay City Police Station nga malapit na lang kag magamit ng bago nga police station samtang ginpanginbulahan man sini ano nga achievement sang Silay City Police Station sang tuig 2023. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, nangin generally peaceful kag manageable ang crime development sa syudad sang nakaligad nga tuig. Sunod diri may pagnubo sa numero sang krimen kun sa diin wala sang record sa murder case, duwa ang na-record sa homicide kag manubo nga numero sang physical injury, theft kag carnapping. Dugang pasining nga sila mana nagaplano sang installation sang traffic signages kag CCTV camera kag mga suga sa madulom nga area sang syudad. Luyag sang Silay City Police Station nga i-improve ang kalidad sang peace and order sa syudad. Kasubong man ang ilang nga iga-improve pagid ang tanan nga accomplishment sang Silay City Police Station. Kasunod naman nga ini ang ginkilala bilang top 1 police station sa probinsya sa Negros Occidental sa nakaligad nga tuig. Our assessment is generally peaceful kag manageable ang aton nga crime environment. We are on the decreasing sa especially sa aton nga mga focus crimes like murder. We have no murder last year. Kami homicide ta duwa tapos physical injury na reduce man ta. Rape nagnulubo, ang theft kag carnapping nagnubo man. Ang aton nga final assessment or year-end assessment is we have managed the whole year to be peaceful kag nag-decrease ang occurrence ang crimes Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sa Silay City Police Station. Nangin madinalagon ang pagpapagayon sang clean-up drive sa Barangay Handumanan, syudad sa Bacolod kada Sabado.
Sa interview sa Bombo Radyo kay punong barangay Feby Legaspi, bulan pa lamang sa Nobyembre sa nakaligad nga tuig ng kadihon na ini sa executive order nga nagasanto man sa memorandum sa Department of the Interior and Local Government. So diri nakita sini nga nagakainanglan sang barangay sang general nga pagpanglimpyo. Ang mga purok ginapadalaan sa workers o staff sang barangay agud nga magpatigayon sang clean up drive kada Sabado. Ginapahanda man sini ang mga kada purok sa pagpatuman sang no segregation, no collection among policy amo nga nagapati ini sa pag-edukar sa mga pumuluyo sang solid waste program. Kag sa karon nangin malayo ang responde sa mga pumuluyo sa ginpagwa sini nga EO kun sa diin nalakip man ang mga huan sa clean up drive activities. Paanong daw sini nga sa mga pumuluyo sa barangay Handumanan nga dapat magbuligay ang tanan sa pagpaglimpyo kag mangin responsable sa tagsa ka mga basura. Ang acceptance nakita tagid man nga ti ang mga pumuluyo willing nga magbulig ang may ara lang dinggid nga may mga trabaho kag need gid gyapon nga continue nga education sa ila dapat bululigan tanan ang paglimpyonganay. Si punong barangay Feby Legaspi sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Samtang magabaton sa Golden Leaf Presidential Awardee akon mangin Golden Leaf Presidential Awardee sa Philippine Leaf Awards Tertulia at Parangal 2024 ang isa ka Bacolod noon bangod sa trabaho sini sa pagreserba kag pagpasundayag sang kultura sang syudad sang probinsya sang rehiyon kag sang pungsod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Tanya Lopez ang Leaf ang gintukod dagon niya mahatagan sa importansyang kultura sang Pilipinas sunod sa Executive Director sa Negros Agriculture Foundation. Pamaagi sa exhibit, musical, dances kag arts, mahatagan sang pagkilala ang kultura. Nagpanugyan man ini sa masunod nga henerasyon nga magtuon kag padalman kag balikan ang history sang Pilipinas. Ginkalipay man sini nga nahatagan sang pagkilala ang workers kag artist nga nagatrabaho kag nagahatag sang importansya sa tradisyon sang pungsod. Pagabatunon ni Lopez ang iyang award sa Pebrero 8, 2024 sa Manila matapos nga siya ang ginominate kag amuman nga nakilala ang iyang trabaho. Sa karon ginainganyo sini ang kabataan kag mga katigulangan nga hatagan sa importansyang kultura nga nagahatag sang pagkilala bilang isa ka Pilipino. Mensahe sini balikan ang tradisyon, ang history, practices kag arts nga nagahatag sang pagkilala sa isa ka individual bilang isa ka Filipino. Bangod ang kada syudad, banwa, probinsya, rehiyon kag ang pungsod Pilipinas mayar sang unique nga kinaiya nga kultura. Gina-encourage awards no all generations from the older generations and the younger generations. Importante gid no para sa aton cultural identity, mabalik kita sa aton history kag sa mga traditions, and we have to call out pangkalkalon naton ang aton mga stories, ang aton traditions, ang aton practices, who we are as individuals, as Filipinos, as Negrosanos, kung diin man kita kay may mga practice kita nga unique sa aton lugar nga wala nakabalo ang iban. Ang kabayan sa pagpahayag ni Tanya Lopez, Golden Leaf Presidential Awardee sa Philippine Leaf Awards Tertulia at Parangal 2024. Kaya sa katapusan ng balita lokal, ang humiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga mga kabataan ng bugay para sa kalibutan. Sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzalez, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, ang mga kabataan ginbendisyonan sa Ginoo kag sila amo ang mangin Buddha o kon bugay sang kalibutan. So diri ang Dios wala natak-an kag paglangga gid sini ang tanan. Amo nga padayon ini nga nagahatag sang bugay sa kalibutan nga amo ang mga kabataan. Panugyan ni Gonzales, dapat nga tudloan ang mga kabataan sang respeto. Kag dugang pa sini, hindi makasulod ang tao sa karian sang Dios kun ini ang mangin kaangay sang bata nga nakakilala nga wala ini kun wala ang Ginoo. No, we bless our children. And at the same time, by that, we are also teaching them respect. Una, kilalahon naton children are blessings. Let us remember that we should also bless our children. Kabay pa ngang mga kabataan magpadayon ng magdala sang grasya sa aton. Kaangay nga ang senior santo ninyo nagadala grasya sa aton kabuhi.
Si Reverend Father Chris Gonzalez ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang kanto na makita sa detalye na sa ato ng kapangunang nga balita, nasyonal patayan 3 ka persona samtang may isa naman nga pilason matapos nagpaniro ang duha ka mga armado nga lalaki sa barangay hall sa barangay Bahay Pari sa May Kawayan, Bulacan kagabi. Payag sang May Kawayan pulis ginpatay sang duha ka suspetsado ang barangay Tanod nga nagabantay sa atubang sang gate. Sa piya ka bahin samtang nagaronda mga kapulisan nabatian sa mga iniyang paglinupok sa nasambitan nga barangay hall gani ilaman ini nga gilayon nga ginresponderan. Suno kay Police Captain Josel Calvario, Chief of Operations sang May Kawayan Police Station. Naabtan pa nila ang duha ka armado nga lalaki kag may nagluntad pa nga pagbayluhan na isang lupok. Nagtingwa pa nga makapalagyo ang mga suspetsado sakay ang motorsiklo apang sila ang napatay sa mga kapulisan. Isa sa mga napatay nga armado ang wala pa sang identity sa piya ka bahin. Pilason man ang isa ka bystander nga gilayon niya gindala sa ospital. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa motibo sang pagpangatake apang suno kay Police Corporal Shobal. Mayara na sila sang ginalantaw nga mahimo mastermind sa insidente. Na-recover sang mga kapulisan ng duha ka unit sang caliber 45 pistol gikan sa mga suspetsado kag 15 ka basyo sang bala sa crime scene. Apisar nga may CCTV camera ang barangay hall. Ginpahayag ni punong barangay Joel Bernardino nga wala sang may na-record bangod natabuan man nga ini ang ginakayo, nagasamo man ang kaakig, kasubo kag kakulba nga nabatyagan sang punong barangay bangod sa hitabo. Sunod diri makahaladlok nga sa piyak sang maayo nga pagserbisyo, mayara sang kaangay nga mga buluhaton kun sa diin isa ka barangay Tanod ang ginbawian sang kabuhi. Ginatugyan na ni Bernardino sa kapulisan ang pag-imbestigar kay nagalaw mini nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya nga barangay Tanod. Nagsaka na sa 14 ka mga persona ang napatay bangod sa separado nga landslide nga nagluntad sa Davao Region tugas sa madamol nga pagbubo sang ulan. Suna kay Office of Civil Defense Region 11 Director Ednard Dayang Hirang, 11 ang napatay sa barangay Mount Diwa sa Moncayo, Davao de Oro. 2 ang napatay sa Davao City kag may isa naman nga gimbawian sa kabuhi sa Maragusan, Davao de Oro. Magluwas sa 14 ka napatay, mayara naman sang 6 ka mga pilasona. Yara sa 490,000 ka mga individual o 111,000 ka pamilya gikan sa 297 ka mga barangay ang apektado sa mga pagbaha sa kabugusan nga Davao Region. Kay inasang aga, gibayag ni Dayang Hirang nga nag-ayo na ang tiyempo sa probinsya sang Davao kag nagtilha naman ang naghupa naman ang pagbaha. Ginabanta nagadangat sa 57 million pesos ang kahalitan sa agrikultura samtang may 40 naman ka mga pamalay nga naguba bangod sa pagbaha kag landslide. Dugang pa sini nga mayara man sa mga residente nga nagtinira sa mga evacuation centers apang ini ang pipila lamang. So kay Dayang Hirang nagdeklara na sa state of calamity ang probinsya sang Davao del Norte kag 5 ka iban pa nga mga banwa. Yara naman sa 25 million pesos ang balor sang bulig nga napadangat sa mga apektado nga residente. Samtang ginpanginwala sang Mati City Disaster Risk Reduction Management Office sa Davao Oriental ang report nga may kapin 300 ka mga minero nga natrap sa isa ka minahan kung sa diin ginatag sang ahensya nga nakapauli sang hilway ang mga minero. Matapos ang nabaton nga tawag sa ilang emergency hotline, ginklaro sang Mati CDRRMO nga ang mga minero sa Hallmark Mining ang wala na trap kundi na stranded lamang bangod sa pagbaha sang Webes. Suno kay Mati CDRRMO Head Charlie May na Bagasol, nakabaton sila sang tawag nagikan sa himata sa mga minero sang Webes nga nagapahibalo sang ilang sitwasyon. Gani gilayan man sila nga nagkoordinar sa mga opisyales sang barangay Macambol. Sunod diri ginpahayag sang punong barangay nga ginpabalik sang kumpanya ang mga minero sa ilang kampo nga wala na labot sang pagbaha. Kasunod sini naghingyo ang barangay official sang Sea Rescue apang sa ilang assessment ini ang hindi mahimo bangod sa mabaskog nga hangin kag pagbalod. Nagbulig man ang 66th Infantry Battalion sang Philippine Army sa rescue operation sang Biyernes, samtang nagpatigay naman sang road clearing operation sa barangay Macambol ang mga opisyales sa Mati City. Sang Webes pa lamang ginkumpirmar na sang barangay official sa Macambol nga hilway ang mga minero sa sulod sang mining camp. Kahapon nakapauli na mga minero sa ilatag sa ka mga puluyan. Nagdonar naman ang Hallmark Mining sang food supply sa mga pamilyang apektado sang pagbaha. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nakigsapol si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kag mga opisyales ng Armed Forces of the Philippines agad nga diskusyonan ang mga plano para sa defense cooperation nga nakipan sa mga patibag-o nga joint patrols sa West Philippine Sea. Suda kay Carlson, nagapati ini nga subong nga tuig, malauman ang padayon nga kooperasyon sa military sa parehas nga pungsod kasubong man. Mapatuman ang tanan nga sarang mahimo sa bilateral man o
trilateral agud nga masiguro ang kahilwayan sa mga pumuluyo. Apisar nga wala naghatag sa detalye ang US Ambassador sa nanging diskusyon sa palaabutan nga joint patrols, gipahayag naman ni AFP Chief General Romeo Bronner Jr. nga importante ang joint patrols sagud nga mas mapatuman ang rules-based international order. Kasubong man nga nag-ugyon sa pagpadayon sa joint patrol si retired Senior Associate Justice Antonio Carpio nga kabayan sa legal team nga nagdaog batok sa China sa Permanent Court of Arbitration sa tuig 2016. Patag sini nga sa pagpadala sa service ship kag drilling ship sa Reed Bank, ini ang nagakinahanglan sa joint patrol bilang pagpangaman sa mahimo nga pagbalabag o kung pagpamahog sa Chinese Coast Guard. Ang Philippine-US Joint Patrol ang una nga nagapatigayon sa una na nga napatigayon sa Nobyembre tuig 2023 sa West Philippine Sea. Kag nga sa mga bahin sa kadagatan malapit sa Taiwan nga yara pa sa sulod sa Philippines Exclusive Economic Zone. Nagprotesta naman ang China natuhoy sa nasabitan nga pagpatrolya sa panindugan kay ini ang nagalapas sa existing negotiations sa iban nga mga kapungsuran nga may kaangtanan sa agawan nga kadagatan. Samtang silent makta sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod, ginakahangawan sa karon ang posibilidad nga magdako pagid ang gyera sa Gaza samtang nagapadayon ang missile attack sa Syria, Lebanon, Iraq, Yemen. Sunod sa Iran, 5 sa ila nga Revolutionary General akon Revolutionary Guards ang napatay bangod sa missile strike nga ilagin baso sa Israel. Kag sunod naman sa Lebanon, ang strike sang Israel ang nagpatay sa 3 ka miyembro sang Hezbollah. Kahapon nag-launch ang Iran sang missiles kag rockets kung sa diin naigo sini ang US forces kag pila ka mga US personnel ang gina-evaluate para sa traumatic brain injuries. Madumduman nga ang konflikto sa Gaza nagumpisa sa Oktubre 7 tuig 2023 sang ginsulod sang Hamas ang border defense sang Israel kay nagpatay sang masobra sa 1,200 ka mga tawo kag nag-hostage sang masobra 200 ka mga individual. Sa tunga sang nagapadayon nga tensyon, nagpasalig si President Ibrahim Raisi sang Iran nga pasabton sini ang Israel sa pagpang-atake sini sa Syria. Kag sa katapos nga balita international, 13 tanan ka mga estudyante ang nagkalamatay sa Central China Henan Province bangod sa nagduntad nga sunog. 13 ang kumpirmado nga estudyante nga napatay samtang isa naman ang pilason matapos nga nasunog ang Yingchai School sa Henan Yanshampu Village. Sunod sa isa ka manunudlo, ang tanan nga mga biktima ang dun sa mga 3rd grade class nga nagaedad sang siyam kag napulo ka tuig. Samtang ang napilasan naman nga survivor ang yara sa hospital nga yara na sa estable nga kondisyon. Sa karon, ginaimbestigaran na sang local authorities ang gintunaan sang sunog samtang nakahunong naman ang isa ka persona nga may koneksyon sa bulutuan. Nakita nga iban sa mga bintana sang dormitoryo ang ginwasak samtang mayara naman sang ginkordon nga malapit nga area ang mga kapulisan. Samtang kadto makita sa aton nga balita sa hinampang nadayon ang Strong Group Athletics o na SGA ang pagpakita sang maayo nga performance sa 33rd Dubai International Basketball Championships. Ginlutas ang Philippine team ang Syrian basketball squad nga Al Wada sa score nga 89-67 nga mo ang ilang ikaduha nga kadalagan sang Sabado sang gabi oras sa Pilipinas sa hampang nga ginpatigayon sa Al Nasser Club sa Dubai, United Arab Emirates. Ginpamatud-an ni UAAP season na 86 most valuable player Kevin Kiambao nga makasarang ini nga mag-compete sa international level matapos makabubo sang 24 ka puntos nga perfect shooting sa gwa sang arc nga gindugangan pa sang 5 ka rebounds kag 2 ka assist. Dako man ang bulig ni LaSalle Green Archer Francis Escandor nga nakapasulod sang 18 ka puntos nga ginlakipan sang 5 ka 3-point shot kun sa diin siyang napaslawan lamang sang isa ka best gikan sa Rainbow Territory. Napanas naman ni import Andre Blache ang blank output sini sa ulihing nga hampang batok sa UAE national team pinaagi sa pagpasulod sang 12 ka puntos samtang si Jordan Heading ang nakapasulod man sang kaangay nga score. 5 lamang ka puntos ang napasulod ni former NBA champion Dwight Howard apang ang presensya sini ang mas nabatsyagan sa bahin sang depensa kun sa diin siya nakahimo sang 4 ka blocks kag makakuha sang napulo ka rebounds. Sa ika-4 nga minutos kag 15 segundos ang hampang kung sa diin si Kiambao ang nagbuya sang 3, ginsinggitan na lamang sa mga Filipino fans nga yara sa venue nga uwian na bangod sa 82-55 nga lead sang Strong Group Athletics. Karon nga ang Pilipinas ang mayara na sang 2-0 losses nga record. Target sa mga ini nga mapadayon ang pagdaog sa natalan nga hampang alas 11:15 subong nga gabi batok sa Lebanon.
Samtang sa balita sa entertainment, wala gid nakalikaw sa atensyon sa Coldplay vocalist nga si Chris Martin ang mabugat nga trapiko sa unang nga gabi sa ilang Music of the Spheres World Tour sa Philippine Arena sa Bulacan. Nakig-jamming man ang banda sa open band nga Lola Amor sa ilang hit song Raining in Manila. Ginpasalamatan ni Chris ang mga fans nga nagpadulong apisar nga mabugat ang traffic nga suno sa singer nagapanguna sa bilog nga kalibutan. Tuman nga nakaagaw sang atensyon ang unang agabi isang concert sa British rock band sa Philippine Arena gikan sa full production kag visuals. Wala nagakadulaan sang enerhiya ang crowd kag ang ginabantayan nga wala nagalubad nga performance sa Chris, Guy Berryman, Phil Harvey, Will Champion kag Johnny Buckland. Bonus pa sa performance ang nakailain nga kolor nga sa mga balloons nga nagalibot kag nagalupad sa kabugusan nga concert. Kalakip sa ilagin kanta ang Higher Power, Adventure of the Lifetime, kag Paradise. May pila ka mga Filipino celebrities man nga nakita sa concert kaangay na Rian Ramos, Vanessa Peña, kag Ariela Arida. Nagtambong man sa concert si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Lady Lisa Araneta Marcos. Apang wala na sang mas maswerte pa sang sa Anay Bombo Radyo Bacolod reporter nga si Coast Guard and Sin Francis Doren Balboa Baterbonia. Nga magluwas nga nakaupo ni Chris sa stage, naka-request pa sang kanta kag haranahan sang mabasa ang banner sini nga may nakasulat nga, "In 2017, I was at the far back, now I am this close." Ginrequest sini ang ambahanon nga Everglow nga suno kay Baterbonia ang mensahe ang importante para sa madamo nga mga Pilipino. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 sa gabi kagamay radto mga kabombo kabugsan namon nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Evening Edition adlaw kita sang Domingo, petsa 21 sa bulan na sa Enero sa nitog 2024. Kag antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton yung mga headlines sa aton nga balita lokal. Highlights sang 48 Sinulog Festival sa syudad sang Kabangkalan nangin madinalagon. Negros Occidental Police Provincial Office target nga liwat makuha ang Best Police Provincial Office Award subong nga 2024. Clean up drive sa mga handumanan syudad sa Bacolod kada Sabado nangin madinalagon. Bacolod noon magabaton sang Golden Leaf Presidential Awardee sa Philippine Leaf Awards Tertulia at Parangal 2024. Sa balita national, Barangay Hall sa Barangay Bahay Pari sa May Kawayan, Bulacan, ginpaulanan sang bala kagabi. 3 ka persona ginbawian sang kabuhi. 3 ka separado nga landslide sa Davao Region nakapatay sang 14 ka mga persona. US Ambassador to the Philippines makigsapol sa Defense Secretary kag AFP para sa US-Philippines Joint Patrol sa West Philippine Sea. Sa balita international, 13 ka estudyante patay matapos masunog ang eskwelahan sa Henan Province sa China. Ang performance pinaagi sa duha ka sudasod nga kadalagan sa 33rd Dubai International Basketball Championship. Sa balita sa entertainment, Chris Martin sang Coldplay nagakalipay nga madamo ang nagtambong sa concert apisar sa tuman nga traffic. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligat sa takna nga alas 6 sa gabi. Standby nakta sa masunod na programa ang Bombo Harana kay Ivan pa makaupod nato si Bombo Denver Quijano. Sa katapusan kami na yung tagbalita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Salty for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Kay karon sa ato naman niya Bombo News Analysis madalas ang tumaukoy yung tagpalamati pagabasahon ni Bombo Denver Quijano may tigulo makamamatay nga paghigugma. Sawi sa paghigugma, isa ka lalaki wala gid na punggang sang iya nga mama. Nga ang tuyo sa yadaan nga nobya kung sa diin dugay na ini sa iya nga nagbuya. Patay gid gamit ang 38. Kag sa nagligad nagaplano pang mamaghikog gamit iya nga motorsiklo. Sobra sa pagpalangga, hindi mapunggan nga hindi na sa iya ang iya hinigugma. Apang iya sala iya gid ini sa labton. Kag nga ang daan nga nubya iya gid turuhon. Tani iya na lang iniging baton. Nag-focus sa future kag nag-move on. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ging padala ni Stephen Villa sa Barangay Andumanan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac
nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D. Ang gabi bugos nga kalibutan, mayong gabi bugos nga Pilipinas kag mayong gabi Western Visayas kag syudad sa Bacolod. Welcome sa aton nga palatuntunan
Bombo, harana, kag iban pa. So, ako inyo sa buong tagpangalaga, din si Bombo Denver Quijano, no? So, ato nini pagkasuguran, no, sa ambahan nun. Nga una, gid nga ging request nga ambahan nun nga tigulo nga Bombo may pa-prepare ko sa ambahan nun nga tiil. O, request ako nun tiil ni ang gapangunagid. If, kung ara kang ikaduwa ni ang Historia di on Amor. O amo na ang ikaduwa nga preparasyon, no? So mga kabombo, kamusta kamo? Kamusta ang inyong bilog nga semana, no? Nagkilit anay naman kita lawat sa sininga adlaw nga Domingo, no? Enero 21, tuig 2024, no? Nga oras Philippine Standard Time, isa na lang ka minuto ang kulang para sa maglabot sang alas 7 sang gabi. Magawapod kita hasta tugtob alas 9 sa gabi. No, ako inyo kaupod sa bilog nga 2 ka oras and nagakalipay nga mag-abi-abi kang magtamyaw sang mga inyong mga request kag magapa-play sang inyong mga gusto nga mapabatian nga mga ambahanon, no. So ari siguro naton ang una-una nga panamyaw, no. Good afternoon mga kabombo, Bombo Radyo Bacolod, Basta Radyo Bombo number 1. Alin ini naman ni kay Ma'am Nelly Alindahaw, no. Mayong gabi dira Ma'am Nelly. And good PM Bombo Dan, please request til. Til. Hindi til man niya ako nyo, no. Nayaman. Sige, amo na ito nang ikadwa naton nga i-play, no. Til gali. Anong til? Sino ni nagkanta sang til? Ma'am Lovely Longakit. No, mayong gabi dira sa inyo, ma'am, no? May buka namin sa profile lang ni ma'am. And good evening, Bombo Denver. Present kami di. Ma-request ako sang kanta nga Historia di on Amor sa ni Nanay Elisa G. Buraw sa Barangay Cruising Pulupandan. Shoutout lang da sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Arana Bacolod. Salamat kag more power. Halin naman ini kay Ma'am Jenna Filomeno. No, mayong gabi dira Ma'am Jenna, and as well as sa kay Ma'am Elisa G. Burao, no? And kamusta? Kamusta ang inyong isa ka semana? I hope that you are always doing good, no? Nakasimba lang tanan. Mas nabi gid nga unahunta ang Ginoo, no? Kaya ang Sunday nga adlaw amo ni siya ang the Lord's Day sa bilog nga semana. No? Good evening, Bombo, no? Halin naman ini kay Sir Juart Mandangit Tones, no? No, Tones, mayong gabi dira. Good evening, Bombo Radyo. Watching live from Victorias. Ani naman ini kay Eddie. No, Sir Eddie, kamusta? Kamusta dira sa syudad sa Victorias, no? Okay mo lang dayan. So, malapit na manggali ang inyong charter day, no? Di ba madaka ka naman sa March? Bombo Denver, good evening. Palihog, guhit ng pala. Dari lang kami sa Mansilingan nga nagapamati. God bless. Alin naman ini kay Am Rafael Senior Ombion. Sir Am Rafael, kamusta mo dira sa may Mansilingan? Kaupod sa inyong mga kaingod dira, no? Kung inyong mga tubad balay o kung sino man dira ang inyong tagpalamati. Bombo Mike, okay na dira ang aton nga gapanguna nga ambahan, no? So, mga kabombo, aton ini pamatian ang ambahan nun nga may tigulo nga Historia di on Amor. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, ¿qué poder me hizo quererte para hacerme sufrir más? Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí era obsesión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien y todo el mal, que le dio luz a mi vida.
apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, ¿qué poder me hizo quererte para hacerme sufrir más? Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien y todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, ¿qué poder me hizo quererte para hacerme sufrir más? So amo yadto ang ambano no nga may tigulong nga historya di on amor no. Bombo Mike till or wala man sang TILL no. Guhit ng palad if manato na next nga song request diri. And magabalik kita sa aton nga pagpanamyaw no. Bombo Denver, good eve. Ano ni? May isa pagling request Boulevard ay na. Ni Larry V. Filomeno, ari kami di nga nagapamati sa Bomborana, Bacolod, salamat gid sa liwat, no? Alin naman ini kay Ma'am Gina Filomeno. So, ang inyo nga mga song request, ang inyo nga pagpanamyaw, ako ni ginabasa amat-amat, kag pasunod, no? Ang inyang mga ambahanon, bla, nga gusto naton nga pamatian, kag aton mabatian. Ako ni diri ginalista, aton ni napasunuron, no? And balik kita sa aton pagpanamyaw. Good eve, Bombo Denver. Great ko kay Jolem Roquero, Charis, Paul Gamboa, Cloriel, Rolando Danyoso, Maria Luisa Abilino, Roldan, kag-request ko, it's hard to forget. Wow, per me. Gining ko nami. Duma-memorize ko na niya ang it's hard to forget. Pero may niya mga ambahan, no? Mga lyrics. Kasi ako na lang makanta. Pati, base ang naguba agad lang. Alin naman ini, no? Kay Ma'am Anisita Gamboa, no? Mayong gabi dra, Ma'am Anisita, as well as sa iya nga ginapatamyaw, no? Kanday makakaday Jolem, Charis, si Paul, Rolando, Danyoso, Maria Luisa, Roldan, no? Mayong gabi dra sa inyo, no? I hope nga okay gid kamo da, and you're always doing good, man, no? And Bombo Denver, good evening. Stay guwapo kag mabuot. Wow, ano ka nami? Blood yun sa pamatian. No? Halinin naman kay Ma'am Mylene or Daniel Dokto. Mayong gabi dira, Ma'am Mylene. And yes, no, padayon kita sa pag-alagad sa inyo kag pamati, no? O kung gani request ni ang Chiquitita. And yes, ma'am, ato ni pasunuron, next na. And we don't have to say the words. Ato na matamaton pa-music sa nga ina nga mga ambahan, no? Mabog ang talon, he. Sir Elmer Gardea, oo, ato ni ano ni siya, song request ni mo. O, if ato ni na lantawon diri sa kay Bomba Mike, kay si Bomba Mike, siya ni ang mas nakabalo para sa mga request ng mga kanta, no? Mayong gabi, Bomba Denver, pa-request ko, I just died in your arms tonight. Halin naman ini kay Jimmy Abilino. Wow, no, I just died in your arms tonight. Ano man, do ka na, miss na. And yes, sir, pasunod din na sa aton nga mga kanta. And mayong gabi, Bomba Denver, pa-request on Papa, Power of Love. No, nakanami. Of Love. Nami sina nga kanta, no?
nga per mini ga pamati. Nani? Per mega pamati sa Bombo ilakip na ko ang lola ko nga si Amvi Villarus all the way from Denisa Barangay Tabaw. Bye-bye. Nga kung sa diin ang mga tao matibay kag malipayon. Shout out ko sa akon nga papa nga si Alan Villarus nga nagatukar ang rayuma subong habaw. Sir Alan, naging sunlog agad sa imong anak. And sige lang kay baklantan na, Diclofenac. Mo na siya mag-pronounce. Salamat gid, Bombo Denver, no? Alin ini kay Analia Villarus, no? Mayong gabi dira sa inyo, Mama Analia, na as well as kay Papa mo man, at kay Lula mo man, no? Ag sama, Barangay Tabaw, bye-bye, no? Mayong gabi dira sa inyo. Yan. Mayong gabi, Bombo Denver, nagapatambya ko kay Mama Ditik, Chay Rindi, Papagamik, kag Nanay Elsa, nagapa-request ko dayon butya sang kasakit. Kag nagapa-shoutout si Nanay Elsa kay kagwapo kuno sa imo. Salamat gay Daniel, ali naman ini kay Ina Isabel. Mayong gabi dira sa inyo, no? And sa kay Nanay Elsa, mayong gabi. Gwapo gid. Medyo mainit-init pa ako niya itsura. Good evening, Bombo, pa-request ko song Tagay Kog Rason. Madamo gid nga salamat. Mga kabombo, halin naman ini kay Jeren Barino Gutang, no? Mayong gabi dira sa inyo, no? And Boba Mike, okay na dira nga aton nga song request. So aton ni nila pamatian, no? Ang song request nga may tigulong guhit ng palada. Ng ating pagmamahalan, akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Kahit giliw ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? Sa pag-ibig ako'y sawing palad. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Yes, no? Muna, ato na batihan tong guhit ng palad. Bobo Mike. Yeah, yes do. Kaya kaya rimi mga panamyo man ido kada mo subong no mayong gabi dara sa inyo and as well as sa mga kaupod tada sa subong. Bobo. Bobo Mike, no? Ato nini prepare di ang Secret by Heart. Secret by Heart, no? Kumiyara dira para ato ni na blues-bluesan ni para ma-prepare her. Prepare her. No, nakabanya po ng tanan do. Do mabaskog sa subong, no? And I hope nga ang tanan busog na, no? Sana all. Mamba ko nalagid sa mga nakapanyapuan. Ang ginatawag nga last meal of the day is ang panyapon. No, basang iban gani nga may kwan pa na no? Ang midnight snack. And pabalik kita no sa ato ni pagpanamyaw kadali. Mayong gabi ano ni? Mayong gabi, bomboran na Juarez family of Purok Malipayon. Request ko, the search is over. Aton inamat-amaton ang inyong mga request. Kay para mapa-music tanan-tanan. Mga bati, mamblaw, no? The search is over for ano? Arab lang ang balanon nga isang nakitanta ka. Ang ginatawag na dayon nga, the search is over. Una. Pati,
Lahog lang na ako na. Good evening, Baba and Burp. Paturaro naman, babes. Come home to me. Alin naman ini kay Sir Elmer Garden. Yes, sino gina si babes, sir? Para nga makapauli, gid, no? Sa inyo, no? Bumabay ko, okay na dara. Ang aton nga ba, no? Aton nini pamatian. Alam ka naman po dahil, sir. Two different lives, just like two lines that never cross. And here we are together, standing closer than we are. But we're still standing here, untouched, too scared to make a move. We want so much to touch, but we can't wait forever. We know it's dangerous for us to be together. Say, how do we ever keep this secret? How do we keep it in the dark? If we dare to taste our weakness, how do we tear ourselves apart? How do we keep this life together? Didn't we know right from the start that we would have to keep this secret or forever stay apart? I want you coming to me, walking in the pouring rain. I can't help looking at you, wishing I could stay away. So many times I've tried in vain to close my eyes and pray it goes away, but I can't stop myself from feeling. To let you go would be too much for me to take. How do we ever keep this secret? How do we keep it in the dark? And if we dare to taste our weakness, how do we tear ourselves apart? Why do we keep this love together? Didn't we know right from the start that we would have to keep this secret or forever stay apart? Before we talk. Why do we keep this life together? Didn't we know right from the start that we would have to keep this secret or forever stay? Yes, no, doon ka na. Ito sa ambahan nun nga muna, no? And always good, no? Balik kita sa atong pagpanamyaw. But before that, bumumahik, lugta da prepare sa Boulevard, no? Kaya muna di ang next song, no? And I also want to greet
my family all the way from Zamboanga City, no? Halin naman ini kay Archie Arsolonong, kamusta kamo dira? Kaganda Auntie Irene kag si Lola, no? Kamusta dala? I hope nga mabaskog ka pa kag kita ay kita liwat, no? And always kamo dira kapag halong. And I hope, no, that all of you are all doing good, man, no? Makita na kita dason. And kabay nga sa hindi na madugayan atong pakita na iliwat. Request ko pa then verse ang we don't have to say the word or Chiquitita. Yes, Mylene Dr. Prado. Ato ni na next song na ina ang imong mga request. And thanks gid guwapuhon sa Bombo Radio. Wow. Maayo ginibla sila maginto-into sa ako nung ang inyo na nga mga song request aton ina kapasunuro, no. Hello, good evening. Listening live with you, Bombo Denver. Request, please, Paper Roses. Roses, thank you. Have a nice evening. Alin naman ini kay Jovi Sarge Amodente. Amodente, no? Mayong gabi dira. And just ang Paper Roses, ari na. Nalista na diri. Hindi na pwede pagkalipat. Kung iskipan ng inyong mga request para mapasunod tanan ang mga ambahan. No? Good eve, kabombo. Para request nga, heaven knows this angel has flown away from me. No? Yan ini sang kanami ini. Nami ini siya sang kanta, no. Nalala naman ni kay Jasmine Servano. Heaven knows I'll miss you. I know this angel has flown away. Nami na, oo. Good day, Bombo Denver, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez Flores, Talapuero family, Roland, Pamela May Carolen, Evelyn, Joel, Nelson, Jason kag Janita Glorian, thanks gid dali naman ini kay Joseph Pacifico. Mayong gabi dara sa inyo, no, sa mga taga San Enrique nga aton nga tagpalamatiya. Pa-shout out malang dayon kay Idol Joel Bitongga kag sa utod ko nga si Dennis Barino daylay kami Malaysiano. Monitor lang kami di sa Isabela, Negros Occidental, Kabombo. Salamat sa liwat, Kabombo. Alin naman ini kay Jeren Barino Gutang. Mayong gabi dira, no, sa mga taga Isabela, Negros Occidental. Bombo Denver, good eve. More power to your program. Pag-greet lang sa family Ihar Sevilla, Villarus, Villegas, Dubduban, kag sa amiga ko nga si Melanie Juancia alias ng Gamay. Request ko, don't forget to remember this. Thanks, Alit. Halin naman ini kay Tisay Bolivar, Ihar, no? Yes, ma'am, may-ari na dire. Request ko, Barumbado. Alin naman ini kay Isael Aspa, no? Barumbado. Yes, ato ni nadiri ilista. May gabi ba Denver? May gabi lot sa inadra, no? Nung Bonski. Balik na di ba kulod, goro? Okay. Ma'am Lovely Longakit or Mon River, please. Yes, ari na di. Nalista ko naman na. Salamat gid sa mabugnaw ang talon Bombo Denv. Elmer Gardi. Yes, sir. Madamo man nga salamat. Bombo Denver, thank you for playing sa gwapo nga Bombo host Arana sa Bombo Bacolod. Sali naman ini kay Rafael Senior Ombio, no? Yes, makita tada. Sila na yang comment yan, hindi niya akong gamatumato. Good day, Bombo Denver. Tamyaw lang ko kay Elvira Dear Ghost nga nagapamati subong. Alin naman ini kay Romeo Araiza Dear Ghost, no? Mayong gabi dara, Ma'am Elvira. Good day, Bombo Denver. Watching kami di from St. Vincent Alihis, pa-shout out sa akon nga bana ang Ilito Bagatela. Kag sa akon tatlo ka po, Zia, Zion, kag Gavin. Ako kanami sa mga pangalan, no? Si Zia, si Zion, kag si Gavin. Pa-request ko doon lamang po. Salamat. Halin naman ini kay Jennifer Bagatela. Mama, yung gabi dira sa inyo, no? Good day, Bombo Denver. Request, minsan pa. Or One More Chance by Victor Wood. Minsan pa. Salamat gid listening here in Victoria. Sala naman ini kay Rini Berengues. Mayong gabi dira sa inyo, sir. Mayong gabi dira sa tanan no nga tagpalamati sa Victorias. Hampuli lang ra ang Rioma. Hindi maghagi inom diklo finak kay akon tatay nagtaliwan sang hagi inom pain reliever kay naguba yang kidney mas okay pa nga i-avoid ang kontra kaonon. Mamay Lindok to Prado, no? Para ini naman no, sa nagina nagpatamyaw bla. Nga sa iya ko nga papa nga may rayuma, no? So may ari diri nga advice si Mamay Lin Prado, no? Hampuli lang kuno ang rayuma, hindi na sige kuno inom ka diclofenac.
no? Kaya para man siya, no? Condolence man si mama man, sorry gid, no? Kaya iya ko no nga amay man nagtaliwan tungod kay ang kidney bla. No ba? And amo man ako sa ato nga tagpalamati pahimang no. And hindi kita ya magmatumato lang inom sang bulong o kung pain reliever. Dapat ya may prescribe gid sa doktor no kay para agud ang aton nga mga kaunuran o kung nga aton nga kidney malikawan kag malungan taman no. Kay basi bala manad kita nga ang aton nga kidney or may gamay lang nga sakit inom din pain reliever. Kaya ang aton din pain tolerance gataas imbis nga ang gamay lang nga milligrams ang pain reliever magadako amo na makibot kita nga imbis nga tag 250 milligrams lang sa pain reliever sa una ton ginainom sa subong nga sige ta na inom nga gamat-amat dako amo nang isaya ka rason kumpara lang sa akon no. Good day Babadenberg, natamyaw ko lang ang mga senior citizen sa barangay San Isidro Pontevedra nga subong nagapamati gid sang inyo nga programa. Request ko ako ining kailo. Salamat gid and God bless no. Alin naman ini kay Jimwell Pisa no. Mayong gabi dira sa senior citizen sang San Isidro Pontevedra no. Or please Moon River, yes. Request ko Babadenberg, we not have to say the word. Oh yes, may linara na. Thanks gid no. Hello, good evening. Listening live video Babadenberg. Request Paper Roses. Thank you. Have a nice evening. Juby Almodente. Bomba Mike, okay na dara aton sa request. Aton ini pamatian. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you please, I'm on my knees if that's what you want me to. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel it isn't real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Baby, today I'll make you stay a little while just for your smile and look together. For I will show a place I know in Tokyo where we could be happy forever. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never knew
fade, and we could be lovers again. Amo to ang nabatihan naton ang ambahan nun nga may tigulong boulevard no. Bobo Mike prepare ta sa Chiquitita para mapamatian tang ama sayo no. Chiquitita you might know. Amo na siya. Ato na bla pamatian dugay no. Balik kita na sa aton nga pagpanamyaw no. Bobo Denberg na tamyaw ko akon nga mga parente sa maaw pukatot kaga request ko la wiswis kawayan. Baw la wiswis kawayan. Sino nang kanta naman? Ato ni napasunuron tanan-tanan no. Ang mga song request. Halin naman ini kay Julie Suyo. Mayong gabi dira sa inyo Ma'am Juyo no kag mga parinti ang mga Suyo fam sang maaw. Hello, good evening. Pa-shoutout naman po sa nanay ko nga si Ensang Castillo Balinas kag sa mga utod dira sa Tanabog, Kawayan, Negros Occidental, QCC. Quezon City ni siyang QCC. Salamat po. Alin naman ini kay Ma'am Teresa Aguilar. Mayong gabi dira sa inyo ma'am and as well as kay Nanay Insang man no sa Tanabog, Kawayan. Good evening, Bobo Denberg. Ginatamyaw ko si nanay ko Jenny Diamante sa Silay City kag asawa ko si Tata. Request ko sa Imuluyo iya ka ulihing tubo. Mayong gabi dira Sir Emmanuel Grados Diamante kay Nanay Jenny Diamante kag siyang asawa nga si Tata, no? Salamat gid sa inyo ni Sir Mike Bombadenberg. Yes, Ma'am Maylin Prado, no? Salamat man sa imo nga mga request do kada Sunday gid. Good evening, good evening Bombadenberg. Please tamyo ko family Gailo, San Enrique kag family Estrabon, kag Navia, sang Barangay Pacol, Villadolid kag Casildo family, sang Pulo Pandan. Thanks God bless. No, alin naman ini kay Lara Gailo. So kagina no alin kami saan halin kami sa may Kabangkalan kagaina. Nakapit kami gina sa bilya doon nangapi. Duging tuyo ako sa biyahe. Mo na subong nga do ka energetic. Good day Bobo Denberg na tamyaw ko lang gali ang akon nga lola nga si Elvira Diergo sa Barangay Saga sa Bago City. Nga nagapamati gid simo salamat no. Halin naman ini kay Gian Rose Dergos no. Ay mayong gabi dira Nanay Elvira Dergos, kamusta ka mo? I hope that you are all going good. Toda Bombo Denberg wapo ko mag Ma'am si sa live lang na. Halin naman ini kay Ma'am Maylin Prado. Good day Bombo Denberg watching live liog ko tamyaw sa tanan nga taga Mabini Pulo Pandan, especially season family kag tamyaw man kay Nanay Mersing. Sulit gid sa bombo halin sa aga hasta nga gabi pamati. Request ko dayon knife. Yes ma'am, ari na ding knife no. Ato na matamato na linini kay mi Barcelano season. Mayong gabi gid sa tanan. Bombo may ato nini pamatian. So subo ang Chiquitita. Chiquitita, tell me what's wrong. You're enchained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it.
that you're all so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you must rely on. You were always sure of yourself. Now I see you broken a feather. I hope we can patch it up together. Chiquitita, you and I know how the heart is come and they go, and the scars they're leaving. You'll be dancing once again, and the pain will end. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry, but the sun is still in the sky and shining above you. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. So the walls came tumbling down, and you lost a blown out candle. All is gone, and it seems too hard to handle. Chiquitita, tell me the truth. There is no way you can deny it. I see that you're all so sad, so quiet. Chiquitita, you and I know how the heart is come and they go, and the scars they're leaving. You'll be dancing once again, and the pain will end. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry, but the sun is still in the sky and shining above you. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Yes, no, kanami gid sa ambahanon nga Chiquitita, no. Bobo Mike, please prepare kay kita dira sa kantang mabog ang talon kumiyara. And then we don't have to say the word, no. Kung mayara man mo na ang pagabuslan nato nga kanta. So kanami nga mga ambahanon, no. So balik kita sa aton nga pagpanamyaw, no. Pumadan good request ko kuring ni Nining kag ginatamyaw ko si Elsa Sorsano da sa takuling gapamatigid bombadano. Mayong gabi dira sa inyo, no, halin ini kay Ma'am Emma Astorga. Good evening, handsome Bomba Denver. Ari naman kami nagapamati sa imo nga mga matahom nga ambahanon. Please play my favorite songs, Kailan Piyon.
Thank you so much, Bombo Denver, and have a blessed Sunday night. Arin ini kay Ma'am Jujeline Halandoni Season. Mayong gabi, Ma'am Jujeline, no? Ag sa iya mga kaupod nga nagapamatigid sa Bombo Radio. Good day, watching from Barangay Antipuluan, Bago City. Mayong gabi, Ma'am Ligaya Jimena. Jimena kung Jimena. No, sorry, gid, kaya medyo kan ko sa pagbacharot. June Desamparado, watching live from Coron, Palawan. Shoutout da sa family ko sa Deka Homes Kabug. Thanks, Gia. Dali ni kay June Desamparado. Mayong gabi dra, Sir June. Kanami, wala no? Gusto ko gud makakadtuman sa Palawan. Ang ilan, abla per may ginapang post. Ang labi na ginang koron, ang mga nagmik, ang mga caves, da no? Kaysa subong ang Palawan, nakadtuan ko ang ginakwaan kwarta. No? Nami gid ang cafe sa Villa Duleday, Bobo Denver. Yes, Ma'am Lyra mo. Nabugtaw gid nga nga katawang lupa sa cafe sa Villa Duleday, which is balik-balikan ko gid ina, no? Makachimpo ko. Do ka namit gid sang cafe dira, and as well as ang Ma'am, no? Sa Villa Duleday kay gina nagapit kami. Kay para mapalayo ang katuyo madula. Para na dira aton Bombo Mike, prepare na kita da. So ari pagid, no? Mayong gabi, Bombo Denver, liog lang ko greet kay Mama Maria Fila Esperta Kimba, kay Papa Muroy nga nagapanyapon, kag lola ko sino ni Maring dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Request lang dandad soy kon koring ni Nining. Salamat gid and God bless. Hali naman ini kay Nene. Nene, mayong gabi dira. Yes, ato din na pasunuro ng inyong mga sunata no, kung maabot pa. No. Good evening, Bombo Denver. Pag-greet lang sa pamilya Lioro, Sampurok Sunflower, Barangay Binubuhan. Kag sa tanan nga tagpamati, request lang, master nga pagigugma. Salamat, kid, no? Yes, ato ni na matamaton ang inyong mga song request. And good evening, Bombo Denver. Idol ka ginamon sang akon kilala. Pwede kami kapapicture sa personal. Shoutout na lang ko gali sa mga abyan ko diri sa Bilog Gabacolod. Oo, OMM, padayon. Padayon din sa'yo. Kung magpa-picture, dapat may ano na ganyan balos. Kapwe, charot. Pidigid, please play Meet Me Halfway. Yes, no nga, ito na I play dugay-dugay, no? Halong permiver, and kamuman nong, halong permi. Pupo Mike, okay na dara aton nga. Aton ini pamatian ang may matahom nga ambahanan. Mabugnawang talong oras kahaponan, ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sa kahoy kun huyo-huyo ko ginabilang sa mukay ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nagkahitig orason ko. Kung wala ka lang ikay sa akong magdisgusto, ikaw mangin akon, ikaw mangin akon, ako mangin mo. Matahuman gali
kailangan adlaw tinulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa ako. Yes, amo to ang bahan no nga mabug ang talon no. Kung namin sa no kanami man dayon hulom sang talon eh. No mayong gabi draan. Yes, Bobo Mike no. Okay na dra nga ton, we don't have to say the words nga next taning nga ambahanon nga aton ni pa-play. And good day Bombo Denver, pwede ka request, it's hard to forget. Ukon alaala ay ikaw. Salamat Bombo Denver no. Padayon kita sa pagpangalagad sang mga ambahanon kag basa sang inyo nga mga gusto nga mga ipa-music. Bobo Mike, okay na? Yes, no? Padayon, no? Oras Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7. So, kabayang tanan na kapanyapon para may kusog sa bilog man nga gabi. No? So, kamusta ang inyong nga bilog nga semana? I hope that you are also doing good and as well as mga pag-atubang naman kita no sa bag-o nga semana nga ikatatlo na ini nga semana sa bag-o nga tuig sa una nga bulan sa tuig 2024 no sa manog kanami lang kay do kadasig lang sang adlaw no do sang una ako pa ano man no ay na ako niya lahog mo lang na and yes no padayon kita sa pagserbisyo sa inyo and dato nini pamatian na we don't have to say the word. People sitting talk and talk for hours, discussing if the love they've got is real. You don't have to say it, 'cause I know exactly what you feel. People keep on talking about the weather, spending words on important things, staying in a corner, listen to our hearts that sing. We don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or bad, we don't have to say it, we don't have to say the words. Sometimes I can feel you in my mind, babe, that I'm an open book for you. Ain't never hard for us to find love. Always I'm coming through to you. Oh, we don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or bad, we
to say it. We don't have to say the words. We don't have to say. So, amo yan to, ang mga ambahan, no, nga may tigulong we don't have to say the world, no. So, ato nini, balikan, no, ang kanta nga, I Just Died in Your Arms, no, log lang tada, prepare bubu mic, sang amo na nga ambahan, no. I Just Died in Your Arms, wow, nami man sang kanta. Matamato na ton, ang ini nga mga ambahan, nun, kag ang inyo nga pagpanamyaw, matapos mapagabalik naton matapos ang mga importante nga mga pahanomdom. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa ibang nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags. Oras Philippine Standard Time, 3 minutos lang kulang para makalakop na sa alas 8. So pagabalik kita sa aton nga palanuntunan, Bombo harana kag iban pa sa liwat. Ako ang inyong kaupod, Bombo Denver Quijano, nga maasta kita sa alas 9 sang gabi, no? So, Bombo Mike, okay na dira ang aton nga next song is I Just Died in Your Arms. Aton na i-bulus-bulusan ta na diya. Padayon kita Japon sa pagbasa sa inyo nga mapagpanamyaw, no? And I hope that tanan kamo nga miyara maayo nga crime tang. Kaya nagapatuyan kay subong adlaw Domingo tigpalahuway man gid di ba? Tigpalahuway gini siya sang kadamaan. No, so Bombo Mike. And the next song tada is ang Mutya sang Kasakit, no? So ato nini pamatian. Something to say. I just die in your arms tonight. Keep looking for something I can get. Broken hearts light all of me down. I'll see an easy way to get out of this. Lighter seats by numbers on table, the curtains and clothes, the couches and cradles. Who they told that boy like me to come to this? I just died in your arms tonight. This must have been something to say. I just died in your arms tonight. Feel like this. Was this a face on name on the list? I tried to be discreet, but didn't do it again. I'm lost and found in my final mistake. She love her by proxy, no give it all take. Cause I'm the truth to fantasy, one too many times. I just died in your arms tonight. Must have been
myself in the sand and stay the walks tonight. So, mga ito, ang ambano, no, kamay tigulo na I just died in your arms, no. Pagkabuslan ini, sang mutya, sang kasakit, no. And mga balik kita sa aton nga pagpanamyaw, no. Good evening, drum, mali naman ini sa kay Juart Mandagit Tones. May gabi sila, Sir Juart Mandagit, no. Good day, Bobo. Damar, pwede ka ka-request. It's hard to forget. O kung alaala ay ikaw, alin inisita kay Gamboa. Yes, mama. Ito ni na bulus-bulusan ang mga kambahada. No? Good evening, Bobo and Berliog ko patamyaw sa kay... Kay Papa Eliseo Bugot nga taga-barangay Bagtik sila nga nagapamatigid. Sa imo subong kaglihog Bobo Denver para request si Papa sang isang saglit. Thank you Bobo Denver. And yes, no, ang ato ni na pagabuslan ari na diri. And pamati lang ko Bobo Denver sa Bombo mobile apps. Wow! Kanami ginibla kay Ma'am Maylin Prado, no? So I hope na okay ka man dira, ma'am, no? Padayon kita sa inyo nga pagserbisyo. Bobo mo Mike ato ni na i-play, no? Aton babatian ang ambahanon nga may tigulo nga mutya sang kasakit. Tuganon sa buhat, tugaling butigo. Maluid kagalising tagipuso ko. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayun diin lang matamis mga ginpanuan labas pagkaayo sa pahanumduman sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan bagay sining sulat kisi-kisiun ko. Gisiun sunubong upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dambulang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa.
gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunugun upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. So, ato na batian no, ang mutya sang kasakit, no? So, bumumay pa-prepare tada, no? Sa ambahan nun. Nga, it's hard to forget, no? Kag power of love, no? Duwa ni, ato ni pamatian, no? So, I hope nga okay, and as well as padayon, ang aton nga pag-alagad sa inyo, no? And kadasig lang sang oras, alas 8 na gali, and 10 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 8. So, ay kamusta ang inyo no bilog nga semana? Aton ginabalik-balik kay gusto ko ang inyong mga bilog nga semana blang may ara sang may kalipay man. An kamusta ang inyong Domingo? Nakapahuay gid blang tanan. Nakabayabi man o kung naka-enjoy kaupod ang inyong mga pamilya. All goods man, and I hope padayon kita no sa pagbasa sang inyong pagpanamyaw kag pa bulos-bulos sang inyong mga song request kay kadamo pati sang nakalista, no. Bubo Mike, okay na dra nga it's hard to forget. Ato nini pa mati ano. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko gapa nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Di ka gid malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pamatuod, you bring the sorrow in my life. Pagabatunon ko, and now
Ayaw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong imuhon ko? Kasi so hard to forget, no? Kanami, sa liriko, anong giblang imuhon para malipatan ka? And mulumubon. Mulumubon kita, no? Kung hindi nagid sa to ng tao, hindi manggid pati And Baba Mike, okay na daan aton nga Power of Love. Amo naton song nga next nga song request and padayon kita. And magabalik kita sa aton nga pagpanamyaw. Good evening, Bobo Denver. Gina-greet ko. Happy birthday. Happy birthday akong sister Lucy Aspera. Happy birthday, Ma'am Lucy Aspera. Wish you a good health and God bless you always. Request ko Faithful Love. Thank you and more powers from 5 de Nobyembre. Alin ini kay Ma'am Aldaba Leus Aracni. No, mayong gabi dira, Ma'am Aldaba. Happy birthday, Ma'am Lucy Aspera. Salamat, Bombo Denver, sa imo pagpatukar sang It's Hard to Forget. No, you're welcome, Ma'am Anisita Gamboa. Basi may ara ka pa nga next song request aton ina ipatukar diri. Bayong gabi lihog lang ko tamyaw kay Zalde Sernal sang Nawasa Crossing Sumakwil Binalbaga, no. Hali naman ini kay Antonio Robles Antolo, no. Hi. Good evening dira, Sir Saldi Sernal, no? Ang ato naman di ako nakilala nga ang si Sir Saldi Foro. No, mayang gabi dira. Sa inyo nga aton nga tagpalamati. Aton ini pamatian ang Power of Love. The whispers in the morning, the lovers sleeping tight, are rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, and love that I could not forsake, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. This is how I'm feeling. Lying in your arms. Adonis. When the world outside is too much change, and all ends when I'm with you. Even though there may be times it seems I'm far away, never wonder where I am, 'cause I am always
'cause I'm your lady, and you are my man. Star of the night. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. One equals something I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn by the power of love. So amo adto ang ambanon nga may tigulong Power of Love. Do ka nami, no? Ang Power of Love. So ano gid bala? Ang gahom sang pagpalangga kung sa Ilonggo pa ang amo to nga ambanon nga may tigulong, no? Bombo Mike, pa-request da ang aton nga next song ang Here Come Today, Gone Tomorrow. No? Here come today, gone tomorrow. Ang request ini sang akon nga pinalangga nga amay. Mayong gabi dara pa, no? So kamusta gabiyahe na kamo nga papauli, no? Din kamo ara na kamo sa barko. Bye-bye. Oo, no? Halong kamo pero mi kaupo dira nila ni ang Tujo Free kag Tati Ray, no? And sa kaupod man sang inyo dira nga mga recruits sa inyo sa agency, no? Halong gid and always kita na kita sa dasunod na semana kay do ako nahidlaw naman sa inyo, no? And babasahon na nga iban nga tamyaw, no? Gapaabot mi sa amon gin request eh. Yes, no, nga ato ni napasunod-sunuron, no? Ang mga next song na naton dira. Mayong gabi, Bombo Denver, yung tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon. Tiyay Maget, La Chica sang Alis, Bacolod City. Subong man kay Tita Ismay, Galve Gallarde, kag Tita Luding, Bernada Sanggiwanon, Nueva Valencia. Gimaras, salamat gid dalin ini sa kay Francisco Sinaon. Maayong gabi dira sa inyo sa aton mga tagpalamati, no? Sa nga ngila ni Igay pa. Patamyaw. Good evening, Bobodan. Patamyaw lang ko sa tanan nga taga Barangay Ilopes. Sa Gay City, kag request ko, she's gone, Madam Ogid nga salamat. No, alin naman ini kay Ma'am Bernadette Pakunla. Mayong gabi dira sa mga taga Ilopes sa Gay City, no? Ato nila pasunuron ang inyong mga song request. Good evening, Bobo Denver. Great lang ko. Lihog kay sinani. Lihog. Happy birthday kay Dailin Moyko. And Gary Moyko, madamo gid nga salamat, no? Mayong gabi dira Sir Rex Estanol. And happy birthday, Ma'am Dailin Moyko, no? Ibadado ko na sa birthday mo. Pati mayong gabi wish you a healthy life, malawig ang kabuhi, kag more powers to come, no? Namin gid mas babaskog, and God bless your family, no? Bago City gali, Bombo Denver, yes Sir Rex Estanol. Good evening, watching from Gimbalaon, Silay City. Pa-request o ilaw. Yes Sir Linmar Pagdato, no? Amon gina ang aton nga pero mero una nga ginapakanta diri ang ilaw. Pero yes, ato na diri patukaron sa matapos ang iban nga mga nauna nga song request. Bomba Mike, okay na dira ang aton nga sonata. Ang ini nga ba no? Ang request ang akon nga pinalangga nga amay. Despair. I needed someone who would care. You held me close against your heart. I felt the warmth right from the start. Then one day he took you away. Why
Why did it happen? Who can say? Now all that there is left for me is just a precious memory. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. My life has crumbled since you've gone, but somehow I must carry on. The pain I feel I can't describe. I can't forget you, do I try? Each night I say a little prayer that when he takes me you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. That's life, that's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life, that's life. You're here today and gone tomorrow. Kanami, no, sang ambahanon, nag-request sa nga akon mismo man nga may, no. And Bombo Mike, prepare kita da, no, sang Meet Me Halfway. Ang ato na next song nga aton nga pamatian. And kamusta? Day, okay gid kamo dayan? Kanami, no? Kanami, bila subong sang chimpo, mainit pagkagabi, tugnaw. Na ano, ini, na-delayed ang cold sang December. Nabatyagan nyo man, kabombo. Nga sang do pila na bala ka straight nga gabi. Nga perti ka tugnaw. Tapos aga perti naman kainit. Ano ni man? Pero ang ini nga mga weather na anad na ini kay kita nga mga Pinoy ari kita sa tropical nga estado. So, I hope that all you are doing good, no. Bobo Mike, okay na kita? Atin ini pamatian. In a lifetime made of memories, I believe in destiny. Every moment returns to getting tired. When I've got a future on my mind, know that you'll be the only one. Meet me halfway across the sky. I want the world belongs to only you and I. Meet me halfway across the
when I put emotions on the line. Know that we are a timeless one. Meet me halfway across the sky. I put the world belongs to only you and I. Meet me halfway across the sky. Make this a new beginning of another life. Meet me halfway across the sky. I put the world belongs to only you and I. Meet me halfway across the sky. Make this a new beginning of another life. Meet me halfway across the sky. I want the world belongs to only you and I. Meet me halfway across the sky. Make this a new beginning of another life. So amo ni ang ambahan no nga kanami no meet me ano to di ta kagitaon. Muna ang next song tani is amo ni ang Babes Come Home to Me. Di ta prepare Bombo Mike kag magabalik kita no sa aton nga pagpanamyaw. Good evening Sir Denver, Bombo Sir Denver, tamyaw ko sa pamilya. Sa tamyaw ko sa mga pamilya ko Balsimo alin ini kay Rizal Balsimo. So sir, good evening dira no, and I hope that all goods kita, all goods in the hood. And nari naman. And ang next song tani is Lover no, kung mayara. Ilanti. Good evening Bobo Dem, request ko Lover. Ano ni by Taylor Taylor Gang. Kaya ara na si mo ang Lover Era. Ha? Lover Era. Lagid, Lover Era. By Ruth Gano. Kamusta na ka pa niya? Po na kamuda. Kamusta da ako ni Eloy? Kamusta kamuda? Si Joshua la sana nakapuli. No? Ang ato na pagabusla naman. So ang the search is over. Or para patigadyon nga ito ninyo mga kwan. So, kamusta, no? Tarong-tarong tani. Okay na natin ba mo, Mike? Nga nga song request. Mayugid, no? Kompleto na umuda sa balay, ga. Abi ko ginagabiyahe pa na sila ni Papa, eh. Sabi ko, ara pa na sila sa may ara pa na sila sa may dagat, no? So, si Mama, napatsyagad kahidlaw sila kay Papa. So, ato nini pa matiyan, no? The search is over. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was on
just the girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the way. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You follow me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of faith. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken heart, lie victims of the game. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway leading me back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The search has come full circle. Our destinies are one. So if you ever lost me, show me that you give a damn. You'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can hear you whisper, the search is over. Love was right before my eyes. So amo to ang abangan no nga may tigulo nga the search is over. Wow, do ka na. Tama magkakita ko si mo the search is over na dayon. Nami gid no. Bombomay ka prepare kita dra no. The search is over. Heaven knows ang ini ang heaven knows ni no. Ang the angel has flown away. Do mo na bla. So which is one of my favorite man. No. Amo na kanami sang kantang ag may matigulo nga heaven knows. Amo ni siya ang iyag request kagaina. And padayon kita sa pagpangalagad no. Oras Philippine Standard Time 38 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8. So lapit na lang gid nga mga takip na kita and padayon sa gihapon akon nga pagserbisyo sa inyo sa imo. Sa imo mali. Nga isa lang niya. Do kada mo. And Bobo Mike, okay na dra? Aton kan. So aton ni pamatian. There were times when I'm lying in my bed, hug my pillow and cry from this stupid game, and my eyes are like
keep on dipping my face in these cold hands of mine. Heaven knows how embittered I am. 'Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back? Come to me. Ah, ah. I'm so tired. I feel like catching for the wings, being up all night in this elbow room that puts me in a trance where hopes and dreams come true. Now my lips are burning and my eyes are hurting from this fuse I mix till I light another cigarette just to pass my time. Oh, heaven knows how embittered I am. 'Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? Ah, ah. So kanami no, sang ambahanon nga Heaven Knows. So para ini sa mga subong nga do gasikat ini nga kanta no para sa mga taliwan naton nga mga pinalangga sa kabuhi no. And Bombo Mike aton da liog prepare no sang Top of the World if mayara kaya aton ini pasunuron. Yes, balik kita sa aton nga pagpanamyaw no. Good evening Bombo, and we're watching from Talisay no. Halin naman ini sa kay Hermie Robinos Upuan. Mayong gabi dra Ma'am Hermie no, and I hope that okay kid sa samtang pa. Nakabanya po na no, as well as kay Ma'am Teresita Barrios. No? Good evening Bobo Denver. Watching from Sagay City. Alin ni kay Ma'am Teresita Barrios. Bunihidlaw nagid ko bala sang syudad sang Sagay mo. Do feeling ko kwan damo na ni sa sang kwan mo. Damo na kuno na mga bag-o dra nga kapihan. No? Tani okay gid. Makachimpo bla. Makakalagaw tada balik sa Sagay. Kaya di mao na ako nagskila mo. Good evening Bobo Denver. Denver. Bombo Denver watching from Tangob. Shout out sa family Latido sang Zone 7 Pulupanda nila naman ini kay Ma'am Grisel Latido. Mayong gabi dira sa inyo no, and also sa mga taga-Tangob kag Zone 7 Pulupandan. Bombo Mike, okay na? Dira ang aton nga kan. Aton ini pamatian no. Ang ambahan nun nga may tigulong Top of the World. 1, 2, 3
3, 4. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind have learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves and the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day's through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Y'all sing it, come on. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Together, I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. So amad to ang bahan no nga may tigulo nga top of the world. So ako na bala madumduman mo gina ang paboritong ang bahan no sang akon nga mismo nga Iloy no. Babamay prepare kita dira no sang Moon River. Kung may ara ang Moon River no ang ata na pusunuron mga pa music. Patukaron ng mga ambahan nun. Magabalik kita sa aton mismo nga pagpanamyaw. Please play Batu Balani sa Gugma in honor of Senior Santo Niño's Feast Day. You can make it if your closing song as a tribute. Yes, Ma'am Cheryl. Inolan Villaflor. Pidigid mo na ang closing song na to ng pinakalas. Kaya amo gining request, amo ning mayo nga request ya. Wala niya ga request sa aga panugod kundi siya aga paulihi. Batu bala ang ging request nga Moon River ato nini patukaron matapos sa mga mga importante nga pahanumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa Yes, no, oras Philippine Standard Time, 55 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 8. So ang ato ni guro nga malasong, no? Amo ni ang ging request kid kay para ini sa Senior Santo Niño nga feast day kay subong ging si gisaulog ang sinulog, no, kay Senior Santo Niño man, and as well as may mga iban man nga dinagsa, no, pag nang iban dira ati-atihan kay Niño, Santo Niño ni subong nila. So Bombo Mike, kung mahingagaw dira pa-play sang Bato Balani sa gugma kung yara, pero kung ang last ni nga song request aton ini amo na pinaka-last, no, ang Bato Balani sa gugma. So ang magabuslan no, sang Moon River o kung doon lang nga mga ambahanon. Nabalik kita sa aton nga pagpanamyaw. Good evening, Bombo Denver. Watching from Villa, Florida, Homeowners Association, Purok Kubay. Halin naman ini kay Nazario Isgana. So good evening, Sir Isgana, no, kag sa taga Villa, Florinda, Homeowners Association, Purok Kubay. Ang request ko wala pa mapatukar, wala guro, no. So Ma'am Julie Suyu, and base guro ang imo nga song request gid na una napatukar na, or base ari padigalin kay sa kadamuon sa inyo nga mga song request diri ang iban gani wala ko na na-play. Kaya samtang ga-prepare song request ako man ginabasa ang panamyo. So sumalipot lang ang aton nga. So imagine sa 2 hours may nabili na lang nga 3 minutos. So aton ni Ana ipamatian ang last song amo ang Moon River. Wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbows and waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River and me.
So, abayad to ang ambahanon, no? Nga Moon River, buka nami magalit sini nga kanta, kay do makapatuyugid. And as well as, nga mga mayugid nga mga ambahanon, no? Nga ato nabatian, subong nga adlaw, no? Kag subong magatakop kita sa aton nga palatuntunan, nga bombo, harana, kag iban pa, no? Madamo gid nga salamat na Bombo Denver, and as well as madamo gid nga salamat, no, sa aton nga mga tagpalamati sa kada Domingo. Subong nga Domingo is Enero 21, tuig 2024, kag sa subong kaupod ako ninyo sa pagpangalagad sa Bombo Harana kag iban pa. Madamo gid nga salamat, no, and oras Philippine Standard Time na is na tsakto gid nga alas 9 in punto sang kagabihon. Kag kita na kita luwat sa maabot nga Enero 28. Daso naman kita nga semana nga magaupod sa mga 2 ka oras. Kag pasensya gid sa mga wala pa na play nga mga kanta kay bangod kulang ang aton nga oras sa kamadamo, no, nga mga song request bala nga ginapasunod talang kag as well as gusto ko man ang tanan nyo nga gina-comments nga gusto nyo ipatamyaw, ma-comment na, mabasahan ko, matamyaw ko man, no? Kaya kabalo ko pamati, gid ko mga tanan. And madamo, gid nga salamat sa inyo. Sa liwat, ini ang inyo tagpapangalagad, Bombo Denver Kiano, sa Bombo Harana kagiban pa, para sa Danabuan, and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Aton ginaupod sa sininga Santos nga Rosario ang pagpangamuyo para sa kapahuayan nga dayon sang kalag ni Reverend Monsignor Felix P. Pasquin, anay parish priest sang Our Lady of Candles Parish sang Diocese of Bacolod. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga amon mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just
one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Thank you.